I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan. Ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikiligman. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magun-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibati apan kalit nawala. Una-una naglupad mura ko og gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod yung kaayo apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako. Mga bula-bula tekstorya I love you and I miss you more. Mauy gibalik-balik wa na'y kan-anay wala na'y pahuayay wa na'y uliay. Never mind kay gikiligman kay ang kamingaw nga akong gibati dili gyud ka bayran og dollar. Bisagon sa og piyong ako gyud ang guhon sa imong pahiyong. Una-una naglupad mura ko og gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod yung kaayo apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako. Agwantahon na lang bisag lagyo ta sa ngalan sa gugma andamag paabot hangtod nga mo balik ka. Ikaw ang
Bombo Radio Bacolod. Number one! Paradyo Bombo! Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit, ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mga ating pagkamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone.
We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin-sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Lunes sa inyong mga utod. Dayawon kag pasalamatan nato ng Dios sa sining nahauna nga simana sang Adbyento. Pamatii ang pulong sang Ginoo o mga pungsod. Ipahayag ini sa malayo nga mga pulo. Magmaisog, hindi magkahadlok. Yari ang inyo Dios nagakari. Mga muyo kita. O Ginoo nga amon Dios, kabay nga magbantay kami sing makugi sa pagkari ni Kristo nga imo anak. Agod nga kun siya mag-abot kag magpanuktok, iya kami masapuan nga nagapulaw, nagapangamuyo kag nagadayaw sa iya, sa dako nga paghilinugyaw. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo. Suno kay San Mateo, Kapitulo 8, versikulo 5, tubtob 11. Sang pag-abot ni Jesus sa Capernaum,
May isa ka kapitan sang ginatos ka mga soldado nga nagpalapit kag nakighambal sa iya. Manunudlo, ang akon sulugoon nagahigda nga nagamasakit didto sa balay. Paralisado siya, kag nagaanto sing tama. Si Jesus nagsiling sa iya, kadtuan ko siya, kag ayohon. Nagsabat ang kapitan, manunudlo, hindi ako takos nga magsulod ka sa akon balay. Magsugo ka lang, kag magaayo ang akon sulugoon. Kaya ako manyara sa idalom sang mataas nga mga opisyalis. Apang may mga soldado nga yara sa idalom ko. Kung magsiling ako sa isa, lakat ka. Dayon niya lakat. Kag sa isa pa, karidiri. Kag nagakari siya. Kag kung magsiling ako sa akong sulugon, himua ini. Ginahimo niya ini. Sang mabatian ini ni Jesus, nagdayaw siya ka naghambal sa mga nagasunod sa iya. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo. Wala pa ako sing may nakita nga amo sini nga pagtuo sa Israel. Nagasiling ako sa inyo. Madamo ang mag-aabot halin sa nasidlangan, kag sa nakatundan. Agod magsalo sa kay Abraham, Esaak kag Jacob sa ginharian sang langit. Mga utod aton pamatian si Sir Alex Viaje para sa mga reflections ni Sir Aaron Tolosa, professor sa University of St. Lasal, Bacolod City. Mayong aga kag welcome sa aton programa, Sir Alex. Mayong aga si Sir Ameline kag sa tanan naton katagpalamati sa sini nga programa kag istasyon. Ang ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo nagapakita sang labing dako nga pagtuo sang isa ka senturyon. Ginpangabay niya si Jesus nga paayuhon ang iya sulugoon. Niyan nagpasugot si Jesus nga pagaayuhon ang nasambit nga sulugoon. Ang senturyon nagpalapit kay Jesus. Nagabilin sa aton sang duha ka pagtulunan. Una, hindi siya takos nga magpasulod kay Jesus sa iya puloy-an. Ikaduha, ang iya pagsalig kay Jesus nga paagi lamang sa pagmitlang sang iya pulong, magaayo ang iya sulugoon. Ini nga hitabo sa tunga ni Jesus kag sang senturyon. Nanginhalinan para matandog si Jesus, bangod sa ginpakita nga tumalagsahon nga pagtuo sang senturyon sa iya. Sa bagay nga ginhimo, siya nga panalimbawa sa pagtuo nga labing takos, kag wala sang pagpangduha-duha. Aton hatagan sang paghangop ukon pagintiende, ang pagpabutyag sang tumalagsahon nga pagtuo sang senturyon, nga ginagamit ini sa konteksto sang misa bahin sa pagtuo na tuhoy sa duha ka butang. Una, hindi kita takos nga magbaton kay Jesus sa komunyon. Ikaduha, sa pihak sini, aton ginahangyo si Jesus nga magkari kag mag-ayo sang aton kalag. Ang tiempo sang Advent o Adbyento nagahatag sa aton sang tiempo o panahon para aton pamalandungan ang misteryo sang pagkatao ni Jesucristo. Ang tiempo sang Advent nagahatag sa aton sang oportunidad para pamalandungan ang misteryo sang Dios nga nagkari kag nangabuhi ubod sa katawhan, 2,000 na katuig ang nagligad. Aton dumdumon nga ang kada misa nagasimbolo sang dako nga pagpalangga sang Dios sa aton nga mga tawo, sa bagay nga siya mismo nagpakamaayo nga mga buhi upod sa katawhan. Kabay aton dumdumon nga kung may pagtuo kita katulad sang senturyon, aton man mabaton ang grasya para sa aton maeksperiensyahan kag mabatyagan ang matuod nga kalipay kag kasadya sa aton tagipusoon. Kabay pa. Ang pangamuyo sang Sinodo.
Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot, nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot, nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinares Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tion sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyang tig-ululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan.
masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top-of-the-hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 35 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. May nga Pilipinas, may nga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton iya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports sa first edition. Subong sa aton nga mga kabombo, grabe kada siglang sa mga inadlaw nato, no? Lunes naman kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 29 kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2021 kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia.
Hope di naman ninyo kami natubtob sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pinakamarga panguna. Mga mainit na balita lokal, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga bombo patrol reporters sa field. Subong man naton mga bombo volunteers kag bombo correspondents. So ano bala pinakamarga pangunang mga balita ang aton iyang diskusyonan sa subong yang aga mga top stories of the day nga aton iyang tutukan. Pinaya ka marga pangunang mga balita aton iyang paghahatagan sa pagtamod subong sa siring Lunes sa edisyon sa aton iyang palatuntunan. It's November 29. Grabe sa mga kabombo naton, and it's 26 days to go na lang. Kadasig lang, no? 26 days to go na lang kag magaselebrar na kita yung mga kabinansang adlaw sang Pasko. So, ng mga nagkapangunang mga balita ang ato niyang diskusyonan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga ato niyang tutukan pilaya ka mga nagkapangunang mga balita ang ato niyang paghahatagan sa pagtamod subong siring Lunes naman edisyon sa ato niyang palatuntunan. Te ang syudad sa Bacolod mayaras ang 127 volunteers para sa subong adlaw nga 3-day na national vaccination. 127 volunteers no sa subong adlaw sa 40 ka mga nanarisari iyang mga vaccination centers. Kag subong man sa mga kabombo naton dugang pa nga mga balita. Ti ang province man sa Negros Occidental handa naman sa National Day of Vaccination. Ang balto kapo ni Governor Bong Lacson at timayo naman nga ang target sa national government na buin-buinan from 15 million, no? Kag subong man sa dugang pa nga mga balita, ti may fair rate increase sa mga fast crafts base sa mga kauturan tang magtabok, no, matingala kamo ti nag-increase gid bangod ni sa gihapon sa parayon nga pagsaka man or tinagnubo-nubo naman ganing presyo sang gotong, no, pero ti mas taas-taas gid siya kumpara sa tinikdan at the same time because sa ginapatuman man nga health protocol. Kag subong man sa mga kabombo naton sa dugang pa nga mga balita nga aton iya nga diskusyonan, no. Sa mga kauturan naton si Miss Universe Bea Gomez nagabot na sa Israel, pero unfortunately ang Israel mayara sang Omicron variant, no? Ang ining bag-ong variant nga halin sa South Africa. Diskusyonan naton ang paggamit liwat sang face shield sa aton nga mga kabombo sa tubang sining threat sang Omicron variant ginakonsiderar naman liwat sa aton nga gobyerno. Kag pinakaulihing Domingo sang Nobyembre naka-record man iya mga kabinan, no, sang medyo way man naglabot sa kalibo 838 ka mga bagong COVID cases, no. So sa speaking man sa aton nga mga kauturan, no, ining 3-day national COVID-19 variant drive handa na pisar nga kulang pa sang volunteers sa National Interagency Task Force, no. Ang Omicron variant 14 ka mga lugar gimtahamtang sang IATF sa idalom iya mga kabiran sang red list, no. So amoning mga nagapanguna nga mga balita ang aton iyang tutukan drigid lamang sa aton iyang paratuntunan sa bombo reports first edition sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige, no? So Omicron variant mo naman ang ginakangawaan kay from South Africa mo ning tutukan naton kag diskusyonan man naton sa subong iyang aga kinatinguan naton ang aton iyang mga mga kauturan ng mga OFW sa nagikan iya mga kabinan sa luwas sang pungsod sa aton iyang mga especially dito man sa Israel, no. Sige, makachansa kita sa aton mga bombo correspondent. Sige, so subong iyang aga kamustahon ta naman mga kabinan ang aton iyang palibot sa syudad sa Bacolod sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, no. So, kamusta naman sa aton iyang mga kabombo, no? Ang sitwasyon naton habang ko na gani sa mga kauturan ta, it's
26 days to go na lang ka magasilibrar na kita sa adlaw sang Pasko, no? Supposedly, tinagahalog na ang aton restrictions. Ang pagdugang sang kaso, hindi naman tanto. So, kabay pa, hindi lang kita masudlan sa ning Omicron variant, no? Amo ni gani ang plano sang gobyerno, iban ang mga travelers man, especially halin sa Hong Kong, sa diin pa yang mga lugar, kay kadamo sang tuyo man yung magpauli sa sining holiday, no? Sa aton nga mga kabombo, no? So, hibaloon nato, no, ang pinaka-latest updates ni. Kamusta ka mo dira sa mga OFWs ta? Sa din man kamo yung mga kabiran nga bahin sa kalibutan, no? Nag-monitor sa aton live kung sa din man kamo nga country abi comment dira, no? So are you from Thailand? Kamusta ka mo dira kay ang mga lugar balangan niho nga kundi ang ining Omicron halin gid sa South Africa, no? Pero sang nakaamat-amat na sulod, no? Karon we will be having an interview man sa isa sa mga bombo correspondents naton Bombo Kim, no? Si Ma'am Amy Andaya Hilger, no? Kay ang speaking sining Omicron variant, no? Nakasulod na siya luwas sa South Africa. Di ba naka-interview kita kahapon sa United Kingdom, supposedly halog na gid ning ila sining restrictions, no? Germany, Italy, no? So amo naman nga mga mga countries naman, no? Nga mga nasudlan sining Omicron variant, ning bag-o nga variant nga ginatanaw ka alarming gid, no? So from South Africa, nakaspread na siya sa iban nga bahin sang pungsod Pilipinas. Australia, Thailand, Sri Lanka were among the latest countries, no, to join the United States, America, Britain, European Union, no? So amo ni sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, sa Israel announced the world's strictest ban to date, sealing its borders to all foreigners for 14 days after one case was confirmed sa Israel. Actually, may patigayon pa nga Miss Universe competition sa Israel. No? Supposedly, we will be having man, pero tingwaan tagin ang aton nga mga bombo correspondents dira sa Israel, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, amuni, no, sa mga kauturan naton, amuni nga mga country subong niya ang naga-worry gid because nga nasudlan sila sining bago nga variant ining Omicron, kadamo-damo na actually sang variant, no? Sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, we have Theta, Delta, Alpha, Lambda, Mo. So, ikapila na nga variant ang Omicron nga ini. Supposedly, naka-killjoy Bombo Kim, no? Supposedly, sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, no? Sa, somehow, halog-halog na aton nga mga restrictions, ba tanawabla because ang bago nga variant, di ba, nataga gagamit face shield. Supposedly, ang Metro Manila, dapat i-alert level 1 na ni, but because ng Omicron, i-alert level 2 na naman, no? Ang tsansata na lang gid niya subong niya nga makapabaksin kita tanan. So, di ba may masugod today ang national vaccination. So, we do hope nga ang target sang gobyerno malabot, although una to 15 million, but ginpanubuan. So, at least ang importante, makapabakuna gid kita tanan. Nga, para mapanaming ta, no, kay supposedly, amo na ginambal naton kay merong December, no, medyo makayum-yuhong kumanay. Maikaduha na niya December nga, sang last nga December, why kita tanan ka-enjoy because ang sininga virus. Supposedly, subong pa lang do, amat-amat, hindi man kita totally magbalik ya Bombo Kim sa normal, balikan, checkin na nato ng patrol. Pero, at least bala, amat-amat na ang aton iya nga sitwasyon, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No, so, we are hoping gid iya nga at hindi na kita masudlan sining bag-o nga variant nga ini, no, sa aton iya nga mga kauturan. Okay, sige, no. So checkeron naton subong yang aga kamustahon naton ang aton iyang sitwasyon
driya sa aton sa may palibot sang syudad sang Bacolod, no? Subong iya nga aga, no? Sa aton iya nga mga kabombo, no? Ibaloon naton, kamustahon naton sa aton iya nga mga kauturan. No, kamusta naman kamo dire sa mga kabombo naton ga-monitor sa aton again sa 630 kHz sa inyo sa ningatag sa mga radio dial or nagaupod sa aton subong sa Facebook. No, magluwas sa inyo nga radyo, tika na ba sa mga kauturan ta Facebook para makitaan ta naman ang aton nga sitwasyon diri sa palibot syudad sa Bacolod sa Facebook Live naton sa Bombo Radio Bacolod or sa YouTube. Wow, nagadamo ng aton nga mga subscribers na gid, no? Sa aton iya nga YouTube, no, sa YouTube account sa Bombo Radio Bacolod. So i-search nyo lang dira ang Bombo Radio Bacolod and please like, share, and subscribe. Mas namin, no, mas tahong pagid sa YouTube, tanawan nyo bala, no. Of course, diri sa aton sa Facebook, may makita sa problema, no? So, mas marami nga nag-subscribe gid kamo sa aton iya sa YouTube. Okay? Sige. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, chekero naton. Kamusta naton Bombo Kim? Ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod. Syempre, aton nga promo diri sa Bombo Radio nagapadayon lang sa lima to subong nga semana. Lawag naman kita sa mga winners, ika-lima nga semana. And of course, ika-anom nga semana sa paghulog ninyo sa mga entries. Subot na balon, padayon na kamo sa paghulog sa inyo sa mga entries para sa aton iya nga promo diri iya mga kabinan sa Bombo Radio 1-2 panalo promo, no, sa mga kabombo naton kag aton iya nga mga Ka-Star Nation, no? So padayon lang ang kasiyahan tubdob ni sa adlaw sang Pasko sa 1-2 panalo promo naton. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na, may kasiyahan pa. Sa aton nga mga kabombo kay man 6 million pesos in total prizes nationwide kaga sa palabuton iya nga December 25 sa mga kauturan naton. Syempre may aragid kita sang bombo milyonaryo adlaw gid mismo sang Pasko perte, no. Ini siya ang mangin ika-74 nga bombo milyonaryo, no. Syempre magluwas dira sa aton nga mangin bombo milyonaryo may 50 mil pesos per regional winner para sa aton nga Grand Draw Luzon, Visayas, Mindanao kag may guaranteed prizes kita in 24 key areas. Sa aton nga first prize nga 15 mil pesos, second prize nga 10,000 pesos kag third prize nga 5,000 pesos, na. Sa aton Maria mga kabinan nga mga daily winners sa kada istasyon sang Bombo Radio kag Star FM, 3 ka mga daily winners. So kung 15 ka mga winners sa kada semana, sang may 1,150 pesos in total prizes, na, each 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga gift pack. Lunes to Biyernes ang promo magadugay sa sulod sa 7 ka semana. So araw-araw may cash siyahan sa 1-2 panalo part 20 sa Bombo Radio Philippines. Okay? So padayon lang kamo ha sa pagpasakop pagbakal sa mga proof of purchase sa mga promo sponsors sa mga supermarket, groceries, kag sari-sari stores nga malapit sa inyo sa nga lugar, no? So, padayon lang ikaw week number 6 kita, no? So sa inyo dira nga puti nga sobre, isulat ang mga masunod nga impormasyon, name, address, signature, contact number, proof of purchase, week number, title sa promo, kag ang pangalan sa Bombo Radio kung Star FM station sa inyong lugar. Siraduhan sa maayong mga envelopes. Agon hindi badula kung mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini. Adlaw-adlaw may chance kamo nga magadaog sang dalalagko nga mga papremyo Lunes to Biyernes. Okay? Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radio kung Star FM stations nga malapit sa inyo sa nga lugar. Bantayan kag pamatian sa mga programa sa Bombo Radio kung Star FM stations ang paglaw sa mga special designated drop boxes nga malapit man sa inyo sa nga puluyan. Kay man, again, sa mga kabombo naton, no, sa mga daily winners naton, no, especially ang premyo, mga nagahulat, amo ang nagahulat sa aton nga daily winners, ha. Kada winner hatagan ini siya sa 6 hours, no, nga tion o kung palugit sa pag-claim sang cash kag gift pack prizes pagkatapos nga ma-announce ang pangalan. Kung hindi ka makaabot, no, sa natala ng oras, liwat nga magabunot sa panibagong nga winner, tubdob nga ma-claim gid ang tanan nga mga tigana nga mga premyo. So maghulog sang inyo sa nga mga entries, agad nga may chance nga mangina isa sa 3 ka mga mapalaron nga
magadaog adlaw-adlaw. So padayon lang ang pagpamakal kag paggamit sa mga proof of purchase nagikan sa mga masunod iya nga mga promo sponsors naton. Syempre, no, sa mga iloy sa puloy-an way gid kakadula no sa inyo sini nga kusina. Silver Swan sukang puti, sarap asim. Silver Swan wow sarap all-in-one seasoning. Siguradong wow, isa lang gid ka empty pouch o kon paper label sang Silver Swan vinegar or empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams o 4 grams, equivalent na sa isa ka entry. Syempre, yara man ang mapag-on nga orokan. Maayos ang buhay mo, proof of purchase. Isa ka sticker kon coupon nga may nakapagkit sang tanan nga bombo promo titles. Isa na ka entry. Kag kinanglan naton everyday, di bla, tinlo na fresh. So, anong ginagamit naton? Rexona! Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. So, sa proof of purchase, isa ka empty sachet sang Rexona Day Lotion sa bisan ano lang nga variant o kon empty regular sang Rexona o kon Junior Roll-On sa bisan ano man nga variant. So kabahin na ni sa mga proofs of purchase nga imo sini nga tipunon. So good luck sa aton yang mga kabombo kay man 6 million pesos in total prizes nationwide. Araw-araw balde-baldeng papremyo na. May kasyahan pa. So sa mga kabombo ta, kamusta naton ang aton iya nga palibot sa siyudad sa Bacolod subong yang aga, kamusta ang aton iya nga sitwasyon? Chekero naton ha. Una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Liani Zil Minardo. Sige. Bombo Zil, maayong aga. Yes, sa Bamboan, maayong aga live kita diri subong sa New Government Center, Bamboan, Bacolod City. So, sa diri Bamboan, ang sitwasyon diri sa New Government Center, so medyo madamo-damo na diri ang kauturan naton nga lagaw Bamboan, no? Sila naga-walking, kag naga-jogging. Ang iban sini Bamboan, dira naga-obra sa may BPO company Bamboan. So ang ibandri no nga nagapanglimpyo na kay kagabi Bamboan sa pagchecker din naton no sa kagapon sa hapon at sa mga alas 6 siguro alas 7 damo-damo gid ka tama Bamboan sang mga tawo dire no mga kauturan tanga naganilagaw ilabi ray kalabanan Bamboan mga pamatan-on kag mga gagmay pagid nga mga bata Bamboan mga tag 2 years old na mga dagandagan dire kay damo baligya nga mga panganan may mga balon dire ka helium nga baligya kag ining nga nagasiga-siga bala nga mga bola Bamboan damo na dire sang kagabi no so ang problema lang na di Bamboan kay pagkatapos din nila ilagaw ang iban ang mga basura nila is naganilapta na lang so ayawa naman isunod ang mga panglimpyo dire kung aga so sa dire sa Bamboan ginasiligan na nila tani Bamboan ang mga nagalagaw di be responsible man sila sa paghaboy sinisang ilang nga mga basura kahit may basurahan man di Bamboan no nga nakabutang so dapat ibutang na lang nila sa insyakto nga bulutangan o kon sa basurahan kiti ang ilay ang mga basura diri no ginapanghalid lang nila sa gadigado kon ginawigit lang which is ang pagkaaga na niyo no damdamo kita diri makita nga mga basura sa palibot no mayo lang may panglimpyo so masunod nila limpyo Bamboan no so madamo na diri ang naganilabay nga mga salakyan no especialmente gina mga ni Bamboan mga motorsiklo pakadto ni sa circumferential road so sa diri naman ang mga jeep no laka pa Bamboan ang pasahero nga nagasakay pero may mga nagabiyahe na nga jeep sa subong nga aga Bamboan no so diri ang sa likod ko ni Bamboan balaw nami na diri kong gabi kay ang lights na ni ang LED light na mismo sa may NGC building na ginapasiga na nila daw until kagabi daw mga 10 or yes ang mga 10 PM Bamboan kung kisaya patay na nila pagpataksan 10 PM kagabi mga 6 daw ginpasiga na nila Bamboan tapos pagka 10 na amo na ginapatay na nila Bombo Zil Bamboan nung gagwa da sa LED sa light? Yes, ang color lang it Bamboan ang LED light nga green kag red. Pero ang sa may ara subong Bamboan nga white screen, posible Bamboan butangan na da projector base may mga greetings so kon maipagwa dira sila no diri sa may NGC kay may white na siya may white screen na siya Bamboan nga lapad nga daw projector siya bala Bamboan no pwede siya butangan sang o kana flashan sang projector so amo na da ang possibility kay may canopy sa atubang sa may widescreen dira Bamboan kung makita naton no may mga design naman dira sa may piyak kag left and right sila sang NGC building kanito may dako nga karton nga daw regalo ang style niya Bamboan no kag may mga lanterns naman siya
Kag may mga Christmas lights ang iban diri nga part sang mga tanom no nga naga gin-trim na sang mga naga-caretaker diri sa may new government center Bambuan. Okay. So at least no, itong tanawon mo tinlo mayong background mga utod ng mga OFW so do ginahidlaw na gid mag amo sini ang plastada diri sa aton sa Bacolod, Bombozil. Amo gani Bambuan no. So daw ang ara sa Dubai Bambuan hindi man hidawon. Gaandar man ang fountain. Katindo, no? Katindo sang fountain subong no. Kay kisa may mga best nga naga-green siya. Kaya syempre ano na ang sa dalong bala, hindi mo man na ma-perfect. Pero in fairness subong ha, puti-puti. Magani Bambuan so pagtanaw ko kung ginamba ko daw nagputi gamay ang tubig. Siniki kong kisatod Bambuan hindi man gin malikuan ini balang mga lumot. Total nga may mga ano diri mo may mga isda o kon may mga koy. So akaon man na nila subong goro Bambuan na limpyuhan ini ang ano Bambuan ang fountain dire. So okay daw nagputi-puti ini Bambuan ang colors ang tubig sini. So kung hapon diri Bambuan o kung nasang kagabi so kadamo na gid sang aton nga mga kauturan dire. So amo lang na ang ginapahanumdum sa gihapon sa ila Bambuan nga kinanglan gid no nga tumanon gihapon ang minimum health protocol. Hindi gid sila Bambuan sili nga pinagusto na gid bala Bambuan nga inikit-ikit o kon ang social distancing kwaon na nila nga wala pa sila biga suksok gid sang face mask. May naglabay pa sa likod mo do ka nami sang iya nga kaon-kaon. Amo gani Bambuan sa nalingaw sa nga tan-aw diri sa nangayo siya no kwarta. Kahit do medyo kwan siya no do ano na medulo diferensya siguro gamay. Yes, sa Bambuan pero may dala man siya nga sigarilyo. Dala man siya nga sigarilyo. Kulbaan ka man ba so nga mo na kay hindi ta mabalaan ang ilang. Atiway na siya. Okay na to na siya. Ato na siya Bambuan nagapang hinaw dira siya sa may fountain. Ambal mo to kaaga pa siya iya ba? Oo. So kay diri sa Bambuan unlike dira sa may downtown area nga amon ni oras daw wala pa gid may tao diri do ka normal Bambuan damo nagidya sang may naga-jogging na amo ning oras. Bambuan? May naga-jogging na amo ning oras. Yes, damo na Bambuan may nagasaot-saot tugay na gani sa mga tubang sang BPO company. At least do naga-walking naman. Magmamuzil gambal ka pa at least mga kauturan ta kuntani no mabalik na sa normal. Duga matamat na tabala because gahalog na giba naton restrictions. Ang ginapangamuyo talang hindi kita masudlan sang Omicron nga variant diri sa Pilipinas. So yes, correct gid Bambuan. So according ganin sa mga interviewee dira nga ang Omicron no kung hinali magsulod man gid is daw medyo makusog pag ini sa COVID no nga variant. So amo lang na gid Bambuan no disiplinahon na gid naton ang aton nga kaugalingon kung gusto ta Bambuan nga mas ligwa pagid do kon hindi na taya suffer pagid liwat no sa COVID-19 kay hinali gani nga masudlan kita no wala ta man ni ginapangabay Bambuan. Pero tan-awon ta bala ang mga possibility no ang pwede nga matabo diri sa may syudad sa Bacolod o kon sa bug-os naman nga Pilipinas once nga magasulod naman ni ang Omicron variant sa Bambuan sa ka damo na gani sa mga variant sa Bambuan nga nagasinulod. Kabay pa nga hindi lang makaway na sa may makasulod no nga Omicron pero aring sabat subong masugod ang 3 days nga national vaccination today. Yes. So sa mga kauturan ta Bombozil, i-refresh ta lang sila. Kung magpabakuna sila to those nga wala pa makapavaccine, may pila kita mga 40 ka mga vaccination centers sa subong adlaw until sa Miyerkules Bombozil. Yes, correct da Bambuan no? Sa may pipila diri sa may Bacolod da Bambuan. So ini ang mga national vaccination sites sa City of Bacolod pareho sa Ayala Malls. Sa din Bambuan 10 a.m. to 3 p.m. Sa City Mall Golden Fields 10 a.m. to 3 p.m. man. Sa City Mall Mandalagan 10 a.m. to 3 p.m. Gaisano City 8 a.m. to 4 p.m. McDonald's Lacson 8 p.m. to 4 a.m. Robinson's Place 10 a.m. to 3 p.m. SM City 10 a.m. to 3 p.m. Jollibee East 24/7 ini sa Bambuan no. So pwede gid sila kakadto biskan ano oras kay 24/7 ang sa Jollibee East. Sa Ceres North Bus Terminal 9 a.m. to 4 p.m. Ceres South Bus Terminal 9 a.m. to 4 p.m.
Kaga ang pagpipila pag ini bambuan kasubong sa Abis sa may ano ni siya bambuan no inang Andres Bonifacio Elementary School sa Alangilan, Alihis, Banago, Bata, Kabog, Estefania, ETCS, Felisa, Granada, Handumanan, Waming, Mabini, Mandalagan, Mansilingan, Montevista, Takuling, Barangay Tangob, sa Barangay Sumag, Singkang Airport, Pahanukoy, Punta Taytay, Villamonte, Villa Esperanza, Vista Alegre, Vaxi 1, Vaxi 2, Vaxi 3, Vaxi 4, kag Vaxi 5 abombo which is wala man din nabutanggid ang exact nga time bambuan pero i-check yar lang dira nila sa ilang kada barangay nga nalawag natong bambuan kaya available gid ini kay national vaccination from November to 29 to December 1 gid ni ang petsa bambuan nga pwede da nila makadtuan. Correct, no? So, all they have to do, kadto sa mga kabarangayan, yan na panglawag mo, Bombozil, no? So, imagine, 40 ka mga vaccination centers, no? So, kung sa ilang mga kabarangayan or sa mga malls, pwede gid. So, muning hambal naton nga somehow, no? Mangin sabat balas ang problema naton subong sa kung may mga bago maning nga mga variants nga magatuhaw, at least may panaming kita sa aton iyang lawas, no? Para nga malabot na nato ng herd immunity, no? Ang ginatanaw gani basi posible mabalik man naman niya ang face shield, pero kung why kita sang may mahimo kung amo nang itugot sang sitwasyon abi tungod nga sa mga bago nga mga variants. Correct kada bambuano, so kay available lang man ang vaccine, wala man sang bayad bambuano, kag kadamo naman sa nagpabakuna. Do wala man gid sila nga may na-record nga kalabanan sini sa nagpabakuna is na basakit o kung nabawian sa kabuhi bumbuan. So total ginagastuhan kita sa nga gobyerno nga makapabakuna bumbuan, libre ini kag kadamo sa nga nagainabot no nga mga bakuna gid riya sa syudad sa Bacolod. Gani gina-encourage kini nato na bumbuan ang mga kauturan naton nga magapabakuna na sila kay kadelikado nagada bumbuan no sa nga tiyempo subong ilabi na gid nga dapat bambuan nga magpasakop na lang gid ini sila o ko na magkooperar kay ti lapitan na lang gid ni maangkon ang herd immunity bambuan no, which is pila na lang ka porsyento diri sa syudad sa nga Bacolod. So dapat makooperar na lang gid ang kada isa sa aton kag ang mga kauturan naton nga wala pa nakapabakuna bambuan. Okay, sige. At least no sa mga kabombo naton no aware na kamo sang sang mga vaccination centers, vaccination sites. So karon kun way kita makapavaksin, pavaksin na kita, no? Sige sige Bombo Zil, salamat gid. Yes, sa Bambuan live kita diri subong sa New Government Center. Ini si Bombolya ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Sige, salamat gid sa kay Bombo yan ni Zil Minardo sa ato niyang mga kauturan, sa ato niyang mga kabombo sa unang hugnat sa balita. Masugod na ang 3 days nga nationwide nga vaccination. So, kung wala kita ka pa-vaccine, so ari na yang tiyempo. 3 ni kaadlaw. Actually, hindi lang niya sa aton sa Bacolod. This is nationwide sa aton nga mga kauturan. Kay pang pang taming tani bombo bombo Kim sa mga bag-o nga mga variant. Subong may ara naman Omicron, may nagtuhaw sang tilalikdan nga semana. Halin siya sa South Africa, specifically sa Botswana. Isa ka landlocked country ni sa South Africa. Dito ning ginatanaw ginhalinan sini. Dasig lang siya, nag-spread siya dayon sa iban iyang mga kapungsuran. Isa sa mga pungsod karon sa aton nga mga kabombo, no, nga nalabutan nga yari na may presence ining Omicron, ang Germany, no. We will be having may makapakig-angot kita sa aton nga bombo correspondent dito iya sa Germany, no, nahanungod sini anong ginahimo sa ila sini nga gobyerno. Kay ari na ni, no, nakasulod sa ila ining bag-o nga variant. So sa aton lang nga pagpanumbalik. Deleng gida, stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO, nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! Okay, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition, Bombo Kim, sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Isa sa mga pungsod nga nasudlan no, sa report gani, sa tinalikdan niya nga Sabado, sining Omicron variant. It was reported sang tinalikdan nga simana nga ang South Africa, specifically ang Botswana, no, nga nasudlan no ining pungsod sa South Africa, ining Botswana, may first nga recorded nga case ining Omicron variant. Bag-o naman yung variant nga nagtuhaw. And then na-spread siya sa South Africa, sa mga countries dito. And then worst, nagkadto naman siya, may travels nga. Syempre, ga-travel na kay do halos normal lagi man tanan, nakasulod na siya sa Great Britain, sa Amerika, gani sa Thailand, sa Australia, sa Germany. So isa sa mga pungsod, kahapon we had an interview dito sa United Kingdom. So sila to supposedly UK yan, tawa, okay na gidya, duga back to normal na gidyang sitwasyon because ng bago naman nga variant nga ni na syempre naglain naman, nagstrikto naman ng ila sining nga protocol. Hibaloon naton di sa Germany kay mayara naman sila sang sining bago nga variant, anong more or less no, anong ginihimo sang ila sining nga gobyerno dito. Subong iya nga aga mangin kaupod naton si Ma'am Amy Andaya Hilger, no. Direkta sa may North Rhine-Westphalia
Sakto rin pag-pronounce ko. No? Sa Germany mismo, anong ginahimo, anong pinaka-latest update, no? Sa ila sini nga gobyerno. Ma'am Amy, maayong aga sa imo, kag upod mo diri si Bomboan sa Bombo Radyo Bacolod, mayong gabi dira sa imo sa Germany. Maayong aga, Bomboan. Maayong aga, Pilipinas. Yes, ma'am. Ma'am, kamusta ka mo dira sa Kwan sa Germany subong? Insakto, North Rhine-Westphalia, ma'am. Yes, ari ko diri sa North Rhine-Westphalia. Ano pag-pronounce? Westphalia. Okay, sige. Yes, Westphalia. Kay ang W, they pronounce V. it as V. Ah. Yeah. And diri sa Germany subong nagasaka ang cases, ang COVID cases as of today, may ara ng 71,000 cases. Okay. So, medyo naga-stricto na naman liwat. And may tatlo na ka mga cases ng Omicron nga nakasulod diri. Tatlo, ha? So, ma'am, sang san ogid na sila nakasulod sa Germany? 2 days ago. Yesterday, may ara sila nga nakita sa Hesse or may ara nga tested positive. Hesse? Hesse from the Hesse from the Frankfurt Airport. Isa na sa dako nga airports diri sa Germany. Okay. And may ara nga duha sa may Bavarian region. Bavarian region. Ano na sa kalayo sa inyo dira sa Westphalia, ma'am? Kami diri malapit kami sa Netherlands. Medyo tupad na sa Netherlands ang North Rhine-Westphalia. And then ang Frankfurt is 2 hours away from my place. 2 hours drive away from my place. And then ang Bavarian region malapit na ina siya sa may Austria. So it's like East and South Germany. Okay. So nga aman nakasulod ina siya, ma'am, kay balik na gid sa normal ang inyong flights and ang mga turista pwede na gid nakasulod dira. Yes, balik na back to normal na kami tani since summer pa. Magabalik ta summer. Ano nga month gani sa inyo, ma'am? June, July. Okay. Oo, actually ang bata ko, he's 7 years old and he goes to school. Okay. So, halin sang May, nakabalik na sila eskwela face-to-face. But ang problema is nagadamo na naman ang case sa subong. Okay. So, I don't know kung ma-declare na naman sila sang lockdown. Kay sa iban nga parte sang Germany, nag-declare na sila partial lockdown. Especially sa may Saxony region. Because dito, ang may pinakadamo nga cases sa subong. And ang iban nga mga COVID patients gina-transfer na sa iban nga mga hospitals sa iban nga region diri sa Germany. Okay. Because buta na gid ang ilang nga mga hospitals dito. Ma'am Amy. So they have partial lockdown. Yes. Ma'am, ining tatlo ka mga kaso sang Omicron ni ano ni sila? Mga German nationals or mga travelers lang gid sila halin sa South Africa? It's wala nila gina-divulge ang pasyente because diri bawal ina, no? So but all of these patients naghalin sa South Africa. Okay. Yeah. Halin so sa South Africa. Naghalin sa South Africa. So as of today, gin-restrictuhan nila ang mga flights nga nagahalin sa South Africa and ginbuhinan nila ang mga flights nga nagahalin didto. And ang ila lang nga ginadala pabalik diri mga German nationals. And pagbalik diri, they are required to do 14 days quarantine bisan nga vaccinated pa sila. Okay. So in short, ma'am, since nga nasudlan sang Omicron variant ang Germany, nagstriktong mga flights halin South Africa pero iban nga countries pwede lang niya. They are also doing restrictions sa iban nga mga countries nga may madamo nga cases. Like for example, kung halin ka sa Austria, may ara na nga check subong. Unlike sang summer, June, July, August, nga pwede ka makatabok sa Austria, sa Italy, sa Switzerland without getting checked. Sa subong, they have like the 2G and 3G rules diri. Okay. So, you need to get tested and vaccinated and then recovered kung
nagka-COVID ka. Mhm. So, like for example, if you take transportations, public transportation, sa ibang nga parte diri, gina-check ang imo nga vaccination pass Mhm. and ang imo nga ID Mm. and kinahanglan tested ka. So, like for Okay. example, if you take the train, you have to show all those proofs. Mhm. So, may mga pulis na nga nagabantay sa mga train stations. Mm. Ma'am, ano ang pagtanaw sang gobyerno sa Omicron variant? Ano ni siya nga dapat halungan gid makahalangawa ni siya? Anong ginahambal sa inyo dira nga mga yara subong sa Germany? It is alarming. It is alarming because aside from the increasing number no sang COVID cases diri, sa mga pagtuon subong sang mga researchers kag sa mga scientists diri, na posible nga hindi effect or hindi effective, hindi mag-work ang vaccination sa Omicron. Okay. Oo, ang vaccine sa Omicron variant. Mm. So, ang presidente diri, si President Steinmeier, ginapahalong niya ang mga tao, nag-a-appeal siya sa mga tao nga kung pwede, limitahan ang contact Mhm. and limitahan ang pagguwa, especially subong nga Christmas, kay may mga Christmas markets na. Mm. So, sa iban nga mga areas, sa iban nga mga regions, they closed already the Christmas markets. But diri sa amon, may ara sa gihapon. So, ang mga tao nagagwa. So, that's why ang gobyerno diri nag-aapilar sa mga tao kung pwede limitahan ang contact. Because kung magpadayon ang pagdamo sa COVID cases and kung magdamo pa gid ang Omicron cases, they might force to issue a lockdown, a total lockdown. Okay. Mm. So subong ma'am, ang mga tao wala na ang pagmask hindi na mandatory, di bala? Hindi na siya mandatory. So if you go out, you can wear your mask only no sa mga crowded places. But kung sa ara lang sa talanon, you can walk without your mask. But then kung magkadto ka sa, for example, supermarkets, you're still required. Sa mga indoor spaces, you're still required to wear the mask. And sa mga farmers markets, you're still required to wear the mask. Ang bata ko, every day, halin sa aga, hasta matapos ang iyang klase, naga-mask sa sulod sang classroom. Okay. And they get tested twice a week. Okay. So, kamusta man niya, ma'am? Kasi di ba, diri sa Pilipinas, siya sa aton, diri sa Pilipinas, wala pa daw, base pa lang may next year makabalik sa face-to-face. Sa inyo, dira nga nauna na kamo, anong effect sa bata? I mean, may mga classmates siya nga nagpositibo man or okay man lang? Nagapasalamat ako until now, wala pa sang may nagpositibo sa iyang klase. Okay. But sa iban nga sections, may ara na. So, every time nga may magpositibo sa klase, ginapa-quarantine right away ang bata. And then, ang mga upudya sa klase. So, amo na diri ang ilang rule. But as a parent, I always get worried every time nga idulong ko siya sa klase, idulong ko siya sa eskwelahan because I don't know what could happen. Because even if may ara nga test, but what happens if someone get tested positive sa iyang klase? Gani. So, yeah, and it's a sad thing din no sa may Germany because sa latest nga balita, ang mga kabataan ang may pinakadamo nga cases sa subong. So, because they're not vaccinated. We have vaccination for 12 years old and above. Pero pareho diri. ang mga, yes, but if you're like 12 years old and below, wala ka vaccination. So, subong, amo na ang isa sa mga ginakabalakan sa mga parents diri. Because as of now, kadamo gid sang cases, COVID cases sa mga kabataan. Oo. So, but because nga may nasudlan kamo sang kaso sang Omicron, ma'am, posible ayhan nga mauntat naman liwat ang klase pagbalik sa face-to-face? As of now, sa balita kagabi, wala pa gid naka-diskusyon or wala pa gid istoryano ang bag-ong gobyerno. Because isa pa ina diri no, they're still in the process of selecting
or finalizing their new government. So, or their new leaders, their new politicians, officials. So, as of now, ginaistoryahan pa nila kung saan o sila gid pwede maka-diskusyon about sa COVID crisis diri sa Germany. But I hope that they will do it soon because it's quite alarming. As a parent, nagakabalaka gid ako for my kid every time nga magsulod siya sa klase. Okay. Ma'am, ikaw ma'am, madugay ka na dira sa Germany. I've been here since 2017. 2017. So, medyo dugay-dugay naman, no? Medyo madugay-dugay na. Oo. So, ano subong ma'am, hindi pa ikaw residente sa Germany? I was given a choice before. I was given a choice kung gusto kong maging citizen diri or not. But hindi pa ko ready nga i-give up ang aton nga citizen pagka Pilipina mo. Pilipino. Oo. Pagka Pilipina. Oo. So, I'm still thinking about it. Pero ano ma'am, kamusta ang pagpangabuhi mo dira sa Germany? I mean na miss ano ang ano mo? Okay gid siya or nami gid gyapon sa Pilipinas? Manami diri because they have a very good health system, healthcare system. But sa weather daw hindi ko pag-ibaylo ang tiyempo dira sa aton, especially during winter because diri matugnaw. In fact sa Subong we have like what minus 1 already. Yeah, outside. So matugnaw. But I'm coping. Pero mabudlay sa gihapon ng ilang lengguwahe. So they have a different language and then kadamo sang mga hindi gawa kabalo mag-English. Kung may ara man they hesitate to speak English. So it's a hard adjustment for me because I have to learn the language. Otherwise, mabudlayan ko diri bisan magbakal ko tinapay. Kabudlay. No, so ikaw ma'am, nagatrabaho ka or sa balay ka lang gid subong? I mean, that is the problem. That is the problem because even if I want to, but because of COVID, on and off ang ilang schedule sa eskwelahan. So, wala ko sang bilinan kay diri you have to do everything on your own. So kung nanay ka, you have to sacrifice. And diri ang ilang classes from 7:30 8 in the morning until 12. Ang classes sa primary school. Before COVID, may ara sila nga after school daycare, so the kid can stay in school until 3 o'clock or 4 o'clock in the afternoon. But because of COVID, kung kaisad magsara ang eskwelahan, wala ka sang bilinan sang bata. And then it's because of the schedule sa eskwelahan gid and epekto sang COVID kadamo sang mga nanay diri nga nagpaiway. Nga hindi makaobra diretso because of this pandemic. Okay, sige. So, siguro lastly, ma'am, anong mensahe mo, ma'am, sa imo pamilya? Diri sa Bacolod or sa Negros, ma'am? Madaming nga salamat, Bomboan. Ginatamyaw ko ang tanan nga mga abyan naton dira sa Pilipinas, dira sa Iloilo, dira sa Bacolod, sa mga kaupod ko sa UP Intermedius, sa mga taga Bacolod dira, Merry Christmas or Happy Holidays sa inyo. And sa mga kaparyentehan natin sa Iloilo, if they can hear me there, Happy Holidays, Merry Christmas. Okay, sige ma'am. Amy Andaya Hilger. Ma'am, thank you so much for your time. No? Si ma'am, I think nakita ko na siya sa isa ka sa mga listeners manamon, ma'am, no? Sa Bombo Radio. Salamat gid ma'am ha. Salamat. Madam, man nga salamat, Bomboan. Okay, sige. Salamat gid. Ato niyo Bombo correspondent, direkta sa Germany, Ma'am Amy Andaya Hilger. Okay, thank you so much. So, amo na, no? Omicron variant sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, no? Ano ni gani?
nakasulod na siya sa Germany. So 3 tong ilay nga kaso. Grabe, no? Supposedly, balik na sa normal, mga kabataan nila, amo na. So sa aton yung mga kauturan, kag sa aton yung mga kabombo. Pero, no, subong kay may Omicron, why takbalo kung ano naman ang ilang mangin sitwasyon. Bombo Kim, no? Sa aton yung mga kauturan, kag sa aton yung mga kabombo. Kaya again, ha, amo naman yung ginakangawan, subong ka-killjoy man kay Omicron man, no? Killjoy man sa iya. Supposedly, halos ang bilog ng kalibutan, tinagalaom tayo mga December na, medyo mag-okay man kita, no? Pero, ano na lang ni, kay may nagtukaw naman, so, ang aton lang dire, especially diya sa aton sa Pilipinas, hindi na naton hindi na mahatagan opportunity nga makasulod paged, no? Hindi na mahatagan iya opportunity kay again sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo ang mga kapungsuran like halin sa South Africa, no? Nauna gid sila nga mga na-record amo to nga balko kay na first detected ni siya sa Botswana, no? So, amo ni, nga nag-announce sila, nga mayara sila sang surge of cases, sang tinalikdan abi, no, nga mga inadlaw, because sa siniman nga Omicron variant. May una gito yati, Delta, gidyan ka panalasa to sa ila. So, and then, amo na, sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo. So, amo na, and then, ang Omicron was spotted on Saturday sa mga patients, ang balta na gani, sa United Kingdom, sa Germany, sa Italy. No? So, that is why nga, amo man kakaalarma man ining mga kapungsuran, kinanglan nila dayon ma-cut down sila sa flights, especially nga halin niya sa may South Africa. No? And then, Australia, Thailand, Sri Lanka. So we're among the latest countries on Saturday to join the United States, Britain, kag sa European Union sa pagban sa mga travelers from South Africa kag nearby countries. So Israel nag-announce man, actually nakapakigangot kita earlier sa isa sa mga bombo correspondents naton sa Israel. Gin-share niya sa aton, hindi lang gid siya pa-interview pa Bombo Kim kay unfortunately nagabantay siya sang isa bala may patient siya, may ginabantayan siya nga ginamonitor niya gid kay cancer patient, no? So, pero nag-share siya sa aton sa Israel, may duha ka mga confirmed cases to sa ila, no? Sang Omicron. So, amo na siya, no? Sa aton niya nga mga kauturan, sa aton yung mga kabombo. So, meaning, gin-close, gin-seal man nilang ilas na yung mga borders to all foreigners for 14 days after nga may na-confirm nga kaso. Duha na to actually, no? Ang kaso sa ila. So, health officials sa Netherlands, kundi bago lang na-interview natin si Ma'am Amy, tupad lang sa ilang lugar, Netherlands. So, sa Netherlands, may 61 ka mga passengers sa duha ka mga flights from South Africa had tested perte pagito yan mo. So, kamusta ka mo dira sa Netherlands? Sa mga utod natin yung mga FWs nga nag-monitor sa atin subong. Pwede ka mo maka-comment, ha? Kaya pwede kita makapag-angot dira sa inyo. Had tested positive for the virus. Grabe. So, amo na sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo. So, amo naman ang ginakangawan. Bala, so, ongoing ang vaccination sa aton. No? Ongoing ang vaccination sa aton niya nga mga kauturan, sa ato niya nga mga kabombo. So, amo na dito ka na sa Germany, hambal ni Ma'am Amy, tiginatanaw pa because nga basibla, hindi ang Omicron hindi siya, iniblang magpa-vaccine ka, hindi siya bala, lain naman siya nga variant pero we're hoping nga kabay pa hindi na siya maglapta. So, amo na sa aton. Diri sa aton sa Pilipinas, mayara kita sang ginatawag nga 3-day vaccination national. So, kung wala pa kita kapag-vaccine, time na ni nga magpa-vaccine kita sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, no? So, pa-vaccine gid kita. Kung tarawon na to ng cases, nubo, ari na. Ari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome, good morning!
Yes, Bomboan, welcome and good morning. Welcome gid kag mayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon diha sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Ga-discuss ko diri ni Bombo Lindsay kay bago lang nakapakig-angot kami sa isa naton sa mga Bombo correspondents direkta sa may Germany mismo, si Ma'am Amy si Ma'am Amy Andaya Hilger. No, direkta siya nga nag-report sa may North Rhine-Westphalia, no? May duha na to ka kaso sang Omicron variant nga nakasulod sa ila dito sa Germany. So supposedly balik na gid sa normal kay mga klase gani sa ilang mga kabataan, balik naman sila sa face to face. Pero because ng bago nga variant, ang gobyerno nila nag-aapilar naman nga amo ni kinahanglan maghalong gid kita masunod sa protocol kay if not mabalik naman niya sa lockdown. Kag syempre nag-cut down gid sila sang flight kay halin to sa South Africa atong mga nagpositibo. Nasudlan sila sa mga nagpositibo nga hindi pa gid tumabal ang residente nila or mga foreigners nga halin mismo sa South Africa. Kag subong man sa dugang manamon diri nga balita ining 3 days bala nga national vaccination tidriya sa syudad sa Bacolod mayara ni sang 127 ka volunteers, no, and then may 40 ka mga vaccination sites nga ginbuksan diri, no, sa may syudad sa Bacolod sa confirmation gani sang emergency operation center. And then kahapon we had an interview man sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson tiyamba niya ready naman niya sa bahin sa province of Negros Occidental kag tinguaan man nga malabot man niya ang target sa bahin sa probinsya sining 3 ka adlaw nga mass vaccination. Kag subong man may fare rate increase, no, ang Fastcraft nga nagabiyahe bala sa aton Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, Iloilo, Bacolod, vice versa. Ang kalabanan diri sa original abi iyang rate ang regular nga nagabiyahe student, senior citizen or minors man nag plus 50 gid siya, no, kay tungod ini sa because sa pagtuman sa protocol amo ni kay jutay na lang ang makarga amo ining pagpahayag sa mga Fastcraft owners diri. Amo ni mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gig salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod kag saylo naman kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Western Visayas ang amon diri mga tarayupang nga mga balita sa bugos nga syudad kag probinsya sa Capiz may ginpang ayad diri buno, no, ka nagligad nga gabi kag kahapon gani ginbawian ini sang kabuhi ang isa sa mga biktima sa matapos gani ginpang buno sang isa ka hubog diri sa may bahin sang Sitio Kasay, Barangay Agtatakay Sur, Banwasang Sapian. Kung sa diin gani ang mga biktima diri ang ginkilala sanday Jorly Evangelio amo ni siya ang napatay kag ang upod sini, no, ang iya sini nga abyan nga si Amor de la Cruz, babae ining Amor nga ini nga lunsay o kon si Amor residente sang Agsilab sa amuman nga Banwa. Ginapahayag natin sa investigasyon sa magatapos ang Sapian Municipal Police Station nga masakay na kuntani, no, sa ilang motorsiklo pag may maneho ni Amor de la Cruz ang motorsiklo angkas niya sini si Jorly Evangelio sang nagulhot lang niya gulpi nagikan sa madulom nga porsyon sang among lugar ining suspect nga si Ben Quagon. Kagin pang ayad to sila buno hay ng traidor nga pagbuno kay man sa likod mo patalikod nga pagbuno nag-angkon gani sang patal nga pilas ining si Evangelio kay man siya gid mo ang backrider siya gitong sa una-una nga buno si Nini Ben. Gindala sila sa Mambusaw District Hospital pero amo na gani napatay gid ining si Evangelio kag sa karon nagapamayad, no, nagapadayon nga nagapabulong ining si Amor de la Cruz. Samtang ang suspect nadakpan niya siya sa patigayon nga hot pursuit operation sa magkatapos ang kapulisan kag sa karon posible, no, nga magapangatubang sa kaso nga murder kag frustrated murder. Ay ginalantaw nga motibo ti hinubog kay man ara gani sa impluwensya
sa mga kahulubog ni Limnon kag posible may ara ini siya no ining suspect sang kadumot kag posible man ginbantayan niya to ang duha ka mga biktima antes ini natabo ang krimen. Sa dugay namon diri nga mga balita, may ari man diri ho sa banwasang Mambusaw ang isa ka 48 anyos nga amay nga ginapahayag ti ginaaligar sang iya nga 3 ka mga kabataan nga lunsay mga babayi nga ginamolestahan niya no kag ginamaltrato. Wala giningadlan nga suspetsado ang residente sang isa ka barangay sa banwasang Mambusaw kung sa diin suno sa aligasyon sa mga kabataan sang ginpadulungan dito sang Bombo Patrol Team nga ginapahayag, ginapalantaw pa ni sila ho Bombo Radio Western Visayas sang hindi maayo no mga pornographic videos ka sakit sila no for example ginasugo dabi nga magbugtaw na kay aga na kung hindi dabi mapati girayon ang iyang ginasugo ginapang sakit sila nga mag-utod. May aligasyon pagani nga ti kon nagakatulog ni sila kon gabi ay naginahikap no sang ilang amay ang ila pribado nga parte sang ilang lawas. Na refer na ini nga kaso nga ini sa Department of Social Welfare and Development o DSWD kag mahulog sa regular filing ang pagpasaka sang nagakaigo nga panumbungon batok sining 48 anyos nga amay. Ti ang nanay diri sa una to hindi pa to kuntani makapati man no kay man ginasugid sang ilang mga kabataan kay man ining Iloy ang nagatrabaho bilang kabulig sa balay no so waay nagatinirgid bala sa ilang mga panimal or ilang balay. So kung pagsugid sang bata do hindi pa magpati kay man ti amo inang masaming kahinabo hindi man tanan no pero tong kaisa bala do ginapatihan pa nila ilang mga banay kumpara sila nga mga kabataan. Pero nagpahayag ining Iloy nga suportahan niya ang iyang mga kabataan sa pagpasaka kani sa nagakaigong ang panumbungon batok sining iya nga or ila nga padre de pamilya. At update lang Bombo Radio Western Visayas sa sinimbalang ginakaulamiran ni EJ Contreras padalagan na SB member sa banwasang Pontevedra kung saan amo ni siyang ginatudlo nga suspect sang 37 anyos nga pharmacist by profession pero tisa ni siya ka lady rider looper nga taga bahin sang Metro Manila. Ginaligar sa ning lady rider looper nga ini nga tigin mo siya himuslan siya ni J. Contreras kag nagpahayag man diri ang pamilya Contreras nga biit no kun ano ang investigasyon sa mga otoridad hindi sila yung magtugda kag kung mapamatud-an nga may ara gid gani sang pagpanghimulo sa ipapreso nila no kun desidido sila nga pasabton ang ilang himata kay wanuay nila gini ginatolerara. Na interview man diri ang Pontevedra Municipal Police Station ang ilang hepe nga ti ginpamangkot to kung nga man nga nahulog sa regular filing kay alas 12:30 natabo ang ginaaaligar pagpanghimulos. Alas 7 na yaka sang aga dabi nakalabot silang report kay man wala to nagdiretso ang ining biktima dinhi siya sa syudad sa Rojas City Police Station nagauna nga nagreklamo. So ginrefer lang sang Rojas City PNP sa Pontevedra Municipal Police Station ang amo nga reklamo sang lady rider. So rason diri sang hepe kay man may gap na why sila kabalo or posible anong motibo sang biktima? Ti amo na nga nahulog kuno sa regular filing. Pero pahayag diri sang isa ka criminal lawyer with attorney Nelson Borja, may ara sang lapses nga ginhimo ang Pontevedra Municipal Police Station sa ilang nga nangin proseso sa pagpasaka sang kaso. Sunod diri kay attorney Borja nga dapat sa sulod sang 36 oras ginatuya kadtuan tuya ang lugar sang suspect kagin aresto kagin paidalom sa inquest proceeding bahala niya kuno ang fiscaling magdesisyon kun bala i-inquest ni siya samtang hearing or ginanong dapat nga kaso o kun buy-an ni siya ti ang amon diri nga Pontevedra PNP nagpanindugan man nga ginhimo nila ang ilang nga obligasyon. So far amo na may daragkuhan mga balita diri sa amon syudad kabugos nga probinsya sang Capiz Baliksimo Bambolensia. Madamo gid kasalamat Bombo Radio Rojas, Bombo Rita kag saylo naman kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo.
Welcome man kag good morning Bombo Radio Western Visayas Bombo Linsi no nga po naman ako diri nga mga balita sa Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan ti nagapadayon subong no ang ginakandak nga investigation sang amon nga Numancia PNP partikular sa natabo nga pagpatay sa biktima nga si Wilfredo Tamayo Jr. ini residente no sang barangay Manggan Banwa Sambanga nga kung sa din kung matandaan ang ini nga biktima nakita na lang nga wala na sang kabuhi no Sabado nga adlaw mga past 7 nakita na ini nga wala sang kabuhi dira sa may bahin sang barangay Kamansi Norte Banwa sang Numancia abis to sang mga pumuluyo sa mga nakakita nga daw basi kun hubog nga dira na lang natulugan sa higad sang dalan. Pero mutugali no pag tan-aw nila wala na sang kabuhi ang nga biktima kag may mga tama sang pagpangbuno sa iya nga kilid kag likod nga porsyon ng nga biktima. Di dayon nga usisa ang aton nga naman sa PNP kag pagabot sa lugar wala na sang sign of life no ang nga biktima, so that's why nagatawag sila sang presensya man sang taga Soko Aklan kag sa pag-proceed man sang taga Soko Aklan ging kordon ng lugar para sa pagkandak sang investigation. Ag dito na sayran nga ang inagali nga biktima antes nga nakakadto dira sa lugar daw may mga porsyon dito nga may mga dugo bala nga nakitaan, may posible may tendency nga siguro nagadalagan ini nga may mga tama na kay man nagkalhit ang dugo kag ang iya nga tsinelas kag dito na lang siguro tumba kay hindi na makaya sa inang biktimang iya nga inangkon nga mga tama. So palaisipan pa subong kay based in initial investigation sa Numancia PNP past 6 sang hapon, mga alas 6 sang hapon sa Badong adlaw na halin ini no diri sa may Banwa sang Kalibo kay man diri naga presente nga nag-star upod ang iyang living partner ang iya nga daily nga routine nagasakay ni sa tricycle, nagabiyahe ni sa tricycle kun hapon kay kolorom kuno. So that's why nga naglibot-libot ini. So expectation man sang iyang living partner, okay man ang iyang asawa pero nabalitaan na lang to matapos na post naton sa aton nga Facebook page kag nabalaan sang iyang living partner nga ang asawa niya galito ang nakita nga wala na sang kabuhi. Ginpamangkot naton kun mayara bala siya nga paghibalo kun may mga may mga nanging kaaway ang ina nga living partner niya, so par wala man kuno no. So ang tricycle wala man sa area, only ang patay nga lawas ng biktima lang nakitaan. So sige pa no ang ginakandak subong sang nga investigation sang Numancia PNP para at least matumod kung sino ang mga may kahimuan sa ina nga pagpatay sa biktima nga si Wilfredo Tamayo Jr. Kag sa dugang pagid naton diri nga mga balita kaka-interview lang namon man sa aton nga mga Bombo International Correspondent live mismo dito sa may Cape Town, South Africa kay Miss Chris Gusen. Kung sa diin ginapayag niya no nga may mga haka-haka dito sa part sang South Africa nga base next month ma-lockdown kuno sila dito if in case nga maggrabe ang ang pagpanalasa sang ini nga bag-o nga variant, ang ini nga Omicron variant dito sa ilang nasyon. Kag ginapayag nila nga ang international flight inbound kag outbound kansilado gidanay no, suspendido gidanay para nga malikawan ang spreading sang inang virus. Kag ginapayag nila nga ang nila to nga mga eksperto, ang ilang nga mga health experts ginatun-an subong, ginobserbaran subong ang mga taga South Africa nga inigo sang ini nga naiguan bala sang ini nga COVID-19 new variant kung ano gid man ini mas makatalapon gid man bala ini compared sa Delta variant. Pero so far ang mga pumulyo to todo bantay, todo patigayon sang pagkuan siyempre paglikaw sa mga nagatulumpukan to nga tawo. Ginapasureball sang ilang government nga ipatuman gid ang mga health and safety protocols dito para nga hindi na maggrabe pa ang kaso to sang ini or paglapta sa ini nga bago nga variant sang ini nga COVID-19. Amo lang ni anay so far mga nagpuna mo diri nga mga balita sa Banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Lindsay.
Madamo gid nga salamat Bombo Radio Kalibo kag sa amon dariya sa Bombo Radio Iloilo ang mga nagapanguna nga balita sa 3-day National Vaccination Day. Wala kami dariya sang target nga numero sa syudad kay ti gamay na lang gid dariya ang nabiling nga wala pa nabakunahan. Kagti bangod sa mga pagpanghalog sang syudad sang Iloilo City Government sa mga restrictions diri sa amon kag pagbukas na gani sa mga resto bar sa Smallville area, mayaraya sang ginrekomendar ang compliance team sa syudad sang Iloilo nga pasiraduhon ang isa ka resto bar kay ti naglapas sa minimum health protocols. Wala nagagamit sang face mask kag masobra ang kapasidad nga ginapasulod sa ilang nga resto bar. Magluwas dira mayara pagid sang duha pagid ka mga resto bar nga ginwarningan ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas bangod man sa paglapas sa minimum health protocols. Nagadagsa lang yamo ang mga tawo dari sa syudad sang Iloilo sa paggadyang-gadyang kag pagbisita sa Smallville Complex. Dito ka ngay pala nga do na muhaw-muhaw ang mga tawo ya sa nightlife sang syudad. Kag hibaluon naton karon ang mga resulta sang pagsinapol sang compliance team kaupod si Iloilo City Mayor Jerry Treñas kag mangin ang COVID-19 team sang syudad kun ano ya ang ilang nga mangin na resulta o kung mangin pinal nga desisyon kung bala pasiraduhan gid man ang ining resto bar. Kadi nagapangampo na ya ang COVID-19 team sang syudad sa mga party goers nga ti abaw disiplinado man mangin disiplinado man ang mga pumuluyo nga nagapadulong sa Smallville Complex. Kay ti mayara kun syempre kun ara ikaw sa sulod sa resto bar hindi ginaya malikawan nga hindi ikaw magsaot-saot bangod sa mga nagatukar man niya nga musika. Pero ang iban sa ila nagasaka pa ya sa lamesa kag maghala sige saot-saot. Pero aton bala inya na istoryahan ang recent nga statement ni Apollo Kibuloy, Pastor Apollo Kibuloy, ang ginagkabig nga appointed son of God kay nagpaandam iniya sa nga konsigihon pagid kuno ang mga aligasyon sa iya nga sang sex trafficking. Mas magalala pagid kuno ya ang sitwasyon sang Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod, Bomboan. Amo gani, ni pagtawag, Bombo Lindsay, ay nano ni man, no? Pamatsyag ko, kabalo ka si Pastor Apollo Kibuloy, kadamo siya sa mga, perting iya nga mga vision, mga iya nga mga pagtanaw, amo na may mga amo na siya, pero may nga ginatawag Bombo Lindsay. Titanawon ta kung ano ang dangtan sa ning mga hitabo sa nasyonalya, perti na yung perti na yabla, kainit ya, kung tanawon mo ang plastada man sa pamulitika, no? Pero dapat tutukan gini sang gobyerno naton subong Bombo Lindsay, yung bago ni nga Omicron variant, nga siguradoon, hindi ni makasulod riya sa aton sa Pilipinas, kay kabudlay, lapit na tayo nga Desyembre, supposedly, okay na taning aton sitwasyon, tapos amo naman ni, may mga bago naman yung mga variants, Bombo Lindsay. Amo gani, ti si Kibuloy ang bahala dira kay ti ang iban gani Bomboano nagakadlaw man niya ang mga tawo bangod sa iya nga nangin pahayag kay daw tanan na lang bala nga nagakatabo sa kalibutan ginakonekta niya sa iya nga kaugalingon Bombo Radyo Rojas. Oo, ti pag ginampaldaan Bombo Lindsay nga Son of God, ti ginaiwan ang Son of God, di ba? Why gina naton ginapas sa palahan kag nagapati daan ni si Pastor Apollo Kibuloy nga siya ang Son of God, di ba? So amo naman posible nga nakabuya man siya sang iya sining statement nga kun padayon pag ini nga ginabato ini siya sa mga aligasyon ay basi kag ano ang matabo sa aton pungsod pero hindi man na maayo yang sobra pa saya sa makaako nga nabaluan ang mangin madangatan naton diri Bombo Lindsay. Amo gani tinapauntat ya gani kuno ang linog kun araw-araw pa ya sa COVID-19 pandemic hindi gid niya mapauntat Bombo Kalibo. Pastor Kibuloy mo, linog na pauntat niya. Kung matutuod gid man, why not nga pauntaton na ning ning paglaptas ang COVID para hindi na magdamo kay subong nagakabalakang mga kwanaton to mga kigmanghuran sa iba't ibang mga nasyon diri sa aton sa kalibutan kag siyempre kita man diri sa aton sa Pilipinas nagakabalaka kay
okay naman kita diri samon saklan na level 2 damo nang nalipay nga may mga nakakagawa na bala sila nga panimalay mga kabataan tapos ang ini nga Omicron if in case na makasulod diri sa aton basikon mabalik naman ta sa dati nga gawi kon matutuod gid man siya nga son of God why not nga pa stop niya ni no para nga at least ang amigo niya nga si Mr. President Duterte ang aton nga administrasyon hindi na mamblema sang ini nga virus bumbulinse. O gani, kagdi, ang pagpamahog ni Yaya Subong, ang statement niya nga pagpamahog, isa lang inang buot sa lingon, nakulbaan siya nga mapreso sa Estados Unidos. Dito walang-alang naged ang aton nga tiyempo. Hindi ko na pagbalik sa inyo, madamog nga. Okay, sige. Salamat kid Bombo Radio Western Visayas. Superti Minis Pastor Kibuloy. So, tanan kabalo siya. Di kun mahambal again sa iya, dumalain matabo. Ay, nanuna man. Daw hindi hamuhaw. Okay na kita yung mga kabirami-nabilin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary, Divine Grace Quelio, kag Bombo France, Andrew Burgos sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Nakahibalo-bala ka mo kung sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO, nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagkakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano natin mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tao nga pinaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryhon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balakyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masalag ang senyales nga may plano yung ingawtasan ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsikritohon. Mangayo sa bulig ilabi-ligid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nag-iisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isip kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig. Bailuhan nila sang radyo nga may LED light kag may chargeable pa. Amo ini ang radyo nga akong ginpaislan nga naka-fix lang sa isa ka dial. Di mayo kay naislan nila diya sang damo nga may pilian ka na. So nami gid ang sa Bombo Radio. Ang ini nga radyo ni may ginahatag lang ini sa amon kay may nag-agida. Ti amo lang pamatian ti way kana istasyon nga mapamatian fixed dial gilang nagapasalamat gid ako kay nabayluhan ang akon nga radyo kay kun isa lang ka istasyon ang pamatian ko daw ay nako sang pilian ni iban to mas bintaha gid nga damo pilian mo to labi na gid ang sa Bombo Radio kay mga balita kag kuan panami gid pamatian kay do siguro gid ti amo gid na ang akon ginapasalamat sa Bombo Radio ang isa ka libo ni na ini nga bagay kay tungod nga pandemic subong ibakal ko man sang akon nga maintenance kag ang iban ibakal ko man sang sudan ka bugas kay ako ga isa ako ka drive ga ulo extra lang ako hindi man pel maminti ang akon nga biyahe ulo extra man sa isang semana kadua man lang ka business ti dako na ini nga bagay ang isa ka libo nga ginatag sa akon ti gusto ko makapamati sa Bombo Radio kay ang mga balita nila sigurado gid ang ilang nga balita basta Radio Bombo number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo
bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Idnal Magsaon, taga Sonpor, Itarizay City. Nakadaog sang 500 piso nga kag sa kabaldi nga premium nga worth 650 pesos. Salamat kid ako sa Bombo Radio. Ang Bombo Radio nakabulig gid para sa akon maintenance nga bulong. Ang ako nag-gift pack sa magamit ko sa akon nga panimalay. Ginagwanta lang ang kapigado nang gabulig-bulig ko sa tindahan. Kung kamo gusto niya magdaog, magpasakop man kamo para makaagom man kamo sang premyo. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad sa kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumal. Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 1 minuto ang nabilin antes magabot ang takna ang alas 6 saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Lunes, Nobyembre 29, 2021. Kagkaroon sa ato na mga Pangulong dinalano na kita sa top story of the day. Gobyerno sang Pilipinas handa na para sa 3 kadlaw nga COVID vaccination days sugod subong nga Lunes. Samtang sa mga nagapanguna nga balita lokal, Bacolod City Government may 40 ka mga vaccination sites kadungan sang National COVID Vaccination Days. Mga Bacolod noon ginpanugyan nga magpadulong lang sa mga vaccination centers sagod nga magpabakuna. Negros Occidental ginatagan sang 60% nga target nga mabakunahan kadungan sa COVID Vaccination Days.
Bacolod Emergency Operations Center nakasugod na sa pagdiskusyon angon sa Omicron variant. Pamasay sa FASTCAF nga nagalayag Bacolod dito vice versa magasaka subong nga adlaw samtang sugbo negosyo sa Cebu. Magaserbe nga modelo para sa recovery sang MSMEs sa idalong sa presidency ni Mayor Isko Moreno. Sa mga nagapanguna nga balita national, biyahero nagikan sa 7 ka European countries gindumilia naman sa Pilipinas tungod sa Omicron variant sang coronavirus. Liwat nga pag-require sang face shields, ginatunan sang national government bangod sa pagtuhaw sang bago nga variant. Pilipinas nakabakal sang dugang nga 20 million doses sang Pfizer COVID vaccine. Sa mga nagapanguna nga balita international, World Health Organization nagatuon pa kon mas makalalato ng Omicron variant sang sa iban nga strain. United Kingdom nagpatuman sang restrictions matapos ma-detect ang pila ka kaso sang Omicron variant. Balita sa negosyo, presyo sa produktong petrolyo magasaka naman buwas. Balita sa Inampang, Association of Boxing Alliances in the Philippines, may napili na nga bago nga presidente. Balita sa entertainment, Israel mag-host gihapon sang Miss Universe 2021 sa pihak sang na-detect nga Omicron variant. Balita espesyal, empleyado sa isa ka bakery sa Nebraska nakabaton sa masobra 100,000 pesos nga tip nagikan sa isa ka customer. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos lang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Ang amon nga pag-abi-abi sa inyo, diin man ka mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, yung nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyo mga radio kag sumuman sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kagkaron sa mga detalye na sang mga balita, kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Puello. Sa ato lang ang top story of the day sa Balita National. Handa na ang gobyerno nga suguran ng 3-day national vaccination drive sa Lunes. Subong nga Lunes sa pisar sang kakulang sang 51,000 nga dugang nga volunteers sunod sa National Task Force Against COVID-19 o NTF. So kay NTF spokesperson Restituto Padilla Jr., maay naman ang ilang nga preparasyon, nakalatag na sila kag handa na mga rollout subong nga daw apang may jutay lang ang mga adjustments. Apang gin-emphasize sila nga kinahanglan pa sang pungsod sang dugang nga volunteers sagod nga magbulig sa masobra 6,000 ka mga active vaccination sites kag posibleng 5,000 nga magagmay nga sites kay dugang samtang preparado naman ang mga local government units nga magapartisipar sa massive vaccination rollout. Ang una nga bahin sang National Vaccination Drive nga magasugod subong adlaw Nobyembre 29 tubtob Disyembre 1 ang may tinutuyo nga bakuna sang hindi magnubo sa 9 ka milyon nga mga Filipinos kabugusan nga 11,000 vaccination sites kag 160,000 volunteers ang ginalauman nga ma-activate kag mobilize para sa nationwide vaccination. Ang ikaduha nga bahin sang vaccination event ang patigayon na naman sa Disyembre 15 tubtob 17. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos ang nakaligad sa takna nga sa aga. Saydo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. All set na ang syudad sang Bacolod sa pagpaligyan sang Nobyembre 29 tubtob Disyembre 1 nga vaccination o National Vaccination Days ginatanan na pagabuksan sa 40 ka mga vaccination sites kadakip na sa mga eskwelahan, barangay kag mga malls. Ang 3 ka adlaw nga kampanya, ang kabahin sa kampanya sa gobyerno nga padasig ang paglabot sa herd immunity. Ginapanugyan naman ni Bacolod City Mayor Evelio Bingley Radia sa mga unvaccinated nga Bacolod doon nga makigbahin sa programa humalin subong Lunes tubtob Miyerkules apisar pa sa makita nga pagnubo sa COVID-19 cases sa syudad. Gipagman ni M. Legaspi ang Executive Director sa Emergency Operations Center Task Force nga ang City Health Office ay dalom sang officer in charge nga si Dr. Edwin Miraflor Jr. ang nagpanigay na sa orientation sa 127 ka mga volunteers sa programa nga mag-aumpisa alas 8 subong nga aga. Ang vaccination team sang lokal nga gobyerno ang ginabugusan sang health screener, vaccinators, post-vaccination monitors, registration personnel, encoders, data consolidators, o contaliers kag health educators. Si ang nga amuman ang coordinator sa COVID-19 Vaccination Council ang nagpahayag nga masobra isa ka gatos nga volunteers sa nagpirma nga magabulig sa syudad sa pagpakigisa sa National Vaccination Drive. Ginpasalamatan man ni ang mga volunteers nga nag-step up kay nagsugot nga mag-service sa COVID-19 vaccination. So kay Dr. Miraflor, ang target nga ginhatag sa Department of Health o DOH sa Bacolod City nga babakunahan ang nagdangat sa 66,000. Aminado man si ang tuman katas ang target
sa syudad apang nagpasalig manini sa DOH nahimuon sa Bacolod City ang masarangan agod nga makabakuna sa madamo sa 3 kadlaw. Bilang kabayang sa preparasyon ng EOC vaccination team ang nakigsapol na sa management sang mga mall sa nakaligad nga simana. Nagpanugyan ng Deputy for Medical sa Emergency Operations Center o kon EOC sa syudad sa Bacolod nga magpadulong lang ang mga Bacolodnon sa bisan diin nga vaccination site kadungan sa 3 adlaw nga National Vaccination Days nga mag-aumpisa subong nga adlaw Nobyembre 29 tubtob Disyembre 1. Sino kay Dr. Chris Sorongon, ang 3 adlaw nga National Vaccination Days ang ginatawag bayanihan, bakunahan. Ang gilunsyar sang national government kag dulungan nga patigayunon sa bilog nga Pilipinas. Patag sini nga himuon na lang sa mga pumuluyo ang amo ang pagpadulong sa mga barangay vaccination centers, mga mega vaccination centers sa lain-lain nga mga malls sa syudad sa Bacolod kag ini ang pagadugangan pa. Suno kay Surongon, pagabuksan na ng gymnasium sa Bacolod Taytong High School, St. John's Institute o kun Waming Bacolod City High o kun Bacolod City National High School kag gym sa Barangay Estefania. Magapabilin man nga bukas ang 24/7 vaccination sites nga Jollibee East kag McDonald's Lacson kasubong man ang North kag South terminals nga may naka-assign man nga vaccination teams. Patag sang doktor nga dapat magdala sang bisan ano nga government issued ID kag ballpen agud nga mabakunahan ng mga nagaedad 18 pasaka. Pasamtang ang 12 tubtob 17 anyos ang kinahanglan nga magdala sa birth certificate kag may kaupod nga guardian o kung ginikanan na. Pasalig naman ni Surongon nga bisan wala sang government issued ID, bisan ano nga identification card nga makapakita sang kumpleto nga pangalan sang magapabakuna ang batunon Manila. Kang isang barangay ID kag company ID. Iniagod nga hindi na mabudlayan pa ang mga Bacolodnon nga luyag magpabakuna. National Vaccination Days. Parang gidalon ang any government issued ID kag ilang nga ballpen para sila mabakunahan kung ilang nga edad 18 anyos pasaka. Pero kung ilang nga edad 12 to 17 years old, kinahanglan gid nila magdala sa ilang nga birth certificate kag paupod gid sila sa ilang nga guardian o ilang nga ginikanan. Nabatian si Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod, EOC. Ginatag sang Deputy from Medical sa Emergency Operations Center kon EOC sang syudad sa Bacolod nga mga kabaton gihapon sang COVID-19 vaccine bisan pa nga walk-in magpadulong sa vaccination site kag wala nag-agi sa online registration sa National Vaccination Days subugod-subong adlaw November 29 tubtob Disyembre 1. Pasalig ni Dr. Chris Rongon nga nakahanda na kag accessible ang bakuna para sa mga pamuluyo sang Bacolod bisan pa wala nakapa-register online. Pasalig sa doktor nga mahimo lang nga mag-walk-in sa mga vaccination sites sa tion sang 3 days bayanihan bakunahan program. Apang apisar sini may mga master lista mga punong barangay sa tagsa ka mga barangay vaccination centers kasubong man sa mga gindugang vaccination sites kag sa mga mega vaccination centers sa mall. Suno kay Sorongon, may kabugusan nga 40 ka mga vaccination sites ang magabukas subugod subong adlaw sa syudad sang Bacolod. Kung sa diin 500 tubtob isa ka libo ang target nga mabakunahan sa kada vaccination sites. Ang syudad ang naga-target nga makabakuna sa 20,000 ka mga pumuluyo sa kada adlaw. Patag naman ni Sorongon nga 22,000 ang ginalukar nga target kada adlaw sa national government para sa syudad sang Bacolod dokon sa 66,000 sa 3 kadlaw nga bayanihan bakunahan program. Payag sang doktor nga ang pinakamataas nga accomplishment sang syudad sa pagbakuna sa isa kadlaw ang niyara sa 13,403 nga nabuhat sa nakaligid nga simana. Nagalaw naman ang mga ini nga sa pagtinguha sa local government unit kag mga vaccination teams malabot sang syudad ang target nga mabakunahan. Bangon sini ginahinyo man sang EOC sa mga pumuli nga magkampanya man sa mga kakilala, kaparyentehan, kaingod balayo kung kaupod mismo sa panimalay nga magpabakuna na batok sa COVID-19. Ini bangod ini ang nakita nga paagi agud maagom ang herd immunity. Ginpanumduman ni Sorongon na payag ni Bacolod City Mayor Evelio Pinio Radia nga pagbakuna amo ang ekspresyon sang gugma sa syudad sang Bacolod. Kung malabot ang 66,000 nga babakunahan, malabot na sa syudad ang 85% sang target population nga matublukan sang first dose samtang fully vaccinated naman ang magasaka na sa 70-75%. Nga master list ang aton mga pinalangga ang mga barangay kapitan tagsa-tagsa ang mga vaccination centers. Mayara naman kita na master list sa kada designated nga mga additional naton nga mga vaccination site. Mayara naman ta nga master list sa aton nga mga mega vaccination centers sa mga malls. Ang iban nga wala nakapalista o wala nakakadto sa ilang mga kabarangayan o wala nakapa-online register para sila nga 3 days bayanihan bakunahan, pwede gid sila kakadto miskan walk-in lang sila. Si Dr. Chris Sorongon. Ginpanubuan na sa 60% sang orihinal nga ginhatag nga target nga mabakunaan sa probinsya sa Negros Occidental.
para sa 3 adlaw nga National Vaccination Day sa sumugod-subong nga adlaw Nobyembre 29 tubtob Disyembre 1. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, ang mga Negrosanon ang wala pa makapabakuna sa COVID-19 vaksina ang magpadulong lang sa mga vaccination centers ang tagsa ka local government unit. Patag sang gobernador nga ang 3 ka adlaw nga National Vaccination Day sa o kung bayanihan bakunahan ang programa sa national government gani inaghatag man sila sang target sa tagsa ka LGU. Sunod kay Lacson, sa meeting kaupod kay Department of Interior and Local Government o kung Secretary Eduardo Anyo, ginpakita sa presidente sa League of Provinces ang mataas nga target para sa vaccination sa bilog nga pungsod. Bangod siniya, na desisyonan nga panubuon ng target kung saan kahapon ang anay 15 million nga target sa Pilipinas para sa 3 ka adlaw nga National Vaccination Day ang gipanubo na lang sa 9 million. Apisan nga nagnubo na sa 60% sa original nga target. Aminado si Lacson nga challenging ini gihapon para sa probinsya. Apang panumduman sang gobernador nga hindi lang dapat mag-focus ang Negros Occidental sa 3 ka adlaw nga bayanihan bakunahan, kundi mag-focus sa adlawan nga vaccination programs. Inibangod nagapating gobernador nga ang mahimo sa 3 ka adlaw nga bayanihan bakunahan ang sarangman nga malabot sa adlawan nga pagbakuna. Patahag man ni Lacson nga responsibilidad na sa mga LGU ang pagpahibalo sa ilang mga constituents sa National Vaccination Day nga magasugod-subong nga adlaw. Panugyan naman sini nga hingalitan samtang may available pa nga bakuna sa probinsya. Patag naman sa gobernador nga tingwan nila nga hindi mauwi o kung mauyang ang preparasyon sa probinsya sa pagupod sa programa sa national government. Sa pagpartisipar sa probinsya, ginbahin-bahin man ang mga COVID-19 vaccine sa nagkalain-laing nga LGU sa Negros Occidental. Nagmanifest ang amon presidente sa League of Provinces na medyo mataas ang mga targets na ginhatag all over the country. Yesterday, gin-reduce ang national government. It's now lowered to 60% of the original target. Originally, ang target all over the country is 15 million in 3 days. Right now, it's down to 9 million in 3 days. In spite na 60% na lang ang target, very challenging gid. Nabatihan si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Nasugura na ang diskusyon sa Emergency Operations Center kung EOC sa siyudad sang Bacolod tuhoy sa preparasyon agud nga hindi makasulod ang variant of concern nga B11529 o kanang Omicron variant. So kay Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical sa Bacolod EOC, inaini nga gindiskusyonan kahapon kay Bacolod City Mayor Evilio Pino Nadia kaysa sa ila ginalantaw nga ang amo ang okon pag-istrikto sang border. Ikadwa diri amo ang hugot nga pag-obserbar sa minimum health protocols. Hinyo naman sang doktor sa mga ginikanan nga may mga kabataan nga 11 anyos panubo nga hindi pa mabakunahan nga kun mahimo hindi lang ang mga inianay pagdalon sa mga mall o kun mga lugar nga masami ginadugukan sang tawo. Magapagwa man ang EOC sang guidelines na toy sa pagsolbar sang mga Christmas o kun pagselebrar sang Christmas party kay iban pa nga mga events ilabi na nga nagahilapit ng holiday season, kalakip ng pagpangkaroling. Panumdum ni Zorongon nga bisan madamo nang nabakunahan kagyera na sa alert level 2 ang syudad sang Bacolod, hindi man sa tanan nga luyag nga liwat nga mag-surge ang COVID-19 infection. Patag sang doktor nga hindi na nilaluyag nga magsaka pa ang kaso sa COVID-19 agud magpabilin lang nga manubo ang alert level system sang syudad agud nga hindi mataman sa restriction ng mga Bacolodon kag makahulag na ang ekonomiya. Luyag sa mga ini nga magpadayon na pag-uswag sa Bacolod City labi na ang syudad na nakabatan sa award nga most business-friendly city sa Pilipinas. Ginpatag ni Sorongon nga mapakita sang syudad nga makasusta na rin paagi sa pagpartisipar sang mga Bacolodon sa vaccination program. Uda na natin diskusyon upod kay Mayor Bing ang aton nga preparasyon sa sining nga variant of concern nga ginastudyohan subong sa aton nga Department of Health. Natural ang una tagid na nga striktohon ang aton nga border control. Ang ikaduha naton nga pagstrikto sina ang aton nga mga pag-obserbar gid sa aton nga minimum protocol. Si Dr. Chris Sorongon. Ginkumpirmar sa gobernador sa probinsya sa Negros Occidental nga wala pa nila na istoryahan ang nahanungod sa mga tikang nga may kangtanan sa panibago nga COVID-19 variant nga B11529 o kanang Omicron varianta. Sunod kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson, patayon pa nga nagatipon sa impormasyon nga may kangtanan sa Omicron variant sa probinsya. Sa corona, ginahulat naman sini ang ipagwa nga announcement sa Department of Health o kung DOH agud mahibaluan kung anong kamakalalaton ang panibago nga varianta nga ginakabig variant of concern sa World Health Organization o kung WHO. Sunod kay Lacson, ang Omicron variant ang nakalaton sa pila pa lang kabahin sa South Africa. Apang ining na-detect naman sa mga pumuloy sa Hong Kong. Personal naman nga ginalantaw ni Lacson nga tanan nga COVID-19 variant ang nagbisita na sa Pilipinas. Gani, panugyan sini nga dapat ipadayon ng paghalong kag pagsunod sa minimum health protocols bisan pa mas madamo na ang ginapahanugutan nga makagwa.
Panugyan man sa gobernador nga dapat hingalitan sa mga negrosanon nga wala pa kung mabakunahan ang vaccination rollout. Bangod mas safe sa karon ng pagwa-agod magpabakuna. Patag ni Lacson nga mas mabudlay ang pagpatigayon sa vaccination programa kung mataas ang active cases ng COVID-19 sa probinsya. Sa piyak nga bahin, bangod sa kooperasyon sa mga negrosanon nga nagtugas ang pag-improbar sa COVID-19 status ng probinsya, mahimo naman nga mapatigayon ang soft opening sa Mambucal Resort and Sanctuary kung sa rin may pila ka mga venues ang sarang na nga ma-enjoy sa mga visitors. We have not talked about it intensively yet. We're just trying to get information. Let's allow the DOH to make an announcement. We somehow have a knowledge kung how bad is this because the way they describe it, it is more infectious than the Delta variant. That's really very unfortunate information. Nabatian sa Negros Occidental, Governor Eugenio Josibong Lacson. 16 minutos ang nakaligad sa takdang alas 6 sa dugang pangabalita lokal. Anom ang bagong nagdugang sa kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental kahapon. Samtang napulo naman ang nagdugang nga kaso sa syudad sang Bacolod. Sa COVID-19 Regional Case Bulletin number 611 ang ginpagawa sa Department of Health Center for Health Development Western Visayas. Nadugangan sang 42 ang kaso sa Region 6 sa nasabit nga numero. Isa diri ang nagikan sa Capiz, duha sa Guimaras, 20 sa Iloilo, 6 sa Negros Occidental, napulo sa syudad sang Bacolod kag 3 ang nagdugang sa syudad sang Iloilo. Bago diri nagdangat sa 145,384 ang kabugusan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas, kung sa diin nadugangan sa 68 mga nagalayo sa balatian. Ganiyara na kabugusan nga recovery sa 137,576, samtang nagdangat naman sa 4,183 ang death toll matapos maduggangan sang duha ang mga nagtaliwan bangod sa virus. Sa karon mayara na sang 502 ka mga active cases sa Bacolod, samtang 1,231 naman ang aktibo nga mga kaso sa probinsya sang Negros Occidental. Magapasaka sa plete ang fast craft. Sumugod-subong adlaw ang fast craft nga may biyahe Bacolod Iloilo vice versa nga ginatawag sa mga ining nga fuel subsidy. Suno kay Chief Executive Officer o CEO sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o MBCCI, Frank Carbon nga operator man sa Wisam Express. Duha na kasi man nga nagsugod ang biyahe sang fast craft kag nakita sa mga iniya nga hindi gid sila makabawi sa mataas nga gatong kag pagnubo sang pasahero. Gani nagpasaka sila sang 50 pesos sa first class, tourist kag ekonomiya. Patag ni Carbon nga sadto ang maximum nga mapasakay sa mga fast craft ang yara sa 250. Apang sa karon nga may COVID-19 pandemic, nagapabili na lang ini sa 100 tub 150. Sunod sa negosyante, nga kung magpabilin nga parehas lang sadto ang plete, mapierde na ang mga inibangod sa kamahal sang krudo. Santo sa fare rate sang Wisam Express, ang regular nga mga pasahero sa first class sa magabayad sang 500 pesos para sa one way, samtang 1,000 pesos naman sa round trip pa. Sa piyak nga bahin ang mga student kag senior citizens, ang pagasukton sang 415 pesos, samtang ang minor o kung minor de edad o kung minor ang edad 4 years old to 11 years old ang magabayad sang 285 pesos. Sa mga estudyante, required naman nga magpakita sang school ID, samtang birth certificate naman sa mga wala pa naga-eskwela. Pasaling naman ni Carbon nga wala sang plete ang mga lapsag. Samtang mangin 425 pesos naman ang regular rate sa tourist o kon 850 pesos sa round trip. Ang student kag senior citizens ang may plete nga 355 pesos. Samtang ang nagaedad 4 to 11 years old ang may plete nga 250 pesos. Samtang sa economy naman ang nga non-aircon, ang regular nga plete ang mangin 400 pesos o kon 800 pesos para sa round trip. Ang student kag senior citizen ang may plete nga 355 pesos. Samtang ang mga minors nga 4 to 11 years old ang may plete nga 235 pesos. Halin siyang pagsugod namon mga 2 weeks ago, buwas, masaka kami dutay, tawag namon na daw fuel subsidy lang ang amon fuel. Kay last time ang amon rate ang fuels na is only 40 pesos per liter. Sa price 48 po dako increase siya. Kinanglan mo kami masaka dutay kay ang amon pasahero, inalimit man sang Coast Guard. Nabatian si Frank Carbon, ang operator sang Wisam Express. 19 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 saga sa dugang pangabalita lokal. Nagpadala na sa request ang Bacolod Police Station 6 nga makakuha sa medical records ang siyam katuig nga bata nga si alias Bulani. Agod nga matumod ko nini ang ginimuslan kag madugangan ay gapasaka nga kaso sa suspetsado kun
kinahanglan. Madumduman ng daligargin na pusan sang suspetsado nga si Sherwin Travas ang 4 ka beses ang biktima kagimbili na lang sa Zircon Street, City Heights Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City. Panindugan sa suspetsado nga nagdulom ang iya panulok bangod sa nagsulod sa lodging house ang iya nobya upod sa iban nga lalaki ganin na paukpan sini ang bata. Si Bulani nga ginataban sinigikan sa Purok Kitahanon, Barangay Banago ang nagapabiling kihapon nga nakakonfine sa ospital. Madumduman nga niya ang gin-intubate bangod sa patal nga pilas tugas ang paglampos sang bato. Suno kay Police Major Leo Estopa, Station Commander sa Bacolod Police Station 6, nagahulat pa sa medical update ang mga kapulisan kada man ang pagpakig-angot sa mga ginikanan sang bata. Ginapangamuyo man sa Bacolod Police Station 6 kaupod sa mga ginikanan nga makasalbar ang siyam katuig nga biktima. Minor nga victim ara subong Japon nga confined sa hospital. So subong ginaulat pa nato ng iyang latest na medical update na pagigangot man kita sa iyang parents subong na confined sa Corazon Occidental. Dila pangamuyo naton ang biktima naton nga hapon bala na kita nato ng sitwasyon. Hopeful kami kagamuman ng parents niya ni nga makasurvive gid ni. Si Police Major Leo Estopang, Station Commander sa Bacolod Police Station 6. Ang latest information nga nakuha sa Bombo Radio, subong gidla mga kaagahon, ginbawian sang kabuhi ang biktima. Para sa katapusan nga balita lokal, gipasalamatan ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya si Commission on Higher Education o CONCHED, Chairman Dr. Prospero de Vera, sa personal sini nga pagpakigkita sa ila agud madiskusyonan ang pagbukas sa face-to-face kag ang review para sa technical requirements para sa conversion sa Carlos Hilado Memorial State College o CONCAMSI bilang isa ka state university. Sa Facebook post ni Gasataya, ginpahig sini nga makabing nga disservice sa mga pumuluyo nga sa iluhon ang focus na gikan sa public services sa tunga sang crisis. Ginpasalamatan man sini sa Unifast Director Attorney Ryan Esteves kag CHED Regional Director Maura Consolacion Cristobal. Sila maayo nga mga tinaga sa Gawad Parangal Awards sa Iloilo sa pag-acknowledge sang ilang mutual efforts sa pag-pursue sa ilang nga tinutuyo nga mo ang paghatag sang dekalidad kag accessible nga edukasyon sa mga kabataan pagi sa inisyatibo agud mahimo ang Bacolod City College, isa ka CHED recognized higher commission institution. Suno kay Gasataya, sa tungas ang pandemic kag issues nga ginapangatubang, magapadayon sila sa pagserbisyo kaupod ang CHED kag ang Unifast sa Kongreso agud matigayon ang ilang handom nga makaangkon sang hindi magdubo sa isa ka college graduate nga realidad. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos na nakanigad sa takdang nasizaga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views sa Morning Edition, mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita national, international, kagiban pa. Dili sa gihapon sa DYWB, Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makita nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa takdang nasizaga.
Padayon ka mga nagapambati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo France, Andrew Burgos. Kabombo, Mary, Divine Grace, Moreno Puello. Sa dugang pa nga mga balita, nagpromesa si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga himoon prioridad ang recovery sa micro, small and medium enterprises nagikan sa pandemic slump kag iya pagagamiton bilang modelo ang madinalagon nga sugbo negosyo ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. So kay Moreno, ang sugbo negosyo ni Governor Gwen ang isa ka maay kag doable nga ideya nga kaangay man sa kun ano ang iya ginaplano kun siyang mangin presidente. Ginainganyo sini ang mga local government units nga buligan ang mga negosyo labi na ang mga MSMEs nga makarecover kag masustain ang mga trabaho kag palangabuyan. So siya sa tion sa karon na dapat nga magpangitas ang pamaagi kangay sang sugbo negosyo ni Governor Gwen agud nga makasurvive kag makarecover. Ang unang round sa sugbo negosyo ang ginunsya sa Agosto 2020 kag nagahatag sang benepisyo sa masobra 8,000 nga mga entrepreneurs sa bilog nga probinsya sang Cebu. Isisubo nga tuig nag-allot ang city o kunang Cebu provincial government sang 100 million pesos nga budget para sa ikaduhang round ng sugbo negosyo isa ka programa nga nagatag sa kinahanglanon nga kapital sa mga maggagmay nga entrepreneurs sa probinsya. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 26 minutos na nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapangulo nga balita nasyonal. Ginban sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases o kon IATF ang mga biyahero nagikan sa 7 ka mga European nga pungsod dugang pa sa 7 ka mga African nations gauna na siniyagin paidalom sa red list. Suno kay IATF o kung suno sa IATF, ginpaidalom sa red list ang Austria, Czech Republic, Hungary, Netherlands, Switzerland, Belgium, kag Italy. Epektibo Nobyembre 28, tubtob Desyembre 15. Ang South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, kag Mozambique ang una na ginpaidalom sa red list sa tunga sa pagpamahog sa Omicron variant nga una na nag-report sa rehiyon. Sunod sa IATF, hindi sini pagpahanugutan ang inbound nga mga biyahero sa pagsulod o kung mga nagikan sa red list area sa nagligad nga 14 kadlaw apisa sang vaccination status ini. Ang mga Filipinos lamang nga magabalik sa pungsod paagi sa government-initiated o kung non-government-initiated repatriation kag bayanihan flights ang panugutan sunod sa IATF. Apisar sini ang pagsulod sa mga Filipino mga subjects sa ginapatuman nga entry, testing kag quarantine protocols para sa red list area. Samtang gipagman sa gobyerno nga hindi sini pagdumilian ang mga pasahero nga nagabiyahe na kag nagikan sa red list area sa sulod sang 14 kadlaw antes ang ila pag-abot sa Pilipinas o kung mga nag-abot antes magpatak ang alas 12:01 sa kagahon Nobyembre 30. Ang mga pasahero nga una nga nakaabot sa pungsod antes ang Nobyembre 28 kag sa karon nagapaidalam sa quarantine ang dapat tapuson ang ila tagsa-tagsa ka mga testing kag quarantine protocols. Ginatunan sa karon sang national government ang posibilidad sang liwat kapag require sang pagsuksok sang face shields matapos ang pagpamahog sang COVID-19 Omicron variant. Nga ginakabing nga bago nga variant of concern suno kay Vaccine Czar Carlito Galvez. Suno kay Galvez, ilagin na lang tao posibilidad nga ginaduso ni Health Secretary Francisco Duque III nga mabalik ang maskin ano nga proteksyon nga sarang nga magamit bangod nagapati ang mga taga World Health Organization nga nakaangkon sang maayo nga resulta sa Delta bangod sa proteksyon sang face shield. Sa pagpaidalom sa Metro Manila sa Alert Level 1 sang Disyembre o sa Disyembre, ginpahayag ni Galvez nga ila pa ikonsiderar ang ini nga plano bangod nga may nagapadayon nga uncertainties sa Omicron. Sa karon wala pa sa may na report nga Omicron variant case sa Pilipinas suno kay Galvez. Nakasecure ang Pilipinas sang dugang 20 million doses ang Pfizer COVID-19 vaccine nga nagatag sa mga pasyalis ang kumpiyansa nga sarang nga malabot ang sang pungsod ang inoculation target sini. So kay Vaccine Czar Carlito Galvez ang dugang nga doses ang nagduso sa kabugusan nga na order nga COVID-19 vaccine sang Pilipinas nagikan sa US-based manufacturers sa 60 ka milyon. Sunod sa iya, bangon sa dugang nga mga doses maka-ensure ang pungsod sang sustainability para sa National Vaccination Program kag malabot ang vaccination target sa ginset hindi lamang para sa sining nga tuig kundi sa 2022. Pinakaulihi nga procurement ang sarang naman nga magamit bilang booster shots para sa mga minor de edad kag subject sa approval sa Food and Drug Administration. Ang Pilipinas na nakabato na sa 142,153,340 COVID-19 vaccine doses nagikan sa nagkarainan ng mga manufacturers kung saan hindi maglubo sa 92 million ang gin-procure sang gobyerno. As of the
November 27, masobra 81 million doses na ang na-administer. Para sa katapusan nga balita nasyonal, kaupo ng mga health professionals sa pungsod, suportado ni Vice President Leni Robredo ang kampanya nga apat dapat bilang paghalog sa COVID-19 sa tunga sang pagtuhaw sa bago nga variant sa virus nga Omicron. Sa iya weekly program sa radyo nga Busy Serbisyong Leni, nakasugilano ni VP Leni si Dr. Winlove Mujica, miyembro sang Healthcare Professionals Alliance Against COVID-19 kag Doctors for Leni, kag ginhatagan pagtamod ang importansya sa pagsunod sa apat dapat o kung pagsiguro sang una, air circulation, ikadua, physical distancing, ikatatlo, pagsuksok sang face mask, kag ikaapat ang 30 minutes nga pagpakigistorya o kung mas manubo pa sa isa ka persona. Suno kay Mujica, pinaka-importante sa apat ang pagsiguro sa matinlong nga air quality sa isa ka lugar. Suno sa iya, sa to sa bago nga mga pagtuon, pinaka-importante diri amo ang air circulation. Bangod kung hindi ini maayo kaangay sa kung lalamang kung nagdangat na sa isa ka sirado nga lugar, nagakabuhinan ng proteksyon nga ginahatag sang mask, physical distancing kag short time interaction. Gani na panugyan si VP Leni nga hindi pagukso ng face mask kunyara sa sulod sang saradop nga lugar o kung sarado nga lugar. Agod malikawan nga malatnan o kung malato o kung makalaton sa masakit. Ginpakigbayan man sang doktor nga nagdangat na sa 11,000 na mga nakigbayan sa ila grupo nga doctors for Leni. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Sayro kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international. Una kita sa Geneva, ginpahayag sa World Health Organization nga hindi pa maatag ko ng bagong Omicron coronavirus variant. Ang mas makalalaton kung ipanggid sa ibang variants ang COVID-19 o kung makatugay ni isang duga nga balatian. Sunod sa World Health Organization, ang preliminary data nagasuggest nga may nagataas nga hospitalization rate sa South Africa. Apang ini ang posible bangod sa nagasaka ang numero sang kabugusan nga infected sang sa resulta sa specific infection sa Omicron. Apang sa ahensya santo sa preliminary nga mga ebidensya, posible nga may mas mataas nga risko sang infection nagigid sa variant. So sa World Health Organization official nagapakig-angot ini sa ila technical experts sagod nga maintindihan ang potensyal nga impact sang variant sa ginapatuman sa karon nga countermeasures batok sa COVID-19 nakip na mga bakuna. Sunod diri wala sa karon sa impormasyon nga nagasuwestyon nga ang mga sintomas nga associated sa Omicron ang mas lain kun ipaanggid sa iban nga variants. Sa bahin sang United Kingdom, ginkumpirmar sang Bobo correspondent sa United Kingdom nga mayara sang nagsulod nga duha ka kaso sa bago nga variant sang COVID-19 sa UK. Suno kay Bombo correspondent Rabeli Sugon, liwat nga nagpatuban sang pagugot sa mga pagsulundan ng United Kingdom, kaka isang pagsuksok sang face mask kag pagpaidalom sa test sa mga international arrivals. Matapos nga nagsulod ang duha ka kaso sang bagong kag mas makalalaton nga Omicron variant sang coronavirus. Suno kay Isugon, nakasulod ng bagong nga variant sa pungsod bangod mahapos ng magsulod diriya sa tiyon nga wala sang ginapatuman nga restrictions. Suno pa diriya, ginpatuban sang Prime Minister sang England nga bisan sino nga mag-abot o kung mag-aabot sa England ang kinanglan nga magapaidalom sa mandatory nga PCR test para sa COVID-19 sa ikaduwa nga adlaw sa pag-abot sini kag magapaidalom sa self-isolation tungod nga magwa ang negatibo nga test result. Sa tiyon nga may magpositibo sa Omicron variant, ang mga close contact sini ang kinanglan nga mag-self-isolate sa sulod sang napulo ka adlaw bisan ano pa ang vaccination status. Isa sa duwa o kung duwa ka bago nga kaso sang Omicron variant ang yara sa southeastern na English town sang Brentwood, samtang ang iban ang yara sa central city sang Nottingham. Ang duwa ka kaso ang ginapahayag nga ang may yara sang travel sa Southern Africa. Gindugang sa British government ang apat ka mga pungsod nga ginalakipan sang Angola, Malawi, Mozambique, kag Zambia sa anom ka mga pungsod nga nauna na nga ginpaidalom sa red list. Sa Biyernes kon sa ring ginalakipan sang Botswana, Eswatini, Lesotho, Namibia, South Africa kag Zimbabwe. Balaan mo ang UK daw magluwas sa amon sining United Kingdom nga mga countries diri sa Europe. Ang UK amo ining daw mother country sa Commonwealth of Nations, so including na ini sa madamo nga mga countries sa Africa. So that's why daw transient daw very often sila nga nagakadto diri sa amon daw kapos na magkadto. That's why nga easy lang magsulod diri kun wala sa mga restriction nga igapatuman.
Nabatihan si Ramil Isugon, ang bombo correspondent sa United Kingdom. Kag sa katapusan nga balita international sa Peru. Gintayog sang magnitude 7.5 nga linog ang Peru sang Domingo kung salin pila ka mga buildings lakip nang isa ka church tower ang naguba kang hindi magdubo sa 10 ka mga persona ang napilasan. Ang makusog nga pagtayog ang natabo alas 5:52 sang kaagahon sa Peru o kung 6:52 sang gabi oras sa Pilipinas. Kaagbay kadalumon nga 131 kilometros ukon 81 miles sulod sa Geophysical Institute of Peru. Sulod sa Civil Defense Authorities, hindi magdubo sa 10 ka mga persona ang napilasan samtang pila naman ka mga panimalay ang nagkalaguba. Ang dinog ang nagtugaman sang halit sa Ecuador apang wala sang tsunami warning nga gin-issue ang US monitors matapos ang linog. Sulod sa FIVOX, wala man sang tsunami threat sa Pilipinas. Ang epicenter siningyera sa 98 kilometers east sang Magamay, banwa sang Santa Maria de Nieva sa Peruvian Amazon. Ngayon po yun sa Amazonian indigenous people. Sunod sa alkalde sang banwa nga si Hector Riquejo, makusog ang pagtayog kag isa ka 14-meter nga tower sa isa ka colonial era church na nag-collapse sa Lahalca District nga nahamtang man sa Amazon. Nagmando naman si Peruvian President Pedro Castillo sa madasig nga tikang sa mga ministries bagod madamo ang mga publiko nga nagabatyag sang kahangawa. Para sa aton nga business news, pagalauman sa mga motorista ang oil price hike sa unang nga semana sa Disyembre. Sunod sa Uni Oil Petroleum Philippines. Sunod sa Uni Oil, isa na naman ka-round sa fuel price adjustment ang maga-take effect humaling Nobyembre 30 tubtob December o kung December 6. Sunod sa forecast, ang presyo sa kada litro sa diesel ang maganubo sa 50 centavos tubtob 60 centavos. Samtang magabuhi naman sa 1 peso tubtob 1 peso and 10 centavos sa kada litro. Una na ginanunsya sa fuel companies ang price rollback sa November 23. Para sa ating foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 50 pesos and 46 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 47 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong 36 pesos and 89 centavos. Kagang isa ka Saudi Arabian rial may baylong 13 pesos and 45 centavos. Kagang isa ka euro may baylong 56 pesos and 57 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang alin din nagablor sa 58 pesos and 60 centavos, tubtob 61 pesos and 13 centavos. Kagang premium nagablor sa 59 pesos and 60 centavos, tubtob 62 pesos and 10 centavos. Kagang diesel nagablor sa 47 pesos, tubtob 48 pesos and 99 centavos. Para sa aton nga sports news, gin-elect unanimously si Ed Picson bilang bago nga pinuno sa Association of Boxing Alliances in the Philippines o kon ABAP. Kag magabulos kay Ricky Vargas bilang bago nga presidente sa federation. Si Picson isa ka long-time executive director kag secretary general sa ABAP. Ang ginhingadlan bilang bago nga presidente sa isa ka virtual election naging patigayon sa Huwebes. Samtang mag-a-assume naman sa chairmanship si Vargas nga amuman ang chairman sa Philippine Basketball Association o kon PBA. Ang nag-nominate kay Picson para sa top position kag ginpahayag nga honor sini ang pagpasa sang torch sa opisyal. Sunod kay Vargas, si Ed ang pinaka-kwalipikado kag deserving para sa posisyon. Sunod riya, si Ed ang may prinsipyo kag tampad nga tawo nga nagapati sa maayo nga governance. May pagtabod sa mga boksingero kag hands-on. Gani kampante ini nga iya pagadalo ng ABAP sa next level. Ginelect man unanimously sa Deputy Speaker Roby Puno bilang Vice President kag ani Congressman Raul Daza bilang Vice Chairman. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa taknang resi sa aga. Kagaron sa ito naman yung showbiz news. Ginatag ni Tourism Minister Yoel Razavosov nga ang Israel gihapon na mag-host sa Miss Universe Beauty Pageant sa Red Sea Resort sa Iliata sa Disyembre 12. Apisar nga ginapatuman o kung may ginapatuman nga travel restrictions agud matap na ang Omicron coronavirus variant. Sa Sabado ginanunsya sa Israel nga magabatuman nila sa travel ban sa mga foreigners kay magasulod sa pungsod palawigon ang quarantine para sa mga pumuli kag residente nagikan sa abroad kag i-reinstate ang kontrobersyal nga cellphone surveillance sa disenyo agud matrack ang infections. Apang gipay ni Razavosov sang Domingo sa paghatagan sang o kon nga paghatagan sang waiver ang mga participants sa Miss Universe samtang posible nga mapaidalom sa RT-PCR testing kada 48 oras sa
iban pagid nga mga precautionary measures. Sunod sa iya, ang ining event ay broadcast sa 174 ka mga pungsod kag tuman niya kinahanglan sang Iliat. Sa sulod diri, ilang mebroan kung paano ma-manage ang ining event kag magamit ang waivers committee. Ila pati kayo ng pageant sa nasabot ka pamaagi kung sali nag-commit na ang pungsod kay iban pa nga nasarang nga makansil o kung hindi nasarang makansilar. So naman kay Senior Health Ministry Official Sharon Alroy Pri na nakadihon ng Israel sa isa ka safety plan para sa Miss Universe kay posible nga limitahan ang admission sa pageant tagihan sa mga pungsod kay nakabig nga high risk. Para sa aton nga Bombo Health News, hindi manayanaya kung hindi maayo ang baho sang imo nga tiil. Apang ini ang common nga problema bangon ini ang ginatugas sang sobra-sobra nga paghulas sang tiil kag pagdamo sang bakterya sa aton nga tiil. Bisan ang mga matilo kag mahipit nga mga tawo ang sarang magsuprer sang pagbaho sa tiil. Mayara sang pila ka mga simple nga bagay nga pwede naton himuon agud nga madula ang pagbaho sa tiil. Ang aton nga tiil ang mayara sang 250,000 sweat glands kag nagapagwa sang kapin isa ka tasa o kon 500 ml nga balas kada adlaw. Ang nagasobra nga pagbalas nga ginupdan sang bakterya ang ginatunaan sang pagbaho sa tiil. Ang mga masunod nga mga tips kung paano mapauntat ang mabaho nga tiil. Masami nga magpanghugas ng tiil kag trapuan sang matinlo nga trapo. Magsuksok sa medyas nga cotton, bangon ini nga naga-absorb sang balas sang aton tiil kag makasungaw agod hindi pagtabuan sa o kung hindi pagtubuan sang bakterya. Siguroon man nga hindi tuman kahugot ang sapatos. Mahimo man nga huluman sa asin o kon apple cider vinegar ang tiil kag pamalhon. Masami nga man mag-ilis ng sapatos. Apang likawan ng mga sapatos nga himo sa plastic. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa taknang resay sa aga. Kagkaroon sa ato naman nga balitang espesyal. Ano ang mabatsagan mo kung ikaw ang nagabaligya kag ang makabaton sang tip? Malapos na nagakalipay nga makabaton sang gamay nga tip para sa ginbakal nga produkto kon serbisyo. Apang isa ka empleyado sa bakery sa Nebraska nakabaton sang sobra nga tip. Tuman ang kagibot sa empleyado sang ang customer nga nag-order sang balor $5 so kung kapin sa 252 pesos nga tinapay ang nagbilin sang tip nga wow, $2,000. So kung kapin sa 119 o kung 100,995 pesos. Gipag ni Preston Rath, empleyado sa The Ohama Bakery sa Believe, nga ang customer nga nag-arkila kay Nicolas ang nag-order sang duha ka turnovers nga nagabalor sang $5 sa gini nagbutang sang $2,000 sa field nga nagapamangkot sa balor sini. Gipamangkot naman ini sang empleyado kun nga sobra ang ginbutang nga tip apang sabat ni Nicolas nga kun hindi pagtumukon ni Rath ang okay, siya mismo magalabot sang button agud mag okay. Ginpakigbahin naman sang Omaha Bakery ang litrato sang resibo sa Facebook. Payag sa tagiya nga si Michelle Kaiser. Ang tip ang pagkatungaon sini sa mga trabahante sa store. So kay Kaiser, nahangpan sini ang mabutlay nga pagpakabuhi bawod sa COVID-19 kay nakahibalo ini nga halos tanan nga mga tawo ang nagaantos. Apang natarupangdan man sini ang tuman nga pagtrabaho sang ila mga staff. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa takna ng sa aga. Sa ilo kita sa aton lakat sang panahon. Ang shear line namang nag-aapekto sa extreme northern Luzon. Ang Intertropical Convergence Zone o ng ITCC amang nag-aapekto naman sa Mindanao. Ang Visayas sa mag-eksperyensya sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsaon nga pagulan tugas ang easterlies kag localized sa thunderstorms. Mahinay, tubtub kasarangan ang pagyup sang hangin sa Sidangan, tubtub namin hana Sidangan. Ang baybayo na may mahinay tubtub kasarangan nga pagbalod. Sa ato naman natin sang temperatura sa Metro Manila, 24 to 31 degrees Celsius, 3% ang chances ang pagulan. Ang hangin na may kabasagon nga 2 kilometros kada oras with clear and periodic clouds. Sa Tugigaraw, 23 to 31 degrees Celsius ang atas ng temperatura. May 9% nga tsansa ang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 0 km per hour, mostly cloudy. Samtang sa Aklan naman, 26 to 31 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 89% ang chances ang pagulan. Ang hangin may kapasugon nga 3 o 14 km kada oras, mostly cloudy. Sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius ang atad sa temperatura.
may 30% nga chance sang pagulana. Ang hangin may kabaskugon nga 10 km per hour with light rain showers. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 4% ang chance sang pagulan. Ang hangin may kabaskugon nga 6 km per hour, partly cloudy. Ang adlaw na butlak las 6:04, subunggid lamang nga aga kag magatunod na 5:25 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 44 minutos lang nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Mga kabombo, antes ang tanan, ang aton nga pag-remind sa inyo, padaan sa pagulog sa inyo mga entries para sa aton nga week number 6. Samtang magsige lang pamati, hindi na magbuya, kaya naman oras kita magalawag sa aton mga tagdaog na nagulog sa inyo mga entries para sa week number 5 sa aton nagapadayon nga promo, ang bongga nga promo, ang 1-2 panalo promo part 20 kung sa diin 6 million pesos worth of prizes among nagahulat sa mga tagdao. Gani magulog na sa inyong mga entries. The more entries you send, the more chances of winning. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition sa subukan lang sang Lunes, Nobyembre 29, tuig 2021. Sa ato naman yung Christmas countdown, 26 days to go before Christmas. Kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary Divine Grace Moreno Coelho. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kaag sa ito nga Bombo News Analysis sa impedula sa isa ka maukod gatag palamati sa Bombo Radio Bacolod, inang ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones kagini ang may tigulo magpabakuna. Ini nga lihok sang aton gobyerno nga may pagaywaton nga national vaccination sa mga Pilipino. Dapat ingalitan naton ini nga higayon kay basi magabot ang panahon nga wala na kita sang bakuna nga pudyuton. Sa aton mga kulturan nga nagapadayon pa katiga, ini na ang nagakigo nga tinion nga kita magpabakuna. Agud to maproteksyonan kita sa paglaptas sang pandemya, pati ang aton mga kabataan kag bugos nga pamilya. Kabay pa sa sining nga bayanihan nga likuton, ang herd immunity sang Bacolod ato na matigayon. Agud ang aton ekonomiya sa liwat magabangon, agud to magabalik na sa normal ang pagpangabuhi naton. Kabay pa suportahan naton ini nga likuton. Aton mga kaingod aton gid inganyuhon. Kaya mulang ini ang solusyon nga mapakita naton ang kabalaka kag pagpalangga sa aton nga nasyon. Ang ini nga panguna-una pananawan ang gipadala ni Leo Siralbo sa Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% nga cellphone user alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Mamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time and 9 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome madali sa babangalagad sang Bombo Report 2nd edition adlaw sang Lunes petsa 29 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2021 katapusan ng adlaw sang Lunes sa ika-11 nga bulan sa mga year 2021 sa mga aga manginakaupol niya lagad si Bombo Rin Bayonita. Update kita sa alas 7 ang atak na sa mga aga sa pagadulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalagad diri sa ato na sa may mga police stations sa may syudad sang Bacolod, Calaquipan na sa may probinsya sang Negros Occidental.
8 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Ganakasabuon naton nagataliwan na ang ining siya makatuig nga bata nga babayi nga nasa Puanadra sa Maya Zircon Street, City Heights Subdivision, Barangay Takuling siya sa Maya Syudad sa Bacolod. Pero siya ang taga Barangay Banago diri sa aton sa Maya Syudad na missing ini, and then ginapabalater man dira sa Maya Bacolod Police Station 3. Ginapahayag nga ginadala sa abyan sa sining amay sa nga nagligad nga Biyernes sa aga. So, yara dara sa may isa ka hospital diri sa aton sa Maya Syudad sa Bacolod, ining si alias Bolani, a grade 3 student nga nasa Puanadra sa Maya City Heights Subdivision, Barangay Takuling, pero kay nasa nga kagahon ginabawian na ini sa kabuhi Banwa mangod ang mayarato siya nga dana sa nga pilas sa iya sining ulo sa nga nasa Puana sa nga pilaman ka mga residente dira sa Maya Zircon Street siya ang nagahayangon. Dira sa Maya City Heights Subdivision, Barangay Takuling sa Maya Syudad sang Bacolod. So, na siya nagdugay Banwa, and then ginabawian na sang kabuhi. Ining biktima, ginapahayag nga siya ang ginahimuslan sang sospetsado, and subong ginahulata pa ang resulta sang liga sang medical examination kung bala matutuod agad nga mayroon dito sa mga laceration diri sa may kinatawo sang biktima. I-check naton kameraman sang bypass operation nga ginapatigayon dira sa may syudad sang San Carlos with Bombo Lianzil Minardo sa patrol. Bombo Lian sa report. Kamin. Yes, sa Bombo Erlin, sa dakop ang isa ka persona sa bypass operation laging patigayon sa San Carlos City PNP dito sa Center Mall, Barangay Palampas, San Carlos City, Negros Occidental, kung sa diin ang suspitsado ginkala kay John Rigitgit, 36 anyos, isa ka street level individual. Hindi not surrendering ini siya Bombo Erlin kaga jobless residente sang Orban Fatima Village, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Ini nga bypass operation pangunahan ini ni Police Lieutenant Rodney Sarona kag sa supervision man ni Police Lieutenant Colonel Artol D. Baybayan na Bombo Erlin, kung sa diin nagresulta ini nga nakuhaan ini sang 70 grams nga ginasuspetsuhan shabu ang suspetsado Bombo Erlin nga may standard drug price nga 476,000 pesos. Sa subong nga Bombo Erlin, ang suspect yara na nakahunong sa San Carlos City Police Station for proper disposition. Sa Bombo Erlin, pamatian naton ang duga nga pahayag ni Police Lieutenant Ruby Aurita. Okay, sige na lang ganda Bombo Liana, pero newly identified lang gid ni, no? Yes, sa Bombo Erlin, isa ka street level individual pero not listed ni siya sa watch list, no, not surrender man. So newly identified nga street level individual ini siya Bombo Erlin. Okay. To sa may Center Mall, sa may Barangay Palampas, ginpatigayon ang isa ka bypass operation nga ginpangunahan sang ato nga operation officer, Police Lieutenant Rodney Sarona. Kung sa diin nakuha nila ang ilang subject nga amo si John Rigit no, Parot, 36 years old. Actually newly identified ni siya kay wala ini siya sa aton nga listahan, hindi man siya surrendery. Jobless kag single kag pumuluyo sang Orban Fatima Village diri sa may Barangay Rizal. Bombo Grace, during the conduct of the bypass operation, dito kag nakuha sang aton mga operatiba ang 7 ka bilog nga heat sealed plastic sachet nga may sulod nga ginasuspetsuhan nga shabu, isa ka point force, isa man ka disposable lighter, 246 pesos nga cash proceeds niya, kag ang bypass money nga 4,500 pesos. Actually dugay na ni siya gin-monitor, pero sadto nga time kuha ni siya, no, medyo ano lang ni siya, gagmay lang ang iyang gina-deal. Small time pala ni siya sadto, so medyo nag-shift ang aton nga mga operatiba sa mga dalagkuan.
So sang sini ginbalikan naman siya kay nakaabot sa aton nga talatapan nga medyo naga-level up. So gin-conduct ang pag-surveillance sa iya more or less mga isa ka semana. As to the sa pagpalamang kutanon sang aton nga investigator on case sa sini nga bypass operation, wala ini siya sang may gintuan pa nga grupo nga iya nga ginaupdan. According sa iya, solo lang gid ni siya. Sa subong gina-preparar pa ang mga nagakaigo nga papilis para kuani siya mag-undergo ni siya karon sang drug test sa may NOCPO sa aton crime lab. So kung matapos na ang mga papeles kag makagwa na ang result sang iyang drug test, ipasakatadayon ang kaso. Magadepende pa ini kung ano ang maging resulta sang chemistry report sa mga nakuha nga mga illegal nga droga sa iya. Ato nga suspitsado sa nahambal ko na small time lang ni siya sang una. Ang trabaho ya gid lang sini is pedicab driver ni siya sang una and then nag-shift siya sa user pusher. Hasta nga medyo nag-level up na siya sa subong. Nag-umpisa lang sa patingi-tingi. Subong siya nagid ang nagadil. Medyo dalagkuan na. Amo ni nga nakuha gid siya sa aton nga operatiba nga matimingan gid kag nakuha din natin. Okay, mamalian. Borlin. Aha, sige. Amot ang pahayag ni Police Lieutenant Ruby Aurita. Aha. Si Bolani nagtaliwan na. Bugadagan ni Bomborlin so ang aton hibaloon pag ni Bomborlin ang medical bulletin niya kung ano gini ang pag-identify kung bala may natabo gid Bomborlin nga pagpanghimulos dire kay amo na di ang mga allegations. So ginakasubugin naton Bomborlin condolences gid sa nga nabilin nga pamilya sini sa nga bata Bomborlin. Okay, so dira siya sa may regional hospital. Yes. Correct, Bombo Erlin. Sige. So, padangatan nato ni ang pamilya man, Bombo Erlin. No? Sige. Thank you, Gid. Bombo Lian. Yes, sa Bombo Erlin, para sa pagpangalagad sa Bumbo Reports 2nd Edition, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Lianizil Minardo kaya nagpadala naman isang request ang Bacolod Police Station 6 para nga makakuha sang medical record sining ni Bolani kag matumod kon na bala siya ang ginahimuslan kag madugangan ang ining kaso ngay pasaka diri sa may suspetsado nga nagsungka man dra sa may Bago City Police Station. So initially timayar ato sang pila sa ulo ang ining biktima nga isa ka grade 3 student. Istorya ni karon na dugang sa bombohanay big time yari na ang Bombo Network News. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga, Pilipinas. Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, ika-29 sa buwan ng Nobyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Mga lungsod sa Metro Manila at mga karatig na lugar handa na sa pagbuhos ng mga magpapabakuna ngayong araw para sa National Vaccination Drive. Si Pangulong Rodrigo Duterte naman makikisa sa pag-arangkada ngayong araw na ito ng National Vaccination Day. At sa ating international news, COVID-19 Omicron variant lumagana pa sa iba pang mga bansa. Halos buong mundo na ho ang may naitalang kaso ng nasabing variant. 13 kaso pa naitala sa The Netherlands at 2 sa Denmark at Austria. Si Pastor Kibuloy naman sinisi ang mga nagsampa ng kasong rape sa kanya kaya raw kumalat ang Omicron variant ng COVID-19. Sa ating ulat panahon, abangan mamaya dahil may papalapit na low pressure area. Alamin natin kung ito'y makakapasok sa kargatang sakop ng ating bansa ayon huyan sa Pag-asa. At sa ating sports balita, line-up ng Azgals para sa Asian Football Federation Suzuki Cup may tuturing pa rin na malakas. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye.
Bumili ang gobyerno ng Pilipinas ng karagdagan pahong 20 million doses ng COVID-19 na gawa ng Pfizer. Sinabi ni Vaccinsar Secretary Carlito Galvez Jr. na ito ay para maging tuloy-tuloy na ang vaccination program ng gobyerno. Ang nasabing bibilhin ng gobyerno na mga bakuna mula sa Estados Unidos ay gagamitin bilang booster shot sa mga minor de edad. Umaabot sa 142 million vaccine doses mula ho sa iba't ibang brand ang natanggap na ng bansa mula nang magsimula ang vaccination program noong buwan ng Marso. Samantala, mga lungsod sa Metro Manila at karatig lugar nito handa na sa pagbuhos ng mga magpapabakuna ngayong araw para yan sa National Vaccination Drive. May detalye ang Star FM Manila. Magsisimula na ngayong araw ang itinakdang malawakang pagbabakuna sa ilalim ng 3-day vaccination drive o ang Bayanihan Bakunahan National COVID-19 Vaccination sa Metro Manila. All systems go na ang mga lokal na pamalahan na naganda para sa pagdagsa ng mga magpapabakuna sa loob ng 3 araw na special working days. Aabot sa 75 vaccination sites ang inilaan ng Manila LGU para lamang sa national vaccination. Sakop nito ang first and second dose ng bakuna, gayon din ang booster shots sa lahat ng priority groups at general population ng mga menor de edad. Bukod sa 6 na district hospital sa Maynila, binuksan rin ng ilang pribadong paaralan sa lungsod upang mas marami ang mabakunahan. Target naman na Quezon City LGU na makapagbabakuna ng 150,000 na mga individual o higit pa sa 3 araw na mass vaccination. Unahin na lungsod ang mga unvaccinated na mga minors, adult at booster shots para sa mga nasa A1 hanggang A3 category. Ang mga lungsod naman ng Marikina at Makati ay nagbigay na rin ng booster shots sa 3 prioridad na grupo na kinabibilangan ng mga healthcare workers, senior citizens at mga immunocompromised. Sa karatig lugar naman ng Metro Manila na Angono, Bayan sa Rizal ay mas pinahaba ang mass vaccination drive. Ginawa itong 5 araw upang mas marami ang mabakunahan kontra COVID-19. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Nabara para sa Babasang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Sa kaugnay pa ring balita, si Pangulong Rodrigo Duterte mismo, mga kabombo, ay makikisa dito sa pagsisimula ng 3 araw na National Vaccination Day at may mga aktibidad din. Alamin natin yan sa report ni Bombo Raymond Tinaso. Bombo Dennis, Bombo Jane, personal na pupuntahan mamayang hapon ni Pangulong Rodrigo Duterte ang isang vaccination site sa bandang south o yung bahagi ng Rizal. Ang naturang okasyon, ang naturang aktibidad ni Pangulong Duterte ay bahagi ng pakiisa at partisipasyon nito sa 3 araw na National Vaccination Days at tinaguriang Bayanihan Bakunahan. Isang shopping mall sa Antipolo City sa Rizal na dati nang ginawang vaccination site ang pupuntahan ni Pangulong Duterte mamayang hapon na doon ay inaasang kanyang kumustahin ang itinatabo ng naturang pagbabakuna sa lugar. Hindi naman malinaw pa sa ngayon kung sasalang din sa pagbabakuna ang presidente para sa kanyang booster shot kaugnay ng kanyang dadaluhang event. Ang sabi ni acting Presidential Spokesman Carlo Nograles, nasa personal position na ng presidente ang pagbasya kung kailan ito tuturukan ng booster shot. Kasama mamaya ng Pangulo ang ilang miyembro ng gabinete, partikular si Secretary Carlito Galvez Jr. ang tinaguriang Vaccine Czar. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaso nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Okay, Bombo Raymond, si Pangulong Duterte ba ay, personal ba siya na, kumbaga, maliban doon sa kanyang paghimok sa ating mga kababayan, may mga hopping, sabi nga niyan. Inaabangan din kasi ang Pangulo, Bombo Raymond, sa mga venue na ito, and together with him, meron ba siyang makasama, lalo na yung ilang kandidato ng administrasyon na Bombo Raymond? Well, sa ngayon, ito lamang yung nakalagay sa schedule ng Pangulo. Ang kanyang pupuntahan lamang na site ay doon sa Antipolo City sa Rizal, Bombo Dennis. At bukas naman, November 30, siya ay mangunguna sa paggunita ng Bonifacio Day sa bahagi ng San Juan City naman, Bombo Dennis. So far ay tanging doon lamang siya magpupunta, magpapakita bilang pagsuporta at paghikayat sa ating mga kabayan dyan sa Antipolo City para magpapakuna, Bombo Dennis.
Okay, Bombo Raymond, aside dito, may mga events ba ang Pangulo the past weekend, Bombo Raymond, para maisama kung sakali? At tuloy ba yung kanyang ulat sa bayan for tonight, kung meron man, Bombo Raymond? Well, over the weekend ay wala siyang public engagement o private na mga meeting, Bombo Dennis, so nagpahinga lang din ang Pangulo. At well, mamayang gabi, wala pa namang sinasabi si Secretary Nograles na walang talk to the people. So, siyempre, gaya ng dati, ay asahan na lang natin ulit. Mag-aabang ulit tayo mamayang gabi sa kanyang talk to the people pagkatapos na yan ng kanyang pagdalo sa vaccination sa bahagi ng Antipolo City sa Rizal, Bombo Dennis. Sige, abang-abang tayo kung ano ba mga develop. Maraming salamat si Bombo Raymond Tinasa. Kaugnay pa rin ho dito sa mga inaabangang aktibidad. Tuloy-tuloy ho ito mga kabombo. Sasamantalin na din natin yung pagkakataon dito sa Bombo Radio Philippines. Paghimok natin sa ating mga kababayan na sumama na dito sa mga pagpapabakuna na ito. Ito ho, mass vaccination na ito mga kabombo. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang aabot sa mahigit kalahating milyon na AstraZeneca COVID-19 doses na bigay ng Poland ang dumating sa Pilipinas kahapon. Ang shipment ng 547,100 doses ay dumating ito sa Ninoy Aquino International Airport na IA Terminal 3. Dahil dito umakit na ang total COVID-19 vaccine supplies ng Pilipinas sa mahigit 142 million. Ayon pa kay Polish Embassy Charge d'Affaires Jaroslaw Shipinkiewicz, ang donasyon na ito ay nagpapakita lamang ng pakikipagkaibigan ng dalawang bansa. Ito ay may tuturing din anyang ekspresyon ng solidarity ng Poland sa mga Pilipino. Nagpasalamat naman si Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. sa Poland dahil sa donasyon nilang ito na gagamitin din anya sa 3-day national vaccination drive. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Magandang itinatakbo umano ng monitoring ng Department of Health dahil mas mababa pa kumpara sa nakalipas na linggo ang naitalang kaso ng COVID-19. Ito ho yung mga bagong tinamaan ng COVID, 838 lamang ho. At yan ay pinakamababa sa nakalipas na mga buwan at patuloy din ang monitoring doon sa mga active cases sapagkat pumapalo pa rin sa 16,630 yung mga aktibo o mga nilalapatan ng lunas ng mga pasyente ng COVID-19 sa iba't ibang pagamutan. Ang total cases na ho ngayon ay 2,831,807 ang nairehistro ng Department of Health. Habang yung mga panibagong binawian ng buhay, 156. Kaya meron na ho tayo dito, 48,361 na mga nasawi dahil pa rin sa COVID. Yung mga bagong nakarecover naman ay 1,217 ang nadagdag. Kaya ho, total na mga gumaling matapos ang gamutan at quarantine procedure ay umaabot na ho ng 2,766,816 ang na-monitor ng Department of Health. Sa buong mundo mga kabombo, meron ng kabuuang bilang na aabot ho sa 261.7 million ang tinamaan ng COVID-19 since day 1. At yung mga nasa critical condition, minomonitor ho ito ng mahigpit dahil nasa 83,853 yung kanilang na-detect sa iba't ibang bansa. Sa kasalukuyan ho kasi meron ng nasawi na 5,216,585 at yung mga nakarecover naman ay 236.3 million mahigit ang na-monitor ho ng World Health Organization. Habang sa mga bansa naman na mataas pa rin ang kaso ng COVID ay Estados Unidos ang naitala na may malaking bilang ng mga kaso ng COVID-19. Nasa 49 million mahigit ang kanilang nairehistro na tinamaan ng naturang sakit. Yung new number of deaths sa kanila ay 127. Kaya meron ng total fatalities dyan sa US na halos 800,000. Eksaktong bilang ho kasi, 799,312. Yung mga nakarecover naman matapos ang gamutan at quarantine procedure, ito ho mga kabombo ay papalo ng 38.8 million mahigit batay ho dyan sa data ng Health Department sa Estados Unidos.
Ang Muntinlupa Local Government Unit nagpaliwanag sa pagtanggal nila ng pader na ipinatayo ng Bureau of Corrections. Samantala, 54 million pesos naman na halaga ng droga na kumpiska sa Tondo. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Jovino Galang. Nagpaliwanag ang Muntinlupa City Government sa paggiba nila ng pader na itinayo ng Bureau of Corrections na matatagpuan sa Katarungan Village. Ayon kay Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Mayor Jimmy Fresnide na ang nasabing pader ay naglalaman na hinihinalang shabu. Bombo International News. Bombo! Bombo International News. Patuloy pa rin ang paglaganap ng COVID-19 Omicron variant sa buong mundo kung saan 13 kaso ang namataan sa The Netherlands, 2 sa Denmark at Austria. Ito ay kahit pa mas marami mga bansa na ang nagpatupad ng mga travel restrictions laban sa mga travelers mula sa mga bansa na may presensya ng bagong variant. Sinabi ng Dutch health authorities na ang 13 kaso ng variant ay natagpuan sa mga tao sa 2 flight na dumating sa Amsterdam mula sa South Africa noong Biyernes. Isinailalim nito sa testing ang mahigit 600 na pasahero mula sa 2 flight at atuklasan ang 61 mga kaso ng coronavirus. Ang pagkatuklas sa Omicron na tinawag na variant of concern noong nakarang linggo ng World Health Organization ay nagdulot nito ng pag-alala sa buong mundo na maaari nitong labanan ang mga pagbabakuna at pahabain pa ang halos 2 taong pandemya ng COVID-19. Una itong natuklasan sa South Africa, natukoy na ngayon sa Britain, Germany, Italy, the Netherlands, Denmark, Belgium, Botswana, Israel, Australia at Hong Kong. Ang Omicron ay potensyal na mas nakakahawa kaysa mga naunang variant, bagamat hindi malinaw kung nagdudulot ito ng higit o hindi gaano malubhang COVID-19 kumpara sa iba pang mga strain. Sa mga balita naman, dito mga kabombo sa Pilipinas, binalaan ni Kingdom of Jesus Christ founder o church founder Pastor Apollo C. Kibuloy ang publiko na tigilan daw yung pag-uusig at pagpaninira sa kanya na hindi upang hindi makaranas ng anumang pandemya. Sinabi ng naturang pastor ng Omicron COVID-19 variant ay resulta raw kung paano siya tinatrato. Dagdag pa nito na huwag daw dapat biruin ang tinaguriang appointed son of God dahil mas magiging matindi ang ganti ng Diyos. Magugunitang sinampahan doon sa US, partikular na ng US Federal Court ng kasong sex trafficking itong si Kibuloy noong nakaraang linggo lamang. At kaugnay pa rin ho niyan mga kabombo, kuha tayo ng update mula doon sa bahagi ng Davao. Kaugnay pa rin dito sa mga reaksyon ng mga followers nitong si Pastor Apollo Kibuloy. May balita ang Bombo Radio Davao. Tama ka nga dyan, Bombo Dennis, no? Sa kasagsagan nga ng isinagawang fellowship o yung pagsamba ng mga ng grupo ni Pastor Apollo Kibuloy kahapon ay nagpahayag ngayon si Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Kibuloy. Ito ay nagbanta nga siya sa publiko, Bombo Dennis. May patungkol nga dapat ay itigil nga yung pag-prosecute at pagbigay nga ng mga malisyosong payag laban kay Pastor Kibuloy at yun nga makakaranas umano ng mas matindi pang mga pandemya ang bansa at ang buong mundo.
Kung maalala, Bombo Dennis, ito nga yung may kaugnayan pa rin sa naging pahayag ng US o isinampang kaso ng US federal authorities. May patungkol nga dito sa sex trafficking na kinasasangkutan nga ni Pastor Kibuloy. Sa kanyang naging pahayag, Bombo Dennis, kanyang sinabi na yung ang Omicron COVID-19 o bagong variant ng COVID-19 ay resulta umano kung paano siya tratuhin ng mga tao at huwag humanong gawing biro yung patuloy na pag-persecute sa kanya dahil yun nga ay magkakaroon nga ng matinding sinabi niya ay may epekto rin or mas matindi pang galit or mas magkakaroon ng judgment umano dito yung Panginoon. Sinabi rin niya, Bombo Dennis, no, sa kanyang fellowship na ay yung pandemya daw, kung gusto daw na matapos nga yung nararanas ng pandemya ngayon, ay dapat daw ay pakawalan siya or bawiin ba yung mga kaso na isinampa laban sa kanya. At sinabi rin niya, Bombo Dennis, na yun nga, patuloy nga na makakaranas ng pandemya ang bansa kung hindi daw umano siya titigilan sa kanyang paghuhusga laban sa kanya. Kung maalala, Bombo Dennis, ang US indictment yung kay Kibuloy ay may kaugnayan nga sa pag-recruit at pagkakasakot niya sa sex trafficking ng mga nasa 12 hanggang 25 years old na mga kanyang mga miyembro ng kanyang simbahan. Kung maalala, Bombo Dennis, dito sa lungsod ng Davao ay sinampahan rin si Kibuloy ng kasong sex trafficking at may kaso pa na rape, Bombo Dennis, ngunit ito ay nabasura dahil na rin sa kakulangan nga ng mga ebidensya. Ating pakinggan, Bombo Dennis, yung naging pagbanta ni Pastor Apollo Kibuloy sa kasagsagan na ng kanyang isinagawang fellowship kahapon sa kanyang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, the name above every name. Or continue to pursue the persecution of the appointed Son. Because the Father in heaven has already declared through the appointed Son, no one can escape this. The way you treated the appointed Son here is the way this world is going to receive its judgment. You want this to stop? Stop persecuting, prosecuting, and maligning and falsely accusing the appointed Son. If you continue that, the world will suffer. The world all over will suffer the judgment of the Father Almighty, because the day of the Lord, as I said, is here. It's no longer the days of man. You can stop this by my suggestion. Stop persecuting, prosecuting, maligning the kingdom and the appointed Son. And this will stop. But if you continue, the way you treated the appointed Son is the way you are treating the Almighty Father in heaven. No powerful nation can escape this judgment, whoever you are, because this is an unseen enemy, an unseen judgment that will infect every inhabitant of the earth. Delta variant of the COVID-19 is only an introduction. If you keep on hurting, persecuting, and harming the appointed Son and the kingdom, you will see much worse than the Omicron virus. You might see in the future people walking, their flesh rotting away, but they're still alive. Yes, no, that is, yun yung naging payag ni Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Kibuloy, kung saan nga ito, Bombo Dennis, ay nagbanta nga siya na mas magiging grabe pa yung manaranas ng pandemya sa buong bansa pag hindi umano siya titigilan sa mga paratang na at yung mga kaso na isinampa laban sa kanya. How's it, Bombo Dennis? Okay, isang tanong lang naman, Bombo Eman. Wala bang tugon pa yung kampo nitong si Kibuloy para doon sa mga kaso na kanyang kinakarap? Sapagkat ito ay legal na usapan naman ito. Hindi ito tungkol sa iba pang aspeto at paniniwala, no? May naisumiti na ba na tugon yung kampo nitong si Kibuloy doon sa
Estados Unidos para dun sa kanyang mga kasong may kinalaman sa panggagahasa, Bombo Eman. Actually, Bombo Dennis, no, in terms po sa mga ganyang sa mga hinaharap kasi ng kaso ni Kibuloy, nasa mga abogado na niya yan, Bombo Dennis. Actually, yung nagbigay kasi ng payag or nagbigay tayo ng mensahe kay Attorney Bobby Torion, yung isa sa mga abogado ni Pastor Kibuloy. Kanya sinabi, Bombo Dennis, na yung sa legal basis naman, Bombo Dennis, ay hindi mo na sila magbibigay ng pahayag. Ngunit kung ano man daw ito, Bombo Dennis, kung ano man yung mga kakaharap magiging development ng kaso, ay handa naman daw umano sila, Bombo Dennis, na harapin ito, lalo na hindi lang naman ito yung unang kaso na isinampangan kay Pastor Kibuloy. Kung maalala nga, Bombo Dennis, yung sex trafficking nga niya dito, tsaka yung kasong rape, ay una na rin na binasura. So, tiwala sila, Bombo Dennis, na ito ay mababasura ulit, lalo na ito ay inulit lang na kaso, Bombo Dennis, at binalik lang sa kanya, o na una nang binasura, ngunit muli na namang isinampalaban sa kanya, Bombo Dennis. Si, sapagkat ito ay hawak na ng Federal Court doon sa Estados Unidos. Maraming salamat, Bombo Eman. Live mula dito sa Bombo Radio Davao, Bombo Eman de la Peña. Sa Pabasta Radio ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang balita sa oras na ito, kinumpirma ni Senate President Vicente Soto III na nilagdaanan niya ang dokumento para ilipat sa Pasay City Jail sina formerly Pharmaceutical Corporation Executives Muhit Dargani at Lincoln Ong. Ito ay matapos na ipinag-utos naman ng Senate Blue Ribbon Committee ang pagpapakulong kina Dargani at Ong dahil sa kabiguan ng mga ito na makapagbigay ng mga pahayag o kinakailangang dokumento. Kaugnay na rin sa naging imbestigasyon ng Senado. Kung kaya't nilagdaan na ni Senate President Vicente Soto III. Sa ngayon nasa Senate Complex sina Dargani at Ong matapos na makontempt ang huli dahil sa pagiging evasive at ang nauna naman ay hindi dumadalo sa mga hearings. At yan nga mga kabombo, tuloy-tuloy pa tayo sa atin pang mga balita. Pinag-iisipan ngayon ng National Task Force o NTF ang pagbabalik ng face shield policy sa gitna na rin ng paglitaw ng variant na Omicron. Ito ang ibinunyag ni Secretary Carlito Galvez Jr. at Chief Implementer ng National Task Force Against COVID-19 matapos ang pagkakatuklas ng Omicron sa ilang African at European countries na nagdudulot ng global panic at travel restrictions. Sa katunayan, sinabi ni Galvez na pabor sila sa ideyang ito ng chairman ng Interagency Task Force at Department of Health, Secretary Francisco Duque III. Anya, ilang mga miyembro mula sa World Health Organization ang nagsabi na maganda ang kampanya ng bansa sa variant ng Delta kumpara sa iba pang mga bansa dahil na rin sa face shield policy. Noong Nobyembre 15 ay naprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang rekomendasyon ng IATF na alisin ang mandatory na paggamit ng face shield na epektibo namang ginagawa itong voluntaryo sa iba pang mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 1 hanggang Alert Level 3. Ang mandatory na paggamit ng face shield sa ibabaw na rin ng face mask ay limitado sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 5 at 3Cs o yung mga lugar na close, crowded at mayroong close contact. Samantala naman ang PNP camps kabilang sa 80,000 vaccination sites na bubuksan yan para sa 3-day national vaccination drive ng gobyerno na magsisimula yan ngayong araw. Ang Philippine National Police naman nakahandang magpatupad ng hard lockdown kasunod ng banta ng Omicron variant. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Analiso Birano. Hindi lahat ng kampo ng Philippine National Police sa buong bansa ang bubuksan para maging vaccination site sa 3 araw na bayanihan, bakunahan, National COVID-19 Vaccination Days. Nasa 8,000 vaccination sites kasi ang binuksan ng pamahalaan sa 17 rehiyon sa buong bansa na maaaring puntahan ng ating mga kababayan para magpabakuna. Sa pakikipag-ugnayan ng Bombo Radio kay PNP Deputy Chief for Administration at ASCOT Commander Lieutenant General Joselito Veracruz, anya 3 police regional offices lamang ang i-utilize bilang vaccination sites. Ito ay ang Police Regional Office 3 sa Central Luzon, Police Regional Office 5 sa Bicol Region
at Police Regional Office 11 sa Davao Region. Binigyang linaw ni Vera Cruz na walang vaccination sites para sa lahat ng Police Provincial Offices sa buong bansa, kasama ang National Capital Region Police Office, kabilang na ang 5 police districts nito. Ayon sa General, may mga Medical Reserve Force personnel ang ide-deploy para magbigay tulong sa mga tauhan ng Department of Health na sa gagawing pagbabakuna sa loob ng 3 araw. Dagdag pa ng General, mayroon silang 7 teams na binubuo ng 10 personnel bawat team na Medical Reserve Force mula sa MOA Swabbing Facility. Isang team ang i-deploy sa probinsya ng Laguna, isang team naman sa Pampanga, ang 4 ay ipapadala sa Camp Sikatuna sa Quezon City para sa kanilang deployment sa iba't ibang barangay sa syudad. Habang ang isang team ay magsisilbing standby force sa health service sa Camp Crame. Dagdag pa ni Vera Cruz na ang 2 teams na pinadala sa Pampanga at Laguna ay mananatili doon ng 3 araw mula November 29 hanggang December 1. Layon na kasi ng 3-day national vaccination drive ng gobyerno ay makapagbakuna ng 1.5 million Filipinos sa loob ng 1 araw. Una nang siniguro ni PNP Chief General Jonardo Carlos ang tulong at suporta ng PNP sa nasabing hakbang. Sinabi ni Carlos na bukod sa mga ide-deploy na medical workers para tumulong sa pagbabakuna, nakalatag na rin ang seguridad ng PNP sa ng iba't ibang units para magbigay seguridad sa iba't ibang vaccination centers sa buong bansa. Samantala, nakahanda din ang PNP na magpatupad ng hard lockdown kung sakaling ipag-utos ng IATF sa gitna ng banta ng bagong Omicron strain ng coronavirus. Ayon kay Carlos, hindi na bago ito sa PNP at mayroon na silang template na katulad noong ginawa nilang ipinairal ang pinaka-striktong quarantine sa iba't ibang panig ng bansa. Pero dahil anya sa panahon ng eleksyon, magiging mas challenging sa PNP na ipatupad ang paghihigpit sa kilos ng tao. Ayon naman kay PNP spokesperson Colonel Roderick Agustos Alba, sa ngayon ay nakikipag-coordinate na rin ang PNP sa mga iba't ibang ahensya na nagbabantay ng entry points ng bansa. Pakinggan natin si PNP spokesperson Colonel Roderick Agustos Alba. We ask the public to keep safe despite the easing of our protocol. A new threat of the coronavirus strain has emerged. The Philippine government may have temporarily shut its border from the affected countries, but we can never let our guards down. Kami naman po sa PNP, sa pangasiwa ni PNP Chief Police General Jonardo Carlos, ay may instruction na gamitin ang deployment template namin noong napatupad tayo ng hard lockdown sa bansa. If ever muling tumaas ang mga kaso ng COVID-19, this may be extra challenging now that the election is upcoming. Pero we know that the COMELEC will keep up with the possible adjustment if the worst case will happen. Si PNP spokesperson Colonel Roderick Agustos Alba. Live mula dito sa Campo Crame, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Umabot na sa mahigit 80 million ang nabakunahan ng gobyerno laban sa COVID-19 mula nang simula ng vaccination program noong Marso 1. Ayon ho sa National Task Force Against COVID-19, base na rin sa data ng Vaccination Operations Center na mayroong mahigit 35.3 million Filipinos ang nakatanggap na ng 2 dose ng bakuna o fully vaccinated na. Ang nasabing mahigit 35 million na fully vaccinated ay nagre-representa dun sa 45.88% ng vaccine-eligible population ng Pilipinas. Noong Nobyembre 26 lamang ay meron namang mahigit 1 milyon na COVID-19 vaccine dose ang naiturok at nauna nang sinabi ho ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. ang mataas na bilang ng vaccination rate ng bansa ay magdadala sa pagkakaroon na ng normal na kalagayan ng ating bansa. Bumaba ng 3% ang bilang ng mga Filipino na nagsasabing sila ay mahirap ayon sa Social Weather Station na mayroong 45% o katumbas ng 11.4 milyong pamilyang Pilipino ang nagsabing sila ay mahirap noong buwan ng Setyembre. Ang nasabing survey result ay mas mababa ng 3% na may total na 48% o 12 milyong pamilya
ang nagsabing sila ay mahirap. Lumabas din sa survey na 34% sa ito ang nagsabing nasa borderline poor o ang hindi mahirap at hindi mayaman, habang 21% ikinukonsiderang sarili bilang hindi mahirap. Base rin sa survey na ang self-rated poor sa Metro Manila ay bumaba habang borderline poor ay tumaas sa Visayas. Mayroong 1,200 adults sa buong bansa ang isinailalim sa face-to-face survey na isinagawa mula Setyembre 12 hanggang 16. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kagaya ho nung ating mga panimulang balita ay nagkaroon ho ngayon ng 3 araw na vaccination program ang gobyerno. So alamin po natin mga kabombo yung sitwasyon sa ilang vaccination site. Ito ho para sa unang araw pa lang ito. May 2 araw pa. Yung mga gustong humabol, pwede ho kayong humabol dahil 3-day vaccination day po ang idineklara ng ating pamahalaan. At kaugnay niyan, may pag-uulat live mula dyan sa lungsod ng Maynila, si Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Jane. So nandito ngayon tayo sa Paco Health Center. Isa ito sa mga vaccination sites dito pa rin sa Manila sa 3 araw na National Vaccination Day na programa ng ating pamahalaan. So marami yung mga venues dito sa mga vaccination site dito sa Manila at kinabibilangan ito ng 44 district health centers, 18 community schools, 6 na district hospitals at 3 schools. So itong kinaroroonan natin ngayon, Bombo Dennis, ito ay para doon sa mga gustong magpabakuna yung first dose AstraZeneca at Sinovac para dito sa second dose. Yung nasa right side natin, yan yung mga first dose, yung mga papabakuna ng unang dose. At dito naman sa ating kaliwa, ayan yung mga second dose Sinovac, yung mga ituturok na bakuna. So far, itong dito sa Manila, mayroong first dose, second dose, may booster shots, lahat ng priority groups yan, kabilang na ang general population saka minors. Pero dito sa kinaroroon natin, walang mga minors dito na inaalaw para magpabakuna. At magsisimula ngayon at parami na rin yung mga nagpupunta dito na mga residente. Pero tumatanggap sila kahit hindi mga residente, Bombo Dennis, Bombo Jane, ng mga magpapabakuna dito pa rin sa Paco Health Center. Pero pati sa buong Maynila, tinatanggap kahit yung mga walk-in na magpapabakuna dito. Magsisimula ito anytime from now, pero yung mga schedules naman usually nag-start ng alas 8 ng umaga, Bombo Dennis, para dito sa ating vaccination. So ito yung malawakan, pero yung target ng pamahalaan na 15 million nga yung nag-revise sila, nasa 9 million yung target nila ngayon dito sa 3 araw na bakunahan. Dito sa Manila, nagtanong-tanong tayo kanina, Bombo Dennis, ay kaya kaunti yung mga tao ngayon kasi marami na daw yung mga naunang nagpabakuna noon. Kaya naman itong mga nasa pila sa likod natin ngayon, more or less nasa 50 to 80 lang yung mga nandito ngayon. At yung mga gustong magpabakuna para sa first dose, second dose, pwede silang pumunta dito anytime. Kahit hindi mga residente ng Manila, Bombo Dennis, Bombo J. Bombo Gerald, ang punto lamang naman na nais nating maintindihan ay kung pwede na yung mga walk-in, hindi na ba required na sila ay mag-register online, Bombo Gerald, o kailangan pa rin yung mga code na makukuha through internet, Bombo Gerald? Yung QR code, Bombo Dennis, mag-register lang sila dito sa website ng Manila para dito sa kanilang vaccination card. May fill upan sila online to, Bombo Dennis, tapos madali lang naman yung proseso, and then pagkatapos nun ay pwede nilang ipakita yung QR code na yan kapag sila ay magpapabakuna dito, Bombo Dennis. At may mga pipirmahan, i-fill upan pa rin usual yung proseso kapag magpabakuna, Bombo Dennis. So yung QR code lang, Bombo Dennis, yung talagang kailangan na ipakita dito para mabakunahan, para sa mga walk-in, Bombo Dennis. Yung binabanggit mo kanina na mas konti na ngayon, yung bilang ng mga nandyan, mas mainam siguro yan para hindi magsiksikan na, Bombo Gerald. Baka maging spreader event pa yung venue pagka buhos yung mga tao. So may mga dumating ba dyan na from outside City of Manila, Bombo Gerald? So far, yan yung hindi pa natin natatanong. Pero kanina nag-ikot-ikot tayo, Bombo Dennis, sa ibang sites at mayroon yung mga hindi taga Manila mismo na nagpupunta sa mga vaccination sites para samantalahin
itong 3 araw na bakunahan na to dahil na madali lang ngayon, hindi na kailangang mag-register, pwede yung walk-in, kaya yan naman yung sinasamantala ng ating kababayan para sa 3 araw na vaccination na isasagawa ng ating pamahalaan, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. At live mula pa rin dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald D. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Iniulat ng Department of Health na mahigit 15.7 billion pesos na benepisyo para sa mga healthcare workers ang naibigay na noong Nobyembre 26. Ayon pa sa Department of Health, ang bilang na mahigit 15.7 million kung tutuusin ay batay sa pinakahuling Statement of Allotment, Obligation and Balances. Ito ay bahagi ng mahigit 16.2 billion kabuang halaga na ibinayad bilang na-update noong Nobyembre 23, kung saan ang pagkakaiba ay for reconciliation. Ang breakdown ng halaga ay ang sumusunod. Mahigit 7.9 billion para sa special risk allowances para sa 486,585 workers mula Disyembre 20 hanggang Hunyo 30. Nasa mahigit 6.5 billion naman noong 2020 ang special risk allowances para yan sa 315,652 medical workers, kung saan may active hazard duty pay para sa 390,662 medical workers. Nasa 1.2 billion pesos naman para sa meals, accommodations, transportations, benefits para yan sa 103,413 healthcare workers. Sinabi ng Department of Health ang mga nakabinbing kahilingan para sa karagdagang pondo ng special risk allowances para sa ika-5 at ika-6 na batch ay susuriin pa yan ng Department of Budget and Management kapag ang mga release para sa mga nakaraang batch ay ganap nang naibigay. Kasama ang mga bilanggo sa ilalim ho ng pangasiwa ng Bureau of Corrections o BUCOR sa buong bansa sa 3 araw na National Vaccination Drive na tinatawag na Bayanihan Bakunahan na nagsimula ho yan ngayong araw at tatagal hanggang 1 ng Disyembre. At ayon sa Department of Justice, sinabi ni Secretary Menardo Guevara na nakatanggap na siya ng kumpirmasyon mula kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. na mga preso sa 7 penal colony na pinatatakbo ng BUCOR ay makikinabang sa inoculation program. Sinabi ni Guevara na karamihan sa mga matatandang bilanggo ay may mga comorbidities na ginagawa naman ang karapat-dapat na tulong para sa mga ito upang sila ay mabakunahan. Batay nga sa data ng BUCOR, noong Nobyembre 19, may kabuuan ng 35,000 o yan ho ay katumbas ng 72.25% ng 48,598 inmates sa buong bansa na nasa ilalim ng BUCOR na kanilang nabakunahan. Sa bilang na 9,845 lamang ang fully vaccinated habang 25,000 mahigit naman ang nakatanggap ng unang dose ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Ang mga lokal na pamahalaan kung saan matatagpuan ang penal farm ay nagbibigay din ng bakuna para sa mga bilanggo. Iniulat naman ang New Bilibid Prison dyan sa bahagi ng Muntinlupa na siyang pinaka-congested na penal facility ng ating bansa na 1,382 pa lamang sa kabuuang 28,000 mahigit na mga preso ang fully vaccinated at 20,000 mahigit naman ang nakatanggap ng kanilang inisyal na dose ng bakuna para sa vaccination rate na 77.62%. Samantala, inaasahan naman ng Quezon City Government na ma-inoculate ang 150,000 residente sa 3 araw yan na national vaccination simula ngayong araw hanggang sa Miyerkules. Uunahin ng pamalaang lungsod ang mga minor de edad na may edad 12 hanggang 17 anyos at ang mga senior citizens sa kampanyang pagbabakuna. Maglalabas din ang lokal na pamalaan ng mga booster shot para sa mga healthcare worker, senior citizens at mga may comorbidities. Para naman sa mga boosters, ang City Hall ay gagamit ng AstraZeneca vaccines. So 1.1 milyong doses ng AstraZeneca jobs na nakuha noong 2020, humigit kumulang 229,000 na doses ang natanggap ng lokal na pamalaan.
Bukod pa sa pagbibigay ng mga unang doses at booster shot, ang pangalawang doses ng pagbabakuna ng populasyon ng bata at nasa hustong gulang ay magpapatuloy ayon sa nakaschedule. Magpapadala rin ang lokal na pamalaan ng 2 medical team sa Cabanatuan, Nueva Ecija para tulungan sila sa 3 araw na vaccination program. Ang mga kupunan ay binubuo ito ng mga doktor, nurse at iba pang manggagawang pangkalusugan. Bombo Weather Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, pinag-iingat ho ng pag-asa ang publiko sa mga biglaang buhos ng ulan, lalo na ho kapag kahapon at gabi. May mga lugar ho na nakaranas ng maulang maghapon nitong nakalipas ho na araw ng linggo. Dulot ho yan ng shear line at ng intertropical convergence zone. Ito ho yung nagsasalubong na hangin na may dalang makapal na kaulapan. Meron din hong binabantayan na isang low pressure area, papalapit ho ito sa ating bansa, nasa layong 1,900 kilometers sa silangan po ng Pilipinas. Babala ng pag-asa, maaaring ito ay lumakas at maging ganap na bagyo, lalo't ito ay mahaba pa ang kanyang buwelo. Ito ay inaasahan ho na papasok sa Philippine territory sa mga darating na araw, ngunit hindi pa matiyak ng pag-asa kung ito ay may direktang epekto sa linmang parte ng ating bansa. Gayunman, kung ito mano ay tatama, ay tiyak na magkakaroon ng mga mas madalas na abiso ang Pag-asa DOST hinggil ho dito sa posibleng maging epekto ng naturang sama ng panahon. Yan ay ilalabas sa mga darating na araw, batay pa rin ho sa kanilang mga bulletin ng Pag-asa DOST. Samantala, kuha muna tayo ng update tungkol ho dun sa mga smuggled na sigarilyo na nagkakahalaga ng 2.4 million ay nasamsam ho ng mga otoridad doon sa Cotabato. May update si Bombo Gary Puersas. Sasampa ng kasong paglabag sa Republic Act 10863 o Custom Modernization and Tariff Act ang mga sospek na nagbibinta ng smuggled cigarettes sa probinsya ng Cotabato. Ayon kay Libungan OIC Chief of Police Captain Rasul Pandulo na tumanggap sila ng informasyon sa 3 katao na nagbibinta ng smuggled cigarettes sa public market site malapit sa Old Municipal Compound sa bayan ng Libungan. Agad na nagresponde ang mga pulis, ngunit pagdating nila sa kanilang target ay mabilis na nakataka sa mga sospek. Na-recover ng mga otoridad ang 4,800 dreams ng iba't ibang klase ng smuggled cigarettes na nagkakahalaga ng 2.4 million pesos. Matatandaan na bulto-bultong smuggled cigarettes ang nasamsam ng mga pulis sa bayan ng Aliusan at Makilala, Cotabato. Sa ngayon ay patuloy na pinaghahanap ng Libungan Municipal Police Station ang mga sospek. Naggulat live mula dito sa North Cotabato, Bombo Gary Puersas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bumbo! Lalaking ipinambili naman sa alak ang natanggap na ayuda patay sa pananaksak ng nakababatang kapatid dun sa Cagayan. May detalye ang Bombo Radio Tugigaraw. Patay sa pananaksak ng kanyang nakababatang kapatid ang isang magsasaka dahil sa pakikipagtalo sa kanilang ama matapos kumprontahin tungkol sa natanggap na ayuda na ipinambili lamang ng alak sa bayan ng Alakapan, Cagayan. Dead on arrival sa paggamutan ng biktimang si Ador Castro, 43 anyos, siya tinamong sugat sa kanyang dibdib habang nasampahan na ng reklamong homicide ang kapatid nitong suspect na si Jefferson, 18 anyos, kapwa residente ng Barangay Dalayap. Ayon kay Police Major Antonio Palatao, hepe ng PNP Alakapan, unang nakipagtalo ang biktima sa kanyang ama matapos siyang pagsabihan sa maling paggastos nito sa natanggap na financial assistance mula sa provincial government. Namagitan umano ang suspect na noon ay kainuman ng biktima kasama ng ilan pa nilang kamag-anak sa kanilang bahay hanggang sa ang magkapatid na ang nag-away na humantong sa pananaksak. Kwento ng suspect sa pulisya, hindi niya sinadyang patayin at may tuturing na self-defense ang kanyang ginawa dahil nakahawak noon ng itak ang kanyang kuya na unang umatake sa kanya. Tumanggap sila ng galing sa kaysa na pera, pinagalitan ng tatay niya, kung bakit niya inubos yung pera sa alak, pati pa itong muntong kapatid. Balita mula rito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News, Bombo Anselmo Banan Jr. at para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 radio station sa Cagayan, Basta Radio, Bombo!
Health Professionals Alliance Against COVID-19 nababahala doon ho sa pagkalat ng Omicron na variant ng COVID dahil ho sa tila mas malakas na katangian nito kumpara ho sa iba pang variant ng COVID-19. At may panayam ang Bombo Radio Dagupan. Gumagawa na ng hakbang ang gobyerno ng Pilipinas upang matukoy kung nakapasok na ang panibagong variant ng COVID-19 na Omicron. Ay kay Dr. Eileen Espina, Public Health Specialist at member ng Steering Committee ng HPAAC. Kasalukuyan na ngayon tinutukoy ang mga may travel history sa bansang South Africa at sa mga bansa kung saan nakakita na ng presensya nito. Lalo at nakakatakot anya na mas mabilis pa ang pagkalat nito kumpara sa Delta variant at naitala na rin ito sa iba pang bansa at ang pinakamalapit ay sa bansang Hong Kong. Paliwanag pa ni Espina, nakakabahalang Omicron dahil tila pinagsama-sama ang mga karakteristik ng Alpha, Beta at Delta variants ng COVID-19. Bukod pa sa pagkakaroon nito ng sarili niyang katangian. Kung nakuha nga niya yung kakayahan ng Delta na kumalat na mabilis, at nakuha niya yung kakayahan ng beta na yung tinatawag naming escape immunity, yung bang hindi gaano natatalab yung epekto ng bakuna. No? So kasi ang beta variant, buti na lang hindi siya ganun dumami sa Pilipinas. Medyo hindi ganun ka-epektibo yung bakuna na meron tayo sa ngayon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo Bombo! Bombo International News. Itinuturing ng maraming mga health experts sa ibang bansa na ang pagbili ng maraming COVID-19 vaccines ng mga mayayamang bansa at ang hindi pantay na pamamahagi nito sa mga mahirap na bansa kaya nagkaroon ng bagong variant na tinawag na Omicron. Ang nasabing variant na naunang nadiscover sa South Africa bagamat hindi pa tiyak kung doon nagmula o ito ay dinala lamang sa bansa mula sa mamayan nila nang galing sa ibang lugar. Sinabi ni Michael Head, ang Senior Research Fellow sa Global Health sa University of Southampton na maaring dahil sa mababang bilang ng mga natuturukan ng COVID-19 vaccine sa Sub-Saharan Africa kaya nagkaroon ng paglitaw ng bagong variant. Marami pa kasing mga bansa ang hindi pa nababakunahan lalo na sa bandang Sub-Saharan Africa. Isinisi naman ng mga scientists at public health expert maging mga advocates ang malaking diferensya ng mga vaccination rates sa mga maunlad na bansa laban yan sa mga mahihirap na bansa. Lumabas kasi sa datos ng World Health Organization na mayroong 7.5% ng mga low-income countries ang nakatanggap ng isang dose ng COVID-19 vaccine. Target kasi ng World Health Organization na mabakunahan ng nasa 40% ng population ng lahat ng bansa sa buong mundo hanggang sa katapusan ng 2021 at 70% naman ang mabakunahan ng hanggang sa kalagitnaan ng taong 2022. Samantala naman ipinagtanggol ng United Kingdom ang kautusan nilang pagbabalik ng pagsusuot ng face mask dahil sa banta pa rin ng Omicron variant ng COVID-19. Ayon pa kay United Kingdom Health Secretary Zahid Javid, na ang hakbang ay para sumaya ang mga tao sa Kapaskuhan. Dagdag pa nito na naging mabilis ang naging hakbang ng kailang gobyerno laban sa nasabing bagong variant. Magugunit ang ipinag-utos ng United Kingdom government ang pagsusuot ng face mask sa mga pampublikong lugar at sa mga establishmento. Bombo Sports News. Itinuturing pa rin ni Philippine Ascals coach Scott Cooper na mayroon pa rin matinding lineup ang kanilang kupunan na sasabak sa AFF Suzuki Cup sa 2020 na laban na gaganapin sa Singapore sa darating ho na Disyembre 5. Ito'y kahit na hindi nakasama ang ilang malalaro, mga original na player ng kanilang kupunan, ngunit nais nila na maisali pa rin sa listahan ang iba sa mga ito. Paliwanag ni Cooper, karamihan sa mga malalaro ang mga hindi na pinayagan ng kanilang club na pakawalan. Ilan kasi sa mga hindi nakasama na mga malalaro sa lineup ng Ascals ay sina Jervy Gayoso, Manny Ott, Carly Di Murga at maraming iba pa na mga players din ng naturang kupunan kaugnay pa rin ho ng inaabangang mga laban. Pangunahan ni team captain Stefan Schrock
ang 27 kalalakihan. Ito'y line up, ano? Kasama na rin ang veteranong sina Patrick Richel at Mike Ott at maraming iba pa na mga pambato ng ating bansa dito sa gaganaping laban sa Disyembre 14 at sa Myanmar ay meron din hong laban sa Disyembre 18. Bombo Entertainment News. Bicolano Film panalo bilang Best Film sa 15th Belize International Film Festival sa Central America. May detalye ang Star FM Iloilo. Panalo ng Best Film sa 15th Belize International Film Festival sa Central America ang The Little Planet o Ang Sunit na Planeta in Bicolano directed by Arjan Maribeta ng November 2021. Sa exclusive interview kay Direk Arjan Mar, aniyan nagulat rin ito sa pagkapanalo ng kanyang short film dahil sa daang nominees ang film niya ang napili bilang Best Film kaya proud rin ito. Nagulat din somehow na nanalo yung pinaka-Best Short Film Award nila. Pero yung pagiging proud kasi natanggap mo yung ganong award. Dagdag pa niya ang The Little Planet ay personal story niya ito nang makaranas ng pagliit ng mundo dahil sa depression sa panahon ng pandemic at kung paano niya ito nalagpasan. Lahat naman nakaranas pagliit ng mundo. So, yun din yung parang personal story ko siya na nakaranas ng depression. Tuhan natin na paano tayo ulit alaya sa ganung sitwasyon. So, yun yung naging inspiration ng The Little Planet. Ang short film ay official selection rin sa 16 Community Cordas UAPB sa Pariba, Brazil sa December 1 to 5, 2021. Basta Star FM, it's all for you. Basta Radyo, Bombo. At yan ang balita mula dito sa 99.5 Star FM Iloilo. Ito si Star DJ Roxy para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho tayo umusad sa iba pang bahagi ng atin hong balitaan, ikapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon live via Zoom ang atin hong kababayan na nananatili dyan sa Hong Kong. Makikibalita lamang ho tayo dahil dun sa mga kaso ng Omicron variant ng COVID-19. Kumusta naman kaya yung ating mga kababayan dun? Kapiling ho natin sa linya ng komunikasyon si Bombo International News Correspondent Marty Guzman. Si Bombo Dennis po ito, together with me, si Bombo Jane Buna. Magandang umaga po sa inyo, Sir Mar. Magandang umaga rin Bombo Dennis tsaka Bombo Jane, lalo na sa mga listeners natin ng Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan sa Pilipinas. Magandang umaga. Kami ho'y napatawag sapagkat isa ang Hong Kong sa mga tinututukan ng atensyon dito sa bagong variant ng COVID-19. Sa dami pa naman ng mga kababayan ho natin dyan. Kumusta naman ho ang pagtugon ng gobyerno dyan sa Hong Kong dito sa mga bagay na ito, mga development na ito? Tama ka dyan, Bombo Dennis, no? Ang Hong Kong government ay palaging alert o palaging aktibo sa pagpapatupad ng mga healthcare system na yan, lalo na sa COVID-19. Alam mo, nung mga 2 days ago, napabalita nga na may isang returning passenger bound to Hong Kong ang nakitaan ng yung COVID Omicron variant na yan. At ayon sa kanila, sa Health Department ng Hong Kong, ay nahawaan itong isang pasahero pa na galing Canada. Ang maganda dyan na Bombo Dennis, dito sa Hong Kong kasi, masasabi kong wala na kaming community transmission. Kapag may mga dumarating na mga newly infected na mga COVID cases na yan, doon pa lang sa airport, Bombo Dennis, nasasala na. Ibig sabihin, tetest at hindi na sila nagkakaroon ng time para makipaghalubilo dito sa community ng Hong Kong. So from the airport, diretso na sila sa isang quarantine facility, maging ito man ay private o kaya government quarantine facility, at doon sila ginagamot at inoobserbahan, Bombo Dennis. Okay, with your indulgence, Bombo International Correspondent Marty Guzman. Si Bombo Jane, may tanong pala tungkol din sa issue pinag-uusapan natin. Once again, good morning po, Sir Mar, mula dito sa Pilipinas. Sir Mar, kumusta po ang bakunahan dyan sa Hong Kong, especially sa mga overseas Filipino workers? May mga booster shots na ba dyan na itinoturok, Sir Mar? Bombo Jen, yung COVID COVID vaccine dito halos 80% na sa ating mga kapwa OFW dito when it comes to yung tinatanong mga kapwa nating Filipino workers dito halos 80% na ang nabangunahan.
mangilan-ngilan na lang ang hindi pa nagbabakuna. Alam mo, yung napapabalita minsan sa relihiyon nila o kaya minsan sa fear nila, kaya ayaw nila magpabakuna. At yung booster shot, Bombo Jane, ay siguro mga 3 weeks ago, if I'm not mistaken, or isang buwan, na nag-umpisa na silang magbigay ng booster shot. Inuna lang nila yung mga 60 years old above, Bombo Jane. Oo. At the same time, dito, practice din dito na pwede kang magpabaksin. May binibigay ang Hong Kong government ng flu shots dahil nga paparating na itong winter o let's say masasabi kong winter na nga dito. So okay po, booster shot available o kaya tinatawag nilang third dose at saka flu shot. May free flu shot sa bawat foreign domestic helper po dito, Bombo Jane. Finally, siguro, Bombo Correspondent Mar, yung monitoring naman ng ating mga authorities dyan sa Hong Kong para sa mga kababayan natin, ano ito, through whatever means ba ang ginagamit para ma-monitor naman yung kalagayan ng ating mga kababayan? Lalo na yung mga hindi pa pala bakunado na nananatili dyan sa naturang mga lugar, lalo na doon sa may mga kaso ng COVID pa rin sa kasalukuyan. Yung pagmomonitor ng Hong Kong government sa ating mga kapwa OFW, kasi Bombo Dennis, hindi mo mapwersa yung ayaw magpabakuna eh. Oo. Pero may privileges na binibigay ang Hong Kong government sa mga bakunadong foreign domestic helper o workers, at pati na rin ang Hong Kong residents, may mga may mga papremyo sila na binibigay para maingganyo yung mga tao na magpabakuna. Pero tulad nga ng sabi ko, hindi mapilit yung kapwa nating mga foreign workers na magpabakuna. Although minomonitor naman sila, let's say for example, pag uuwi ka, ang privilege na makukuha mo dyan, pag uuwi ka tapos babalik ka dito, welcome na welcome ka kapag ikaw ay isang bakunado na, lalo na kung may booster shot ka na. Pero doon sa mga hindi nagpabakuna, Bombo Dennis, nanganganib sila na kapag umuwi sila ng Pilipinas o umuwi sila ng let's say Singapore, dahil hindi lang naman Pilipino ang may foreign domestic worker dito, nanganganib sila hindi makabalik o hindi pabalikin ng kanilang amo. Saka sa mga amo na mapilit, Bombo Dennis, kung magpabakuna yung isang kanilang helper o driver, Bombo Dennis, kaya yun, monitoring, monitor, continuous pa rin yung healthcare protocols, Bombo Dennis. So, ganun nila sinasagawa ang pagmomonitor. Okay, with that, maraming salamat sa mga impormasyon po na inyong ibinahagi bilang update na rin sa kalagayan ng ating mga kababayan sa inyo na nananatili dyan sa Hong Kong. Welcome, Bombo Dennis, at maraming salamat po at mabuhay po ang Bombo Radio Philippines, mabuhay ang Pilipinas, ingat po kayo. Sa Diyos lang po tayo man sa gobyernong pinatutupad. Maraming salamat po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang ating kababayan dyan sa Hong Kong, si Bombo International News Correspondent Mar de Guzman. Mga update ho, hinggil pa rin dito sa mga naitatalang kaso ng Omicron variant ng COVID-19 sa naturang lugar. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orafio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 26 days na lang at Pasko na. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! 3 minutos ang nakaliga jadak na ang alas 8 sa aga. Welcome dari sa babang laga di sang Bombo Hanay Big Time adlaw sang Lunes sa petsa 29 sa bulan sang Nobyembre sa bangod 2021. Katapusan nga adlaw sang Lunes sa ika-11 nga bulan sa mga year 2021. 26 dias na lang ang nabilin antes sang adlaw sang Paskwa. Ina-welcome at ang mga taga-balmati diri sa maya syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bilog nga Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas, sa ring nga bahin sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube account sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa bagbangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sa mga aga maging kaupod si Bombo Erdin Bayonita. Updaray kita sa Lasan Nueva Media ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawat sa pungsod sa mga balita sa batag sa ginampang kagbalita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman mga topiko nga mangin sentro sa nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Nagasugod na sa mga aga ang 3 kadlaw ang National COVID-19 Vaccination Days again deklarar ni President Rodrigo Duterte. Siyempre mga kotoran na to na matamat na nga nagapadulong sa mga vaccination centers kaya akomodaro na sa nga ni mga vaccinators ang mga naka-pre-register kaga siyempre ang mga walk-in ng mga pumuloyo sa nga syudad sa nga Bacolod sa mga probinsya sa nga Negros Occidental kaga sa bilog nga Pilipinas. Kaya minilyon na dari ang target sa nga na gobyerno nga ma-inoculate halin sa buong nga Nobyembre 29 hasta sa Disyembre 1. Kamusta nato nagkaroon ng sitwasyon sa isa sa mga vaccination sites dari sa ato na sa Bayan Syudad sa nga Bacolod with a Bombo France Andrew Burgos. Siyempre ang vaccine distribution na banwa sa nga province of Negros Occidental aton man nga kamustahon na banwa kadungan na sining first day sa nga National COVID-19 Vaccination Days nga ginadeklarar ni President Rodrigo Duterte sa nga tinalikdan ng semana. Manginakaupod nato nagkaroon ng in charge sa nga vaccination or vaccine distribution sa nga Negros Occidental, Dr. Claudelia Josefa Pabilio via Zoom. Sa iban na pang mga balita lokal, update karon na sa kaso sining grade 3 student agin lugos ginaligar agin himuslan dira sa may barangay Takuling syudad sang Bacolod. Siya ang nagtaliwan na kaina sang kagahon dira sa may Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital.
Tingwa naton nga makuha sa nga pahayag nga pamilya and syempre ang dugang sini nga investigation sa ngaton nga mga kapulisan na dira sa may Bacolod Police Station 6 para diri sa kaso ni alias Bulani karon sa report ni Bombo Liani Zil Minardo. Sa iban na pang mga balita sa mga balita national sa buong sining adlaw at syempre preparado na ang iban na sini matublukan na sang bakuna bato ka sa may coronavirus pero siling dari sang aton ng vaccine czar Secretary Carlito Galvez Jr. mayra pa sang 3 milyones ka mga tigulang nga unvaccinated. That is why nga padayon ang panawagan sa aton ng gobyerno. Kita dari sa Bombo Radio nagapanawagan man sa aton mga kotoran nga magigbahin sa National COVID-19 vaccination days ilabi na kon kamo ang unvaccinated. Samtang sa iban na pang mga balita nasyonal kahapon na nagpirmahan na yadri ang aton sa gobyerno kagang Pfizer sang kontrata para nga makabakal kita sang dugang 20 million ka mga doses sang COVID-19 vaccine. Kahapon nagkabaton man ng Pilipinas from Poland sang masobra sa tunga sa milyon ka doses sang AstraZeneca COVID-19 vaccine. Sa iban na pang mga balita nasyonal, bangod sining Omicron na variant sang coronavirus, mayroon sang 7 kay na pang mga pungsod nga ginlakip sang Pilipinas sa may red list and restricted diri ang travel. Ang inbound ng mga international flights hasta sa may Desyembre 15. In fact, istoryahan naman sa buong sang aton gobyerno ang posibilidad sang pagbalik sang mandatory nga paggamit sang face shield bangod sining pagkatuhaw sang Omicron variant. Sa iban na pang mga balita nasyonal, si Pastor Apollo Kibuloy, ang founder sang Kingdom of Jesus Christ, silingan niya dapaton tatanyo na ni mga pag-prosecute, kagasabang man na pagpakahuya sa akon, kaining pagtuhaw sang Omicron na variant, tungod na ini sa mga kaso nga gin-file ninyo bato ka sa akon. Kung gusto ninyo nga magtaway ng aton sa nga palibot, ontate nyo na o i-withdraw na nikono ang mga kaso. Samtang sa iba na pang mga balita sa mga balita international, ang Canada sa mga mga kagahon na banwa nagkumpirmar nga mayroon sang bago naman ang kaso dito sa Omicron coronavirus variant dito sa may Ottawa sa Canada. So, subong ining mga individual ang halin sa may Nigeria as confirmed diri sang Ottawa Public Health. Parayon sa karon ang ilang pagpatigayon sang case and contact management. Kaga subong man ginpaydalaw naman sa isolation ining nasambit ang mga individual. Maginakaupod nato na karon na direkta sa may Canada si Bombo correspondent Ferdinand Galila. Kaya sa karon na mayroon na sang dugang pagida nga mga countries nga nakareport naman sang kaso sa Omicron variant unang na-discover dito sa may South Africa, sa Southern Africa. So, ubod na ni sila sa Botswana, Banwa, ngayon sa may Southern Africa, ang dugang sini or una nga mga nakadetect sining Omicron variant. Pero sa subong tiyara naman ang ining kaso sa may Australia, Italy, sa Germany, the Netherlands, Britain, sa Israel, ang Hong Kong, Botswana, kagasabong man ang Belgium. Ang Israel nagaprepara na ni sa pag-host sa Miss Universe 2021 sa Disyembre 13. Bayo lang nga gani kay na kanya gawa lupada padulong nga dito ang ato nga pambato si Beatriz Gomez. Kaya nagpatuma naman sila sa travel restrictions. But siling dari sa World Health Organization, inisagyapon na sila klaro kung ini ang nagatuga sang mas malala nga mga disease ang ining Omicron na variant. But sa una nga image siya ginapagwa sa mga eksperto sa Omicron na variant sa Banwa, dili nagapakita ang dugang sa mga mutations sa ining virus kung ikumpara sa may Delta variant. In
fact, subong ang South Africa ang nagakonsiderar na sa pagpatuman sa compulsory nga mga COVID-19 na vaccination sa pili nga mga lugar sa tinutuyo nga mapunggan na diri ang paggalapta sini nga nasambit ang virus kag una nga na-detecta dito sa ilang pungsod. Nagduso man sa aton sa gobyerno nga magpatuman sang travel ban iban nga mga countries diri ang United States, iban na pang mga pungsod nagapatuman naman sa travel restrictions sa mga lugar nga may mga na-record nga kaso sining Omicron na variant. Wala na ni katapusan ng mga variant sa coronavirus. That is why nga gin-encourage ginato ng ato mga kotoran, let us get vaccinated para nga mas maibato kita sa naman sa niyang variant sa sining virus. Nga posible nga magkatuhawa sa masunod ng mga inadlaw. Sige, hagiban pa nga mga impormasyon kag mga balita nga posible magluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa Bombohanay Big Time. Philippine Standard Time, 13 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Sa tinutuyo banwa nga mas mapabakod pa kag mas pasanyog ang aton nga COVID-19 vaccination nationwide. Subong sining adlaw nagasugod na ang ining 3 kadlaw nga bayanihan na bakunahan ligtas lakas sa buong Pinas. Ang kampanya sa gobyerno nga ginadeklarar ni President Rodrigo Duterte pinaagi man sa isa ka proclamation sang tinalikdan ng adlaw sang Miyerkules. Ang ining pagpatigayon naton sang 3 kadlaw nga National COVID-19 Vaccination Days. Mas ginapanubuan pa ni actually sa ato na gobyerno ang target output para sining National Vaccination Drive kay halin sa 15 million. Amo ni kontani ang aton nga initial nga target nga numero sa mga Pilipino nga mabakunahan, but gen panubo ini sa 9 million jobs. 15 million to from 15 million to 9 million na jobs ang ining ginatalana na lang sang Department of Health kag sa aton nga National Task Force Against COVID-19. Sa nagligad na sining adlaw sang Sabado, ginpahayag sang National Task Force Against COVID-19 kag sang National Vaccination Operations Center nga ang initial target sang aton nga gobyerno is 15 million na doses administered during the 3-day drive nga bayanihan bakunahan. Adjust to 9 million or that is 3 million na doses nationwide nga amo ni ang iga-inoculate banwa. Dariya sa aton, hindi man maganabo sa 20 mil ang target ang mabakunahan sa may syudad sang Bacolod. So para nga ma-achieve din nato ng goal sa pag-immunize sang 54 milyones ka mga Pilipino against COVID-19 sa katapusan ng tuig 2021. Ang National Task Force Against COVID-19 kag ang National Vaccination Operations Center nag-announce sining pagpatigayon naton sang 3 kadlaw nga National Vaccination Day sa Disyembre 15 tubtob 17. So una pa lang ni ang subong nga November 29, November 30 and then December 1 because we will hold another 3-day nga National Vaccination Day sa Disyembre 15 tubtob 17. Ginatributan ni nila ang mga pagbago sa mga target output due to shortage sa mga ancillary supplies at iban pang mga logistical hurdles. So, gina-finalize nilang mga preparasyon sa nagligad for the massive movement across 16 regions outside the Metro Manila. Mayara sang mga shortage sa mga ancillary supplies, particularly ang ini mga syringe for the Pfizer BioNTech vaccine kagiban pang mga kakulangan o kon mga logistical challenges. Kaya mayara na nga daanan nagligad sang paandama ng World Health Organization sang mga shortage diri sang syringe.
ang Department of Health nagpaabot na nga daan nga sang volume requirement for syringes specifically intended for the Pfizer-BioNTech vaccine. Ang scheduled shipment of the procured supplies made through United Nations Children's Fund o ng UNICEF. So na-delay lang ini kay timayara man sang global shortage sa sining mga tinion. Mayra man nakita sang iba na pagyadang nga mga kinanglanon sa iba na nga mga vaccine brand sa ation sining 3-day immunization drive kay madamo man sa mga kabataan nga daan nga i-inoculate diri nga nagaedad 12 at tub-tub just isyate. Pero tisagyapon ang gamiton lang diri sa ila isa mo ni ang Pfizer and then ang Moderna vaccine. Sa isa man ka-vaccination center diri sa ato na sa may syudad sang Bacolod because as announced kahapon sang aton ng city government ang aton na sa syudad we have 40 vaccination sites sa mga eskwelahan, mga barangay kag sa mga mall kadungan na sining aton ng COVID vaccination drive kag ini ang ginapreparahan nalin sa nagliga nga Sabado. Meron sang orientation na dito sa mga malapit 130 ka mga volunteers naton nga nagpalista bala para nga magabulig diri magasugod alas 8 o nagasugod na gani alas 8 subong nga aga. Direkta sa ka-vaccination center diri sa ato na sa may syudad sang Bacolod. Kamusta sa nato ng sitwasyon? Bombo France Andrew Burgos sa report. Kamin. In life kita diri subong sa Andres Bonifacio Elementary School 1 which is subong nga adlaw Berlin no subong nga adlaw Lunes no taknala sa tog sa Agabong Berlin actually nagapreparar diri ang eskwelahan no sa Andres Bonifacio Elementary School 1 sa bayanihan bakunahan o kunang 3-day nga National Vaccination Day mo Berlin nga gipatigayon mo sa national government but also diri sa aton syudad sa Bacolod not only sa national day but tanan gid mo Berlin nga mga local government units ang nag-participate para sa National Vaccination Day po Berlin. So, diri natin yung bisitahan ng Andres Bonifacio Elementary School 1. Kaya diri natin po Berlin sa iling sa mga public schools. No? Kung makonsiderar ng mga vaccination centers, diri sa syudad sa Bacolod, nga nag-participate man, no? Kaya ibong Berlin sa mga nagligan sa mga vaccination drive o kung mga vaccination rollout na sa syudad. So, abis one sa iling sa mga istilahan man, nga nag-provide sa ilabing istilahan mo Berlin para maging vaccination center, no? So, maayo man rin subong mo Berlin kay subong oras, no? This broadcast time din mo Berlin. So, man mismo sa mga nurses diri, no? Nga itong nga napamakol. Kag mismo sa ilabing principal, at Mama Lolita Cabajo mo Berlin, 8 a.m. start yung vaccination, no? But subong oras, na ginahulat na sila nga sa Pabla Berlin ng heads of forgive bala sa sining vaccination center nga magabot ya mo na pag-start sa ilaning vaccination roll out po Berlin no kung pagsugod. Actually may mga vaccination na rin na nagpungpo na rin kaya nakapa-register na bala po Berlin naka-ready kaya naka-fill up na sa ilang mga forms. No? Kaya ang mga kabatol sa bakuna halos na ni Berlin mga priority group no? As na mga minors from 12 or 17 years old to 12 years old kung mga pediatric A3 vaccination bala po Berlin priority group ari man diri no so halos tanan no so, sa mga kauturan nato grabe nga gusto man magpabakuna so dito naman mismo sa city government mo Berlin sila sila ga-cater sila sang walk-in kay most of the time sa diri nga vaccination center mong Berlin halos tanan walk-in kinedi mo no mga walk-in kinedi tanan doon ara mga seniors tanan nga mga age o kung mga edad mo Berlin ari diri subong no present diri subong sa abis one pero po Berlin kung sa pamakot ng potri naton ang target nga kapunahan nagalaog ito Berlin ang ining-eskwelahan nga malabot nila 500 persons no okay pero nagalaog pag isa mo Berlin nga basi maglapaw pag bala more than 500 no kay ang target tubong sa aton si malabot na naton ang herd immunity na pagkatapos ng 3 adlaw ni nga National Vaccination Day po Berlin but tubong adlaw regarding sa mga brands ng vaccines nga present diri subong, yara mo release ng Pfizer, yara sang Sinovac, yara sang Moderna, kami yara sang AstraZeneca. Pero ang Pfizer mong Berlin may use kining Pfizer para sa mga pediatric age 3 balak, no? From 17 years old to 12 years old,
ang possible nga makabaton sa Pfizer kag mga senior citizens ang makabaton na sa Pfizer Boborlin. But ang Sinovac for everyone. Also for Moderna and AstraZeneca. Kaya nga sa Moderna Boborlin and AstraZeneca, isa makonsider as the booster shot naman dala Boborlin sa nga mga healthcare workers. Wala, no? Mga medical frontliners, makabaton man sila sa booster shot kangay sa Moderna or AstraZeneca. But subong no, prepare na rin, no? Kaya tungkol nga... May mga tao na dira nga gusto magpabakuna, no? Bamo France. Yes, durang ito mo rin actually damo na nagalinya. So, ready na sila, no? So makuha kita rin lang mo rin sa isa ka vaccine bala, no? Paano natin sa ready ka reaction subong adlaw, no? I-check natin kung first dose, hindi bala, o kung second dose na. So check natin mo rin, matry kita rin sa mga sa mga seniors, no? Gusto nga natin mo rin, no? Hello, sir. Good morning. Sir, nakikita subong sa Bombo Radio. Sir, ng first dose mo ni subong? First dose. First dose. So, ano nga vaccine mo subong? Moderna. So, ano ganit pangalan natin, sir? Francisco Doctora. Pila ng edad, sir? 64 years old. So, sir, nang paano mo nila ibaluan nga may ang abiswa di sa vaccination center subong? Tungkol siya nga mo nga health worker sa barangay. Anong trabaho na to? Ano ganit, sir? Ng senior na, no? So, ano na lang aton subong ginakakakuan subong? Buhay na. Sa balay na lang. Oo, pero mga po na lang gid ang ang kalingawan subong. Oo. Pero sir, subong ng sa una, nga subong na lang pinagpabakuna nga. Tungod siyang bata ko ngayon basa ko nga pre-check up antes ko magpa-vaccine. Why ka man sir sa una nag-second, nag-doubt nga mo ni hindi ko pabakuna. Why man? Why? Hindi decided na gito po? Kasi mumula na sibong tayo naman nga may schedule naman nga open naman. Kaya kapili ka man siyang gusto mo nga Pfizer, Moderna, o whatever. So, pili mo yung Moderna. Pero nga Moderna, bisa? It's usually mga turn na. Kasi una advice kita sa iyo. Moderna ka una. Moderna. Pero sir, no, para sa kaangay mo man din sir nga mga seniors ang iba hindi kabalo kita nga doon nagkapangduwa pa magpabakuna. Ikaw sir fully decided kaya yung magpa-vaccine sa bong. Oo Kasi usually kung hindi man ko pa-vaccine, hindi man ko gagawa kung may katuan ko parang nga lugar. Hindi ko kaya po kalakat. Mas damo ang priority sa mga fully vaccinated mo, no? Kaya kinuo na yung kabalo mo po na yung whatever comes. It is not yung sinayang rikon Moderna ko na ano ko na ito nga kapabaksin na kita lang. Ang tanang kinanglanon sila. Kung hindi ka na kung pag-follow man ang kinambal sa usually universal naman hindi ba na kasi yung Pilipinas na dapat i-follow sa iyo. Taga-barangay dyan sir? Taga-barangay. So, excited ka na subong? Hindi man. Normal ang Japon niya. Yung feeling. Pero na-screen ka na? Oo, tapos na. Okay na? Ang normal masanan? Okay man. Ang hapon niya BP, 140 over 80. Oo. Hindi mo kasi sure, 64. Oo. Okay. Wala man comorbidities. 81. Okay, no? Pero, at least normal, okay ka na, no? Ready ka na nga tuslukon. Oo, tapo. Correct. Minsan, kung natabi tayo sa mga kaangay mo man ng mga seniors, nga wala pa na bakunahan. Dapat magpapakuna ka. Whether we like it or not, gusto kang magpangabuhin, mabalik ka sa normal, mapabaksin na lang ka. Kasi, why masagya po choice, whether you like it or not, kung mag-follow ka, makalibre ka man siyang imugiyo. Pero kung hindi ka, may risgo man. Ang risgo, dati hindi ka makagawa si mobile o kung damo restriction. Kasi mas ba ito vaccine ka nila para mabalik ka mas normal mga papangabuhi. Mas tapos man para sa imo nga fully vaccinated na Oo kasi kasi na magawa ko dito sa Bacolod. Kung na at least libre na po, complete naman ko. By God's grace, Sir, salamat kay Boberly, no? So, muto ang reaction ni Sir Francisco Doctora, 64 years old. Francisco Doctora Jr. Boberly. Isa sa mga nagalinya na diri subong bakunahan. So, nga napilihan Boberly nga o kung nabaton nga vaccine, Moderna.
So, kaya rin na nagabatamat na dire. Actually, magasugod na pumuli ng vaccination, no? Kaya may mga minors siguro. Kaya sa ginatindugan ko actually si Bobo Borlin, sa may tuo ko nga bahin, amo na dire ang mga seniors, no? Tapos sa piyak ko mo itong mga minors bala. Ako na pediatric. Yes, no, mga Pfizer. So, dire po Merlin. Actually, ang table, dire si Bong bala, kasi separate ni Bong Merlin mo, no? Sa wala sa bahay ni kinatindugan ko, Pfizer, Sinovac, sa bahay ni Sir Francisco, amo ni ang Moderna kagang AstraZeneca. So, apat na mga vaccine brand. So, Wandro, yes, Bong Merlin. pwede ka choose? Pwede yes, ka kapili? Yes, actually, no? So naman mismo sa Kaiser, tiging pili ang Moderna. Okay. So, Moderna yung iyaging pili. Pero, pwede man sa kapili Pfizer, Bomberlin, kaya so naman mismo sa mga nurses, dire ako sa mga vaccinators, ni Bomberlin, no? Pfizer is for pediatric and for senior citizens, Bomberlin. Okay. So, mga amo na ginatalana nila, Yes, kaya yes. ang allowed for minors is Pfizer and then Moderna. Yes, Pero, Bomberlin. okay. Tali sa pahayag ang school principal no, sa Abiswan, nga si Ma'am Lolita Cabajo, subong Bomberlin, ready siya subong sa suspad naton. Kuha na natin natin sa kay kailan nga may istorya, subong, no? Ma'am, good morning. So, makitaan ba natin nga do positive gitang pagbaton sa mga gusto magpabakuna. Subong bayan yan bakunaan diri sa Abiswan, Ma'am. Ngayon, aga patanan nga aga pamati subong and of course ang audience diri sa vaccination center. Halin sang pag-abot within, pagsugod this nila sa schedule diri. I'm really very happy to see people very cooperative. Kag they strictly follow rules governing sa minimum health protocols. And I'm also very happy in close partnership with our barangay health workers and also some of our LGU to provide assistance. We would like also to acknowledge ang assistance from back up to through the leadership of Police Captain Pendon. Okay, each time may vaccination day, siyempre hindi makontrol ang distancing, no? So we requested for several times previously nga may police gate nga, but eventually daw naman ang mga residents daw nakasunod na man sila sa ground rules, especially sa social distancing and then wearing a face mask. And then also, of course, we are proud nga we were able to come up with the requirement. And as you will see, sa entrance may disinfectant kita. Then we have our fogging machine. Ay, para as they enter, you see, nag-fog na siya para nga ma-reduce ang, naman, we do not know how this virus being carried. So, nag-provide na. Then also, we have equipment. We have thermal scanners. Kumpito gate. And we have overflowing alcohol. And of course, kung ano ang mga problema, we are here to support the people, and we also work closely especially with Ma'am Roslyn, ang in charge ng DHW Center. And then, of course, whoever comes, we cater them, and we prepare the school prior to the schedule, even before. So, this is a national vaccination day, and we are expecting siguro mas lesser na lang this, except those previously, especially during the time na nag-start ang vaccination for 12 to 17 years old. So, ma'am, para sa imong reaction, siyempre ang Red Pasha Elementary School 1 ng vaccination center na. So, para sa imong sa principal, maayo ito nilang impact for the school, ma'am? Not only for the school. On our part, we take pride. As one of the vaccination centers, it's really very difficult to host
this activity. And since this will be a national endeavor, sige, we go for gold. And I'm very proud. I'm really very proud to be one of the vaccination centers. Siyempre, it follows nga we work closely with our local government unit and same also with our health workers. No, this is a gesture of full support. Kag our community relation is being strengthened. No, di ko ni makita kung how strong are we for the LGU and then for our school. We are working in a very close relationship. We share same thoughts. We share same sympathy. At siyempre, nagpapabakuna lang hindi sila. Pero I know na those are maybe may mga apprehensions, no? But you know, and you will see welcoming man sa aton nga health workers. So is down ang tension. Kapakita man natin subong ma'am nga organized din, no? Sa pagbuot ng mga subong, no? Pero sa una, sir, good like saya kay ma-fair ka from here going to the entrance area. Like we have to ensure ning 1 meter or more than a meter distance. So simply, it takes time to discipline people. Hindi na sila makadlong nila outright. But gradually, doon intindihan na nila na we have to follow the minimum health protocol. Siyempre, even nga na-vaccinate ka na gani, chances are you will still be affected. You will still be contaminated. Pamisahe mo na lang no? Especially sa mga kauturan dala nato ding base pa lang sa mga malapit ring nga mga barangay sa Abiswan, no? Medyo maipitar mo pa sila. So sa catchment barangay sang Andes Bonifacio 1, so that runs through barangay 4, 5, 6, 7, and I think barangay 2 and 3. No? So ang Andes Bonifacio 1, the welcome gift sang inyo pagkadto para magpabakuna, and we assure you that we are providing you all the assistance you will ever need. We are working closely sa atong barangay health workers na mapatigayon ang pagpabakuna ninyo. And of course, on behalf of the school, I am also thanking all your support and your cooperation sa atong Sininga National activity on vaccination. Thank you. Salamat man, ma'am. Bomberley, no? So nabatay natin si Ma'am Lolita Cabahog, ang principal sa Andres Bonifacio Elementary School 1, no? Damo man galing ang mga barangay, Bombo Andrew. That is 2 to 8. Bomberley. Ang nagapalibot baladra sa ila. Mas lapit sa Abes 1. We have barangays 1 to 8. Oo. Sakto agad, no? Sa mga barangay, Bomberley, actually, ang pwede man diri, no? So, halos pa na diri kung Berlin, doon nagamat-amat na baladamo diri mga tao na gusto magpabakuna man. So, at least wala ang principal po Berlin, doon madiri siya nag-supervise man, no? So, gina-check na madiri pong Berlin ang lakas ng activity subong o nang hining National Vaccination Day diri sa Andres Bonifacio Elementary School po Berlin. So, estimate mo mga pila na ang aradra, may 50 na? Sobra na po Berlin, no? I think more than 50 persons na subong. Di ko kay Bombo lian, mapan niya bala sa palibot, aton nga camera. Sige no. Para ipa-check na kung Bomberley sa, para makita sa mga viewers, ano ang angle sa gym sa Andres Bonifacio Elementary School 1. Actually, Bomberley, rin na. No, talaga matamat, lagi natin padulong ang mga magpapakuna sa sininga national activity na ini Bomberley. Tahabi kon dra sa mga eskwelahan kay maligwa bala ang gym, no? Bombo France. Oo. Sakto gid Bomberley kay subong bala amo ning dakogin na ni ang bulik sa eskwelaha or ni sa bahay sa local government unit Bomberley sa Bacolod. Because ang mga gymnasium bala sa mga schools kay malapad balang area. So kay sapat do medyo maka cater gid sila sa madamo-damo nga number sa mga
gusto magpapakuna. So sa lito lang na Bombo Berlin, ganaw sila nga kasi 500 no. Ka mga mabakunaan subong adlaw o kung mas masubra pa dira no. Kaya kung mas masubra ti mas maayo kini Bombo Berlin. Actually, let's be clear lang guys subong kay subong lagi natin adlaw Bombo Berlin na yung sa Andres Bonifacio. Kaya because ti Bonifacio Day dati kasi may event sila pala bukas nga pati kayo nun. So subong lagi natin adlaw no. Dari sa nasilingin ng eskwelahan ang National Vaccination Day tubungan daw sa Lunes, November 29 po Berlin. Okay, sige. Ma-check man nato nagkaroon iban ng mga vaccination centers kay ang mall alas 10 pa sila. Thank you, Gid, Bombo France. Yes, Bombo Berlin, no, pag live diri sa Andres Bonifacio Elementary School 1 in Bombo France sa Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo France sa Andrew Burgos, direkta dara sa may Andres sa Bonifacio Elementary School 1. Mga ginabantalapitan na isa kagato sa dara mga kotoran nato ng temprano pa nagpadulong kay para nga makapabakuna kadungan na isang COVID-19 vaccination days. So god subong Nobyembre 29 to Disyembre 1. Balikan din nato ng aton nga diskusyon sa National COVID-19 Vaccination Days. Pagabalik nato mangin kaupo data ang in charge sa vaccination or vaccine distribution sa Negros Occidental si Dr. Claudelia Josefa Pabilio halina sa may Kapitolyo. Sa pagbalik sa bombohanay big time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako gali si Tito Alejado sang Barangay Bata Polo Kamunsel. Nagpasalamat gid ako sa Bombo Radio kay nagdala ko di sang radyo nga hindi maliso ginlansang sa isa lang ka estasyon. Tingin baylohan nila sang radyo nga may LED light kag may chargeable pa. Amo ini ang radyo nga akon ginpaislan nga naka-fix lang sa isa ka dial. Ti mayo kay naislan nila diya sang damo nga may pilian ka na. Pero nami gid sa Bombo Radio. Ang ini nga radyo ni may ginahatag lang ini sa amon kay may nag-agida. Ti amo lang pamatian ti way ka na estasyon nga pamatian, fixed dial gilang. Nagapasalamat gid ako kay nabaylohan ang akon nga radyo. Kay kun isa lang kay estasyon ang pamatian ko daw ay nako sang pilian ni iban. So mas bintaha gid nga damo pilian mo. Pero labi na gid ang sa Bombo Radio kay mga balita kag kuan panami gid pamatian kay do siguro gid. Ti amo gid na ang akon ginapasalamat sa Bombo Radio. Ang isa ka libo ni na ini nga bagay kay tungod nga pandemic subong. Ibakal ko man sang akon nga maintenance kag iban ibakal ko man sang sudan ka bugas. Kay ako ga isa lang ko ka drive ga ulo extra lang ako hindi man tal maminti ang akon nga biyahe. Ulo extra man sa isa semana kadua man lang ka bisis. Ti dako na ini nga bagay ang isa ka libo nga ginatag sa akon. Ti gusto ko makapamati sa Bombo Radio kay ang mga balita nila sigurado gid ang ilang nga balita. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio.
kay balubala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Idna Magsaon, taga Sonpor, Itarisay City. Nakadaog sang 500 piso nga kag sa kabaldi nga premium award 650 pesos. Salamat kid ako sa Bombo Radio. Ang Bombo Radio nakabulig gid ni para sa akon maintenance nga bulong. Ang ako nagitpak sa magamit ko sa akon nga panimalay. Gilagwanta lang ang kapigado nang gabulig-bulig ko sa tindahan. Kung kamo gusto niya magdaog, magpasakop man kamo para makaagom man kamo sang premyo. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones?
Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usar sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDBDD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madamong salamat po. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kon WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kon mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang
pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols sa Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! 7 minutos ang nabilin antes ang alas 9 saga. Pabalik ka diri sa pagpangalaga isang Bombo Hanay Big Time. Ang ato na sining mga LGU sa diri sa Maya Negros Occidental ang preparado na. Kaga syempre nakasugod naman nga inoculate sa COVID-19 vaccine kadungan na sang unang adlaw sang COVID or National COVID Vaccination Days. Sugod subong nga Lunes sa Nobyembre 29 hasta na sa Disyembre 1 sa Miyerkules nga adlaw. So, nakita ninyo gani kay nadra sa may abe sa 1, manamo na sa mga nakapila bala, kag nakapa-screen na or nakapa-interview para nga malantawan na dra kon okay mo sining blood pressure, e diban pa nga mga vital signs para nga makapadayon na diri sa pagpatigayon sang inoculation sang bakuna. So, diri sa aton sa may Negros Occidental ang mga LGU ang kahapon na gani ginapayag man diri ni Governor Bong Lacson nga mga pumuloyo timan siga kadto lang sa mga vaccination centers kaya iga-accommodar although nga tigina-encourage man gid ang pre-registration among sa mga gusto nga magpabakuna. Mayon ni kay upod naton sa mga aga ang in-charge sa vaccine distribution sa Negros Occidental si Dr. Claudelia Josefa Pabilio via Zoom. Live kita, Doc, sa Bombo Radio Bacolod. Dapod mo si Bombo Ernin mayong aga. Hello, good morning, ma'am. Good morning, Doc. Sige. Clear na ko dira, Doc, na? Oo, clear na po. Okay. Clear naman po. Okay. So first day, Doc, ang mga kinangladon ni for the 3 days, na-dispatch na gid yan, no? Ang vaccines? Yes, ma'am. So yesterday, ginag-dispatch namon ang vaccines needed for today. So ginuna na namon dispatch yesterday para nga they could start early today. Okay. Ang para sa Buasia, Doc, today i-dispatch? Ang para i-dispatch namon today ang para buwas kag ang para sa day 3. So Okay. gidungan na namon ang day 2 kag day 3 dulong. Okay.
Ang kahapon, Doc, mga pila total nga na-dispatch nga mga vaccines? Ang more or less, mag-total siya siguro mga 108,000 doses. Okay. 108,000 is round up 110,000 doses sa bilugan Okay. for the entire province. Composed of ano nga mga brand ni Doc? Lain-lain. So may ara kita sang Pfizer, may ara Astra, may Moderna, kagang iban may. So lain-lain ang gaban, walain-lain ang ilang preference. At the same time, ang iban, because we had some rollout last week, may mga bilin sila, so they'll be using those na vaccines. Okay. So, kada LGU, Doc, isa lang ka brand? No, ma'am. Different brands. Kada LGU may lain-lain nga brands available. Okay. So I think what they did was nag-survey sila sa ilang mga patients, sa ilang mga clients, and kung ano ang preferred brands, ang mutong hindamo-damo nila. Oo. And also nag-depend siya sa target, like if we're targeting the 12 to 17 years old, ang magamit natin is Pfizer. So kung damo sila 12 to 17 years old, amo na siya ang damo nga pangayo nila nga Pfizer. So depende kung anong mga targets nila. May breakdown kita dira, Doc. Out of this 110,000 more or less, ka-doses pila dira ang Moderna, pilang Pfizer, and other nga mga brands. Okay. Ari di sa akong sige, Doc. sa akong netbook. Aha. Hindi. Pero majority ang Pfizer ang ilagin prefer, followed by Moderna, third is the Astra, and ang pinaka-least nila nga gin pangayo was Sinovac. This is understandable because most of them have mga stocks on hand for Sinovac. Oho. May mga ato na to nga daan, no? Pero Doc, pag abot ni sa vaccination center, ang tao, individual, pwede siya kapili, Doc? Or depende sa gamiton sang vaccinator? Yes, ma'am. Pwede siya Ang kapili. iba ng LGU, I think, ma'am, like for each site, sa vaccination site, let's say sa vaccination site A, Pfizer, or vaccination site B, Astra. So, depende sa strategy ng LGU. Pero I think some kay per site, kung anong sa sinang site nga vaccination site, amo nang ilagamiton. Oo. Kay isa man namon nga gina-avoid nga kung ma-mix kasi lain mapilahan sang client, lain mapilahan sang isa, so kasi ma-mix pala ma'am ang mahatag nga vaccine. So that's why, although may ara sila mga signages, nga ini siya nga pila, this is for Pfizer, ini siya may for Astra. So, nakadepende na siya ma'am sa strategies ng LGU. Oo. So, better man gid, Doc, nga one brand per Isa vaccination sa LGU center. na siya ma'am. Kung Yes, ikaw, ma'am. gusto Una mo ko i-abi ang ma'am, mga that's the brand. way I would do it. Pero depende kay nagalagas kita nga kanugon man nga ma-turn away naton ang nga client just because we do have. Oo. Oo. Depende na sa strategy Per sa vaccination LGU. site. Pero depende sa diskarte sa LGU. Oo. Oo, ma'am. Pwede man nila ma-mix, Doc, no? Oo, Unlike oo. sa first niya nga dose. Kaya tapos depende dayon sa ilang vaccination team. Aha. Sige, medyo delayed ang Hindi sulod kita natin. nag-encourage, ma'am. Hindi kita nag-encourage nga ang first dose siya be lain. Oo. Sorry. Let's say, ang isabi ka first dose siya be lain na brand and then sa second dose, lain na brand. Huwag na natin gina-encourage, ma'am. Kaya considering lain bala ang mechanism of action sa kada brand. So, hindi mo ma-maximize ang effect ng brand kung lain-lain siya. Oo. Kanugon, ma'am. So, kung Pfizer kaya sa first dose, dapat Pfizer kagidya sa second dose.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Among gina siya ang ideal. Oho. Aton target gani Doc diri sa Negros Occidental amo tong 500 no? Or ginpanubuan man to siya Doc? As far as we know, ma'am, daw wala po kako sang data nga ginpanubuan nila, but it's for the 3 days ang targets na aton. We're standing amo na lang siyang ginalagas namon is 516,806. Okay. That's for the 3 days. Oho. So 100,000 plus ang dispatch kahapon. Ang dapat matublok tomorrow, Doc, is more than 200,000. Same man sa December 1. That's for... Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So ma-enough man kita, Doc, no? Nga supply coming from DOH Central Office. We have. Yes, ma'am, we have. And in fact, the Regional Health Office, nagkuan man sila nga pwede sila ka pa-add-on, palagas, kung may kinanglan pagit nga dugang. Anong matabo, Doc, kung hindi natin malabot ang target? It will still be going on with the vaccination. And I heard sa news there will be a second round sa National Vaccination Day sa December 15, 16, and 17. So kung hindi natin malagas, hopefully by December ang sa second round, gamay-gamay na ang target which would be hopefully more manageable. Oo. Sa subong medyo ako gid man atong target. So by the second round and when we continue with the regular vaccination, it would be more manageable by then. Pero wala man ni kamuya, Doc, nagtala na sang target per LGU? Kailain-lain ang performance ng kada LGUs mo in the province? May ara sa ila, may kada LGU actually may daily target. Okay. Ang initial nga daily target was ang naghatag sini was the DOH based on the status of their vaccination man kag sa population. Oho. Nga sa 3 lang niya kaadlaw, Doc, nga target nila. Yes, ma'am. Pero may ara gid kita ya nga kada LGU may kundi ang kabilugan ang target is 70% of the total population. So ini siya ang 70%, amo gini siya ang overall target. Ang aton subong nga ginahimo sa National Vaccination Day is as much as possible gusto naton mapadasig na malambot ini siya ang 70% na overall target. That's why we're having this National Vaccination Day. So hopefully after these 3 days maglapit-lapit na kita sa 70%. So ang aton nga remaining days malagas na naton ang masapos na naton malambot ang 70%. Pila na gani kita, Doc, subong ang aton inoculated? Ang last namon nga nakuha was 30%. So kumbaga may 40% kita nga lalagson, which kung ang 1.8 ang 40, medyo madako-dako pa. Medyo dako-dako pa nga aton lalagson. Aton population is 1.8 million. So 70% sina. So ang aton target population is 1.8. Ang aton population nga ang target nga 70% is 1.8. Kaya ang aton total population for Negros is 2.6 million. Okay. 2,607,671 ang aton total population. So 1.8 million. May 1 million pa, Doc, nga lalagson? No. Ang 1.8 is the 70%. Of the 2 million. Mga parang hindi magid 1 million. Okay. More or less
Hindi mag 1 million. Aha, kay naka-inoculate na kita asang 30% sang 1.8 million. Percent. Oo. 30% of the 70%. Oo. Including na nadiri Doc ang 12 to 17 sa 1.8. Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. So, diri Doc, sa aton National Vaccination Days, pating mga minors, pero unahon lang gid na atong mga may comorbidities. Tanan, ma'am, actually we have for the minors and also for the seniors. Hindi man senior, all the other rest of the population. Oo. Ang less than 12 years old lang ang hindi naton target. Doc, anong matabo ni Doc kay daw less sa gina-prefer ang Sinovac? Is there a possibility nga medyo damo na yung mabilin diri? Hindi man ma'am kay sa subong galing kay if muna bala if they're given the choice they would want this. Oo. Pero balaan mo most ang iban they really don't have any preferences kung anong available kay ang aton dictum permi is ang the best bakuna is the one that is available. Yes. Dira ta gyapon mag-stick. Ang kisa lang galing kay ang inabalang mga istorya sa kapihan ang unang nagapa-hesitant pala sa aton mga pumuluyo which dani mangita sila sang credible nga source of information before they make their decision. So, kung amo na lang nang available, ti wala man sila sang choice, magluwas lang gid siguro yung subong kung sa man nga vaccination site adrang gusto mo. So, pwedeng amo nang pilion nila, Doc. Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. Aha. Sige, Doc, finally, anong mabili ni mga mensahe sa aton nga mga tag-palamati to those nga mga unvaccinated kay subong way pa man niya ginahatag ang booster shot mo although nga yara kita sa National COVID-19 Vaccination Days? Yes, ma'am. Actually, ang amon nga ayo tani mga panugyan namon sa tanang nga pumuluyo sa diri sa Negros, our government is doing its best to offer ang isa sa aton is to give what is due to all of us. So ang aton is there to have optimum health. So ginapadasig naton we are making these vaccines available to everybody nga inang qualified to receive the vaccines. Tani inang although it's their right of the patient to choose, but inang mamati lang sila tani sa mga credible na correct na information when they make the decision. So kung sa amon pa, they should have the informed consent. So when say informed consent, they give the informed consent to get the correct and proper information for you to make the decision. Mamati lang kita sa i-filter naton ng atong source of information inang credible kay isa mo ni ang nagadugang sa aton kakagha kung ang aton mga istorya bala siling ni Kwan ni Amuni ni Kwan si ako dig sa kay Kwan siling ni Amuni ni Amuni let us filter our source of information. The government will not be giving you something that would be detrimental to your health. The government is always seeing to it nga ang mahatag sa aton bilang mga pumululo is the best for all of us. So let us take the opportunity sini sa 3 days sa National Vaccination Day nga ang ara nga serbisyo ginpalapit na sa aton sa mga kita sa pumuluyo ginpalapit na sa aton. So taga-ikuan tani nga opportunity. Hindi na ta magkulat kung may nagmasakit pa sa aton pamilya o kung may matatay kag among paglihit pa. So let us protect ourselves. Pasubungan tion. Let us do our part to protect ourselves as a community. Okay.
Do, ka-good luck ka sa inyong nga trabaho. I'm sure medyo makapoy-kapoy Okay. ini. And kabay pang taas ang cooperation sa aton nga mga kauturan. Thank you so much, Dr. Claudelia Pabilio, ma'am. Mayong aga. Thank you, ma'am. Maraming salamat kaya, Thank you, ma'am. Dr. Mayong aga man, ma'am. Thank you, Jed. Good morning, ma'am. Maraming salamat kaya Dr. Claudelia Josefa Pabilio, ang in charge sa aton nga vaccine distribution na diri sa Maya Negros Occidental. Ang gin-distribute ang bakuna para sa first day is 110,000 ka doses ang bakuna. Ang aton sa nga target is 516,000 plus ang bakunahan sa 3 kadlaw. So ang iga-distribute o kaniga dispatch para buwas, iga-dispatch ni karon para buwas, and then December 1 is masobra 240 ka doses ang bakuna kada adlaw para nga malabot nato ng ining target nga 516,000 doses mamanigin talana sa Department of Health. So kabay pang kooperahan ni naton kay nagadugang na naman ang variant sang coronavirus. Wa man ginatag sa aton sang gobyerno kun ini ang makapalain. Di makita naton sa mga nabakunahan na bara nga way man sang malain nga natabo sa ila. So amo na ang aton sa nga palanggiran. At least we have another layer sang protection bato kadiri sa maya coronavirus. But kun kita ang vaccinated na, magasunod na gyapon sa mga minimum health protocol. Kinanglan naton na ang vaccination, especially para sa mga nagaplado balang nga mag-travel. Kahit amo na ning isa sa mga requisitos para nga mas mahapos ang aton nga pag-travel para sa mga fully vaccinated nga mga individuals. Hindi na sila required nga magapresentar sang negative nga RT-PCR test result. Tikon ikaw dara ang unvaccinated, magasto ka sa sang imo sa ning kaugalingon nga kwarta para nga maka-travel because of time na require para sa mga travelers sa Banwa. Sige, 12 minutos ang nakaligad sa na ang alas 9 sa aga. Atensyon sa mga nagahulog sang entries sa diri sa aton sa promo sa 1-2 Panalo part 20 promo ng Bombo Radio and the Star FM. Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari ang aton sa nilabingon nga daily draw winner para sa buong adlaw sang Lunes. Gina-check ni Sir Rodel Longaras, our FDA representative, ang isining entry na gamit sang Silver Swan bilang proof of purchase. Yapaquinia Subdivision, Barangay 1, Victoria City. Yapaquinia Subdivision, Barangay 1, Victoria City. Congratulations sa Rosemary Vargas. Rosemary Vargas sa Yapaquinia Subdivision, Barangay 1, Victoria City. Ikamangaton nga taga daog alas 9:13. Subong nga aga. Mera ka sa nga toldo balas sa trash karon sa hapon sa pag-claim sa imong premyo diri sa estasyon sang Bombo Radio. Sa liwata Rosemary Vargas ang Yapaquinia Subdivision, Barangay 1, Victoria City. Himus na magadala sang duwa ka valid identification card with a picture. Iba photocopy mo nga daan pero dalon mo gidari ang original nimo nga valid IDs. Rosemary Vargas, congratulations. Sige, 14 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Pagbalik naton, istorihan naton ang Omicron variant. Nagdugang pa mga pungsod nga nakareport sa sining kaso sang mas may madamo nga mga mutations. Kaya ginapagwas ang mga eksperto ang una bala nga image sining Omicron na variant nga gindeklarar sang World Health Organization bilang variant of concern. Pagbalik naton, lupad kita padulong sa Canada with Bombo correspondent Ferdinand Galila. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo!
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Indi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 28 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 9 saga. Pabalik ka diri sa pagpangalaga isang bombohanay big time. Nagkadamo pa ang mga pungsod nga naka-report sa ning kaso sang bago na naman ang variant sang coronavirus ining Omicron variant. Ginadeklarara sang World Health Organization bilang variant of concern. Ang mga researchers dito sa may Italy, nagpakita sila sang litrato, mga image, first image sang Omicron variant banwa nga nagpakita sining mutations and kung ano ka-dangerous ang ining bagong variant kung ikumpara sa unang mga strain na to, pareho sang Delta variant. Kung makita ninyo sa ato na sining Facebook live, amo ni ang comparison sang Delta variant nga mayara sang mga mayara sang ining nang naka-red na mo ni mga mutations sang ining strain kung ikumparar to sa beta and then ang alpha variant. And then dira sa may tuo amo ni ang Omicron variant nga nagapakita nga mayara sang 43 ka mga mutated nga mga residues in the spike protein and mas kuan nga kita nyo mas damo ang pula because nga amo ni ang mga mga kinaiya sining bag-o nga variant sang coronavirus. It has many more mutations than the Delta variant according there is a first image sa sining bag-o nga strain nga una nga na-detect dito sa may South Africa. Subong mayroon sang ining Omicron variant nga halin sa or na-detect sa mga travelers nga nagasulod sa Australia, Italy, Germany, Netherlands, Britain, Israel, Hong Kong, Botswana, and then ang Belgium. Sabong gid lamang aga or oras diri sa aton sa Pilipinas sa kaagahon ginreport sang Canada nga mayara naman sila sang dag or duha ka mga kumpirmado nga mga kaso sang Omicron variant sang coronavirus kag ini ang yara sa may Ottawa dito sa Canada. Ang province of Ontario has confirmed 2 cases
of the Omicron variant of COVID-19 in Ottawa, both of which were reported sa mga individual nga bago lang kuno nakatravel padulong sa may Nigeria kag nagpauli na dito sa may Canada. Mayon ni kay makakuha kita sa nga dugang nga mga detalye. Amo ning rason abi kun nga ang nagdeklarar man ang ato ng gobyerno sang temporary suspension sa mga international flights coming from these areas nga nakareport sang una or mga local nga mga kaso sang Omicron variant. Direkta sa Ontario, Canada, Bombo correspondent of Ferdinand Dagalila. Sir, live kita via Zoom. Magkita-kita sa ato ng Facebook Live. Kag syempre sa YouTube account sang Bombo Radyo Bacolod. Upod mo diri si Bombo Erlin. Mayong aga diri sa Pilipinas. Mayong gabi diri sa inyo, Sir Ferdinand. Good morning, Bombo Erlin, dira sa Pilipinas, no? Kag good morning man sa tagpalamati sang Bombo Radio via Facebook man kag YouTube. Mayroon naman na sang una, sir, no, nga kaso sang Omicron variant dira sa Canada. Ontario, gini dragit sa ginhamtangan nimo, sir? Yes, Bombo Erlin, bali breaking news niya sa subong kay bali this is the first time na may-ari diri nakasulod ang Omicron variant sa North America. So amo na siyang ang mga epidemiologists kag mga infectious disease kag mga doctors diri amo na yung variant of concern subong. Labi na gid Bombo Erlin, no, ang Canada nag-impose sang travel restrictions sa 7 ka country nga part sang Southern Africa, pero ini siya Bombo Erlin ang traveler nga halin sa Nigeria nasa central ni siya, central east part of Africa, meaning hindi siya upod sa travel ban. Okay. So amo na gani nga daw for the meantime subong no ga ara sila subong sa ginatawag nga ginapungkuan nila kung ano ka-effective ang ilang nga travel ban kasi ang gina-target nila nga Southern Africa country hindi dira naghalin ang nagpositibong sang Omicron variant kundi halin sa Nigeria. May napagwadra sir ang inyong health ministry. Anong background sining travelers nga halin sa Nigeria? Bombo Erlin, wala, no? Ang gi-mention ng nila, nag-travel siya sa Nigeria and then pagbalik niya diri sa Canada, nag-PCR test nga nagwa nga nagpositibo. So automatic gi-quarantine ni ang duwa ka mga travelers nga nagpositibo sa Omicron variant. Okay. Kaya base balakon may nakasalamuha sila sir ang positibo sa amo niya nga variant sa lugar nga ginkadtuan nila. Yes, correct Bombo Erlin. Posible gina siya nga natabo Bombo Erlin, no? Kag isa pa Bombo Erlin, ang pamangkot since nag-travel sila, so may mga upod sila sa eroplano. So ang ginahimo subong sang Canadian government bali back to basic naman subong bali PCR test pag abot sa airports o sa border, PCR test tapos ara na naman mo especially kung let's say nag-eroplano bi ang isa ka traveler, ara na naman ang ginatawag na contact tracing. So okay. Meaning ga-focus gid sila subong sa contact tracing kag sa PCR test kay it happened nga daw most effective ni siya nga ma-track down kag ma-control ang ini siyang Omicron variant. Nag-take effect na niya sir no ang ban sa flights for those nga mga nabilong sa Southern Africa. Yes, correct Bombo Erlin na if I'm not mistaken 2 days ago pa nag-take effect na ang travel ban. Okay. So, ano ginabatyagan ninyo subong adra sir? Although isolated naman niya atong traveler. Yes, isolated na sila subong. Ang gina-focus ng government is ang ginatawag na contact tracing. Kag ang initial Bombo Erling nga variant yung Omicron, ang ginahimo subong sa mga expert diri sa Canada, gagather sila information sa mga country like South Africa kag sa the rest sang mga country nga may-ari na sini nga variant. So kumbaga ara pagyapon ang ginatawag nga ano ni siya nga klase sang
ang Omicron ni ano ang iya nga pag-transmit sini dasig bala o kun hindi, tapos ano gid bala ang iya nga epekto sa isa ka tawo, ini siya bala mas worse pa sa Delta variant. So for the meantime amo na ang gina-focus nila Bombo Erlin kag na-mention sang mga expert Bombo Erlin no nga ang southern countries nakita nila sa datos nga pinakanubo ang vaccination rate. May ara da nga country sa I think Mozambique, if I'm not mistaken, 10% pa lang ang fully vaccinated. So, ang isa ka infectious disease doctor naghambal nga siling ang ginatawag nga vaccinations, although wala iya gina-conclude nga ang vaccine is effective sa sining nga variant, pero ang iya nga gisiling kinanglan buligan ta ang mga third world country kag progressing country through COVAX facility. Kinahanglan ma-focus ta, i-share ta ang aton tanan nga resources kay kita diriya sa Canada, taas na namon nga rate. Para na kami sa more than 85% nga fully vaccinated. So ang iya suggestion nga kinahanglan mag-focus sa mga country, third world country nga nubo pa ang vaccination rate. That is why, sir, ang South Africa, gina-consider nila nga dapat mandatory gid ang vaccination. Mayo lang gani ni sir, kay medyo dasig bala ang pag-detect sang South Africa sang Omicron. Yes, Bombo Erlin, correct. Ang hambal sang isa ka infectious disease, kay tungod nga ang information nga ginahatag, hindi siya limited kumpara sang first nga COVID nga naghalin sa Wuhan, China, nga ang information very limited lang. So ini siya ang hambal sang isa ka infectious disease diri nga few days to weeks makakuha na sila sang resulta kung ano gini ang capacity, kung ano gini ka grabe ang ini siya nga Omicron variant. It's because nga ang information is very transparent sa iban nga mga nasyon nga may-ari sang sini nga variant. Hindi pa sir klaro gid no kung mas delikado ini siya, mas makalalaton siya kung ikumparar sa Delta. Yes, correct, Bombo Erlin. So, ang gina-recommend, subong, ang akong tinabatian sa mga expert na continuous gina-encourage ang mga Canadians, pareha sa akon being booster shots nako, which is may ara nako schedule, nga mag-ikumpleto ang mga vaccines. Kag daw sa ako nakita, Bombo Erlin, no, daw hindi gidman sila worried, kay daw nakita sang mga expert diri nga ang vaccination rate sa Canada is kataas na katama. Okay. Ang ining duha ka mga individuals, sir, upod ni sila or upod lang sila sa eroplano, adungan lang sila gin RT-PCR? Anong information dira nga ginpagwa? Wala gid pa balo ang background kung family ni sila or friends, no? Pero isa sila ka flight, and then amo na nagdungan sila sa PCR swab kag at the same time gi-isolate sila dason, gi-quarantine. As medical frontliner man, sir, as a nurse, ano ya imo yang ginabatyag subong? Bombo Erlin, ako, to be honest with you, ako ang confident ko nagtaas kay tungod nga vaccinated na ako, family ko diri, we are waiting for the booster shots, pati nga ako nga 16 years old. Kag in spite of my nabilong ako sa high risk so in spite of that, ang akon nga confident kag gabilib gid ko sa vaccine nga nga epektibo gid sa sining variant nga gaalabot. Kag kung may bag-o man nga variant like sining Omicron, I think madali makapangita sang solusyon ang aton ng mga experts. It's because ang transparency ara na So ang mga reports ng iban nga mga nasyon, ang pag-share sang data, madali na lang. So meaning ginapaabot na, sir, nga idugang naman ni mga countries nga ini, just like Nigeria, iban siguro mga kaiping nga dira nga mga countries diri sa travel ban. Ngag-una na yang ginpatuman. Yes, Bombo Erlin, pero may isa ka infectious disease doctor dere nga daw ang iya nga punto kinahanglan
daw nabudlayan sa ginatawag na travel ban. As I mentioned, ang Nigeria is not part of Southern Africa. Nasa Central East ni siya. So ang iya nga gina-focus, siling niya, kinanan mag-focus kita sa border ta, sang PCR test, quarantine, kag contact tracing. Para ini siya ma-prevent naton ang paglapta sa aton nga diri sa aton pungsod sa Canada. Kaya manisiling mansig pangudal na bala, sir. May man subong ang Pilipinas kaya temprano pa ang travel ban. Yes, Bombo Erlin, ako nagapati nga ang IATF sa Pilipinas maayo nakita ko biskan dira sa Bacolod sa team ni Mayor Bing. Nakita ko kung paano sila mag-impose ang restriction. As a matter of fact, Bombo Erlin, mas stricto kamo dira kumpara diri sa amon sa Canada. Because? So, I believe na effective ang inyong nga ginatawag nga restrictions. It's because nga paghambal nga may curfew. Diri why gid never din natabo nga nag-curfew diri mo. Wala gid, sir? Diri mo especially sa province of Ontario. No. Wala. Okay. Wala. Subong saway naman kamo ga face mask, no? Kung nasa Gwa. Yes, Bomberlin, kung ara ikaw sa Gwa, wala na kinahanglan face mask outdoor, pero kung ara ka sa indoor kag may madamo sa ginatawag nga mga pagtipon-tipon, yes, you need to wear face mask. Pero kung siling may baklon ka lang abi, hindi man gidamo tawo, hindi ka na obligado, sir, nga magsuksok. Basta outdoor, Bombo Erlin, hindi ka gid obligado, pero sa indoor diri mandatory gyapon basta indoor kay the reason is ang circulation sa hangin pag kag syempre ara ka sa sulod eh. Sir, subong nga ginapatuman sang Pilipinas ang National COVID Vaccination Days. I'm sure updated man kamo dira. This is from November 29 to December 1. May mga amo man niya, sir, nga initiative dira sa inyo? Yes, Bombo Erlin, may ara siya, no? Ang before pa, I think it was way back, if I'm not mistaken, mga 5 months ago, nga daw, may amo na siya nga program and government. But subong nga panyempo, pharmacy diri, kadto ka lang sa pharmacy, or mag-online ka, pwede ka nakapa-book sang imong booster shot. Okay. So, naga-booster na gid ya, sir, regardless ni sir, no? Kung ano kaya nga group? Subong Bomberlin, kasi ang mga kabataan, ang 5 to 11 years old daw, lately lang sila yan nagsugod. So, ang focus subong, as long as naka more than 120 days ka, kagdamo available nga vaccine. So, pwede ka gid magpa-booster shot. Okay. Sir, diri nato nakita ang importansya gid sang pagpabakuna. Hindi abi nato sa mapaktan base after sang Omicron. May lain na naman balang variant. As a nurse, sir, nakita gid nimong sitwasyon sa mga ospital. Anong mabilin nimong nga mensahe, especially subong nagapatigayon kami sang COVID vaccination days? Ang sa ako niya, Bomberlin, nakita ko gid ang epektibo gid katama ang epektibo gid katama, Bomberlin, ang vaccine para sa ako niya nga opinion. Nakita ko mo kung gaano ka-effective ang vaccines. Kag kung may risk din ang vaccine, hindi ako magpa-vaccine. Ang 16 years old ko, hindi ko na ibutang sa ginatawag nga ital-ital. So nakita ko ang effectivity sang vaccine as a COVID survivor, kag may diabetes, hypertension, taas ang cholesterol. Nakita ko gid nga protektado ako sang vaccine, kag amo na, Bomberlin, no, biskan ari pa ning Omicron variant, I'm confident nga ang vaccine makover yang ining nga variant. Okay. Sir, thank you gid ha sa time nimo diri sa Bamaraji Bacolod. I'm sure medyo kapoy ka bago lang tapos imo duty, but thank you gid for spending time diri sa amon to share about sa ning breaking news dira sa Canada. Thank you so much. Mayong gabi dira sa inyo, Sir Ferdinand Galila, sir. Mayong agad Bomberlin, kag itamyaw ko lang ang akong mother-in-law nga si Myrna Branyaga pamati subong. Kag maghalong kita tanan. Okay. Thank you, good sir. Madamang salamat kay Bombo Correspondent Ferdinand Galila, direkta dito sa Ontario, Canada.
Kaya nasa nga kagahon na mo ning breaking news dito sa ilang naka-confirm na ang Canada sa unang kaso sa Omicron na variant sa coronavirus. Sa ginpagwa din nga statement sa Health Ministry or sa Ottawa Public Health, ang ilang duha ka una nga konfirmado nga kaso sa Omicron variant ang duha ka mga individual nga mayroon sang recent travel from Nigeria. So nagapatigayon na sila sa case and contact management kag in isolation naman ang ining mga pasyente. Amo ni so far ang unang kaso sa Omicron variant ang nakumpirmar dito sa may Canada, pero pila lang gid ni kadlaw pagkatapos yan nag-implementar sang bag-o nga mga travel restrictions ang nasambit ang pungsod sa mga foreign nationals nga nakabisita sa mga several countries sa Southern Africa. Dito na una nga na-detect ilabi na sa may South Africa ang ining kaso. Batang Nigeria, kulang tawon na ton, that is part of West Africa. Ang Southern Africa naman, tupad man lang ini siya, but ang mga countries nga nalakip dira sa may Southern Africa, we have Botswana, ang Eswatini, ang Lesotho, Namibia, and then ang South Africa. Ti ang Nigeria, way pat sila gani isang una nga kaso balang nga na-report dito sa Omicron na variant, pero ining mga traveler o mga Canadians nga ni nga nag-travel dito sa may Nigeria, pag paidalom nila sa RT-PCR test upon arrival bala sa may airport, na detect nga mo ni ang variant sa coronavirus nga nagatapik sa ila. Siling sang World Health Organization na banwa, hindi pa sa gyapon na klaro sa sining nga mga tinion kung ano ang kalala bala, ano ang kalala o kung ano ang kinalain sa Omicron na variant kung ikumparar diri sa may Delta variant. Bansa na siling na naton ato sa image kaina, naginpakita sa mga Italian na researchers may yara sang more nga mga mutations sang sining virus kung ikumparar naton sa may Delta variant. Karon, ang South Africa, sila ang una nga nakadetect sining bag-o nga variant nga gindeklarar sang World Health Organization bilang variant of concern. Siling ni South African President Cyril Ramaphosa, nagapanawagan siya sa mga pungsod to urgently reverse scientifically unjustified travel ban nga na-link sa mga discovery sa sining bag-o nga Omicron. Kaya siling nga niya, tiko na pwede pa man lang nga ipaiway lang nga ninyo mas maayo gid. Kaya gina-considerar ganin nila ang pagpatuman na balasang compulsory nga COVID-19 na jobs for some places and then activities. Pareho adres ang mga ginakatuan na gidbalasang madamo nga mga pungsod kay asang madamo nga mga tawo kay dragid ang transmission sining nasambit ang virus banwa. Ang iban na bisa nga mga countries hindi pa gid mo nakadamo bala. We'll try to talk to Sir Donald Tulsida, sabi dito sa may Mozambique, kay sama ni sa mga air. Bombo Radyo Bacolod! Number 1! Basta Radyo! Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo! Bombo!
Bombo Radio Bacolod. Sige, itraya nato na ang Mozambique because kadamos ang mga wala pa man na dito na bakunahan and nalakip ni sa mga countries nga temporarily ginbana sa Pilipinas ang international inbound or inbound nga mga international flights coming from these areas nga may na-record na dito nga kaso sining Omicron, ang Omicron variant sang coronavirus. Mo naman kayo ginabantayan nato na because maramo pa sang mga kuana nga daan mga variant sa bala kabay pang wala na no kaya gusto na naton isang Merry Christmas. Sining ganin ni South African President Cyril Ramaphosa ang inisan nga pungsod nagalaom na kanang paabot sa fourth wave sa coronavirus infection in the wake of the discovery of the Omicron variant. Pero ti wala pa man na diri gina-konsiderar sa mga otoridad ang economic lockdown restrictions sa sining nga mga tinion gani nga nagapanawagan na siya diri sa mga pungsod nga nagapatuman sang travel ban nga kung na pwede i-reconsider ini. However, ini man naton na mabaso lang mga countries kung mansiga pangudal naman lang nga bala. Ginadayaw naton actually ng Interagency Task Force subong kaya kadasig sa mga tikang. Unlike to sang una, nga daw kadugay pa bala makadesisyon. Isaling nga diri sa World Health Organization, it is not yet clear if Omicron causes more severe disease when ikumparar diri sa una to nga mga strain sa SARS-CoV-2 o kuna muning coronavirus variant nga nagdangat na may Delta variant, nagkata may Alpha, may Beta, may Delta variant. Subong muni ang Omicron variant. But sa statement na ginpagwas ang World Health Organization nagpakita, preliminary data suggests that there are increasing rates of hospitalization in South Africa, but this may be due to increasing overall numbers of people becoming infected rather than a result of a specific infection with Omicron. Tisilingan niya, nagapanawagan ng kami diri sa mga countries to follow the science rather than imposing flight bans in a bid to contain the new Omicron variant. Timansig ka pangilaman malang ni kaya kung hindi man preparar balaya sang temprano pa, kasi basula naman ng gobyerno kung narin na diri, awan naman nagkita tapna. Sige, bantay lang nato ng dugang mga development regarding diri sa may Omicron na variant. Ang panibago nga na-detect dito sa may South Africa. 8 minutos ang nabilin antes ang alas 10 sa aga. Kulabos sa nang aton nga tiyempo diri sa pagbangalagad sang Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dirigid lamang sa matudod nga numero 1 o na nagkatabuas. Samo man sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo